dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kalamit. Kaumok. Oo man. Kuruting ka da. Painom ko ka tubig. Na, amo ni mataan ang sundon mo nga diskarte. Makakaon ka bisan wala ka gasto. Diin ka makadto, Alvina? Mapapakot? Ha? Nga ano ang ipapakot mo? Ipapakot ko kung sinong nagkawat sa akon manok. Ay ti, sino ang papakton mo? Si Maria. Mayo siya magpakot mo. Amo gali Alvina. Kung makapakot siya sang intsakto, pahibalon mo ako ha? Kay may ipapakot man ako. Ay nga ahaw, anong ipapakot mo? Ipapakot ko. Kun bala, ako gid ang one and only ni Tags. Well, Ginkawat siling mong imo manok? oo. Uy, uti, may suspek ka na? Ay abaw, suspek. Wah! Ay, oo. Ang ako number 1 nga suspek, si Buklan.
Amo ining akon sangkap gagamiton agud nga mapaktan ang nagkawat sang imo manok Albina. Itlog? Oo. Kung sa pagsambit mo sang suspek kag matumba ang itlog, buot silingon, siya na ang nagkuha. Makatindog ba lang itlog? Aba oo makatindog niya ang itlog. Are, kay patindugon ko bala. Uy, nagtindog matuod. Karon, ihambal ang suspek mo. Si Buklan. Uy, natumba ang itlog. Abibe, patindugon ko liwat. Ihambal ang imo ikaduha nga suspek. Si Buklan man gihapon. Natumba naman liwat ang itlog. Confirm. Si Buklan gid ang nagkawat sang imo manok Alvina. Ano ba ang Buklan? Siya gid ang nagkawat? Buurasan ang niya pagpauli ko. Mataksanay kami nga duha. Buklan! Hoy! Gwada! Barikoson! Sino ang ginatawag mo? Baw? May iban pa nga Buklan, haw? Kung sa bagay, wala man sang iban dire nga barikoson. Hoy, Buklan! Nga agin kawat mo nga akon manok? Ano? Kag nga kawaton ko ang imo manok. Hindi ka na magbutig, Buklan! Ginsudan mo kahapon ang akon manok! Hoy, barikoson! Hindi ako nagkawat sang manok mo, no? Ang ginsuldan namon kahapon amo ang dressed chicken. Kagin pabakal ko kay matan. Bisan ipakita ko ba sa imong balahibo? Hoy, Buklan! Wala na ya balahibo ang dressed chicken! Nakuhaan na inaya! Ang isda hindi madakpan sa ikog, kundi sa baba. Ikaw ang nagkawat sa akon manok. Ikaw gid Buklan, makawat. Hoy, barikoson! May balahibo ang dressed chicken Diyan ang balahibo? sa isol. Hinugay na balibad, Buklan. Ikaw ang nagkawat sa manok ko. Ikaw gid. Iakusar ko ikaw. Ako sarto! Kay sundon ta hasta sa punta sang balahibo sang manok. Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Huling,
Nga si Alvina? Sukta si Aurora. Pila ka bulan na siya nga wala nagapakita sa aton. Man kalaba na sang listahan niya. Lakat na. Di ako lang anay mabantay sang tiyanggi. Oo, Chay ah. Ay, ambot ah. Kung ari diri si Aurora. Basa na ko. Uy, hala. Si Aurora man ha. Dali lang ha, dali lang. Kay trapuhan ko. May lalaki siya nga upod. Ari na. Sige na. Nga na. Hindi na. Ipiton ko na lang. Mainit ini kayo, no? Very hot. Ay, hala. Amo gala ina si Aurora? Abi ko anay kung mahinhin siya nga babayi. Sige na. Kuhaan na. Uy, kalaba galisang buhok mo dire. Nakapag-shave mo. Oh, hala. Tapos na, hukson ko na. Oh, hindi. Tingala ko man niya kainit sa imo kay kurinta gali ang hilanat mo. Hilanat? Tanawa bala ho? Tanawa blang termometer ho? Nga ginipit ko sa imo ilok. Naabtan abi ako sang ulan kahapon mo. Kap, ari na si Choy Tagoy kag si Choy Albina. Makusar naman sila. Parte sa ano naman na? Sa manok. Bah, Albina, Tagoy? Maakusar kami, Kap! Wabaw! Abi, tag-isa-isa lang. Ikaw una, hambal Albina. Ginkawat ni Buklan ang akon manok. May pamatuod ka? Oo, Kap! Ano? Itlog! Ano nga itlog man? Nagpapakot ako, Kap. Kagang Itlog na nagatindog, matumba kung sambiton ko ang ngalan ni Buklan. Ote, kita mo na Kap. Kamanok gid kay barikuson. Hoy, Buklan! Hindi mo gani ako pagtawgon nga manok, ha? Ikaw ang manok! Hindi na iya mapatihan sa husgado ang pakot mo barikuson. Nag-aaga hindi? Oh, hindi bala Kap.
Depende. Depende sa ano, Kap? Kung naman pakot mo nga ina, may ginauyatan nga pamatuod, nga matuod ay pamakot. Basi, pwede. Itlog gani, Kap. Ate, kung itlog, mas mapatihan ako eh. Duha nga daan yang itlog ko mo. Bastos! Same tayo. Mamatudan mo ba Rikoson ha? Nga ako ang nagkawad sa manok mo? Kaya kung hindi, iakusar ko ikaw sa sala nga oral defamation. Hindi gani karakter assassination. Kaya nga ginahiguan mo ang ngalan ko. Nagaplano pa kung daan nga madalagan, Mayor. Ay, abaw. Hoy, buklan! Buang kaguro, no? Ay, excuse me, Barikoson. Wala ko yung magbuang, no? Kung nagbuang ako sigurong buang gwapo. Hoy, buklan! Mahuya ka sa panit mo! Ikaw, gwapo? Ya! Dumasuka ko! Ako iya Barikoson daw ginaarikis. Kag daw sa mapatay na gani ako sa kakatol. Buklan! Barikoson! Kasabat sa inyo! Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang sang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud. Number 1! Basta Radio Bombo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
Provincial Jail. Makigupod kita sa ida pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ida kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong hapon sa tanan. Tawga lang ninyo ako sa ngalan Dana. Nagapanuigon sang 55 anyos. Kag pumuluyo sang isa ka banwa diri sa Negros Occidental. Dirigid ako na tao sa amon duog, kag tubtub subong, diri ako nagapuyo. May bag-o nga pamilya nga nagsaylo diri sa amon. Kag ang ngalan sang mag-asawa, amo si Nemia kag si Arturo. May anak sila nga duha ka bilog, kag pulos ini lalaki. Ang magulang, nagapanuigon sang 12 anyos, kag ang manghod, 9 katuig. May amiga ako, nga tawgon ko lang kay Sinyang. Si Sinyang, amo ang nagpanugid sining kasaysayan sang pamilya nga ini. Kag diri ko man sugura ng akong pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Miga Dana, may isugid ako sa imo. Uy, ano ina Sinyang? Parte ini sa aton kasilingan, nga bag-o lang nagsaylo diri. Medyo may kaya sila. Man, kanami gali isang obra sang iyabana. Ha? Ano ang iya obra? Obra siya kuno sa kasino sa syudad. Kag nakahibalo ka naman sang kasino. Damo daya kwarta. Man, sugal ang opisyo sa mga tao dira. Kag madamo kuno sang tip inang si Arturo. Ginahatagan siya sang mga nagahampang kung magdaog ang mga ini. Amo gali? Si Arturo gali ngalan sang iyabana? Kag si Nimya naman ang ngalan sang iya asawa? Oo. Kag abi mo, kahubin pagid si Nimya tan-awon mo. Daw sa dalaga lang gihapon, kag siksi pa. Amo gali? Oo eh. Kag abi mo, kadako kuno sang kita ni Arturo sa sugalan. Kag amo ina, nga ginapagustuhan niyang iya asawa. Kag inang si Nimya, ikaduha na niya inang asawa. Man, patay niya ang iloy sang duha niya kabata nga lalaki mo. Ay, amo gali? Bilang madrasta gali nila ang Nimya nga ina? Oo. Amo gali ina nga kasuplada sa iya. Wala siya nagapanapak. Bisan pa nga ginabugno ko siya. Ay, suplada gali? Oo. Nagsugat anay kami sina sa dalan. Ginbugno ko siya. Ay, abaw. Wala gid yan nagayuhom ya. Apang gintulok lang niya ako. Kag nagpadayon lang siya sa paglakat. Amo gali? Tilawi bala. Kay makahibalo kagid. Nga matuod gid yang akong ginasiling sa imo. Ate, sige Maayo na kay ginsugiran mo ako. Parte sa mga bag-ong kasilingan naton diri.
masugata ko ang amon bag-o nga kasilingan. Amo ina siyang ginasiling ni Sinya nga si Minya. Ay, kagwapa gali sa iya, kasiksi pa, kaghubin pa. Bugluhon ko siya. Maayong adlaw! Wala, gintulok lang niya ako, kag nagpadayon siya sa paglakat. Ay, kalaw ay ginman gali sa matasan sa babae nga ato. Dula siya makakita sang tawo ba? Kagusto gid si Sinya. Suplada matuod ang babae nga ina. Day, ali dayo. Aring sweldo ko. Mga 50,000 na tanan, dala na ang mga tip ko Maayo kon amo. Kag day, baklin na lang bidayon sa t-shirt ang do ka bata Kaya nakita ko nga do kadaan nagigkayo sa bayo nila. Ate, oo Amo man gani inang ginapanumdum ko Baklan ko si John, kag amo man si Edelberto. Ate, anong masiling mo sa lugar nga ini nga ginistara naton? Maayo man. Ugaling, panulo ko sa mga tao diri. Pulos man nun. Kung maglakat ako sa dalan, ginatulok nila ako. Na-admire na siguro sila si mo. Sino manabing hindi magtulok si mo kay kagwapa na sa imo, sexy pa, kagkahubin pa, kagamo ng rason kung nga agin pangasawa ko ikaw, day. Ari na kami ni Edelbert, Mama Nimya. Ari na kami, Mama Nimya. Oy, magpamati ka mga duha ha. Ikaw, John, dako ka na. Kag amo ka man Edelberto. Kinahanglan, jutay pa ka mo. Makatuon na ka mo nga magtrabaho. Trabaho? Pero nag-eskwela pa kami, Mama Nimya. Kung wala ka mo sang klase Kung Sabado kag Domingo, magpangita ka mo sang obra. Magpangita ka mo sang salsalon kag botilya, kag ibaligya ina. Di kundi, may bakal na ka mo sang inyo mga things para sa inyo pag-eskwela. Sige, Mama Nimya. Maupod ko kay Manong John. Dua gani ka mo malakat. Kag magpangita ka mo sang botilya sa dalan. Kag kung ano pa nga pwede ibaligya. Di kay may sweldo man si tatay nga ginabakal sa ngamon bayo, Mama Nimya. Ginatago kong sweldo niya. Kay man sa pila ka adlaw, may manghod na kamo. Kag kinahanglan ko ang kwarta para magbata ako. Ha? Amo gali, Mama Nimya? May manghod na kami? Oo. Amo gani ina nga magpangitagid ka mo sang kwarta ninyo ha. Kung gusto ninyo nga magbakal sa mga bayo, magpangita ka mo sang kwarta para ibakal. Ate, oo, Mama Nimya. Oo Kag hindi ako maluyag. Nga manugid ka mo nga ginusugo ko na sa inyo, ha? Hindi ka mo magpanugid kay papa ninyo. Kag hindi ako maluyag nga maistorbong trabaho niya sa kasino. Oo, Mama Nimya. Ikaw ya, John? Gawara ka naghahambal, how? Hindi ka magpasugot sa ginasugo ko sa inyo? Kung malabi kami sa makuha nga botelya kag salsalon. Ano na nga wala? May ara ginaiya? Sugod, buwas. Magsugod na ka mo sa magpangita sina, ha? Ate, oo, Mama Nimya. Oo. Likom sa ihibalo ni Arturo, ginasugo gali ni Nemia ang duha ka bata nga magpamasura. Agot ibaligya para makakwarta sila. Sa pagpadayon ko pagid. Nong John,
Madamo ang nakuha nato niya botilya. Nga nagalinap talang sigat sang dalan. Ha? Ari na, ginauribay ko na sa sulod sang sako. Makabiligya na kita sini kay Tio Asyong. Nga nagapamakal sang botilya kang mga salsalon. Oo Mayo kay daw sa nalipay kagid. Gusto mo gid gali nga mamasura? Oh, wala man tayo nagapamasura. Nagapanguha man lang kita sang botilya nga basiyo. Bisan pa. May kwarta gid lang si tatay ang ginatag kay mama nimya. Nga mamasura kita. Sang buhay pa si nanay. Ula niya kita ginasugo nga magpanguha sang salsalon kag botilya. Ginasugo niya kita nga magtuon sa naton leksyon. Wala kita yung nagapanguha sang salsalon kag botilya. Kay man mga bata pa kita. Ti, basi makig si mama nimya kung hindi kita magpati sa iya. Sugid na siya kay tatay May isugid ako sa imo, migadana. Uy, ano ina miga sinyang? Si Junior kag si Edelberto. Ginsugo ni Nimya nga mamasura. Ha? Mamasura ang duha ka bata? Oo. Nakita ko si Edelberto nga nagauribay sang sako. Ang unod sang sako, among basiyo sang botilya, kag mga salsalon. Ginapakilo nila ina kay Asyong. Kag dason, ginahatag nila ang ila kinitaan sa kay Nimya. Ay, amo gali? Oo. Amoy nang ginsiling ni Edelberto sang pamangkuton ko siya. Ay nagano-ano man niya si Nimya man? Nga ang ginasugo niyang do ka bata nga magpamasura? Kay man, hindi man niya tunay nga anak ang duha ka bata. Manak lang niya ina. Ara si Edelberto. Nagapadulong din sa akon. Apang may ginauribay nga sako. Mayong adlaw siya, Dana. Oy, Edelberto, ikaw gali? May kinahanglan ka? Oo. Basi may mga botilya ka da, kag mga tinapa. O kung bisan ano lang da. Ay, oo. May ari kami diri. Pero anon mo ang mga basiyo nga ina? Ibaligya ko. Ha? Ibaligya? Oo. Ipamaligya ko. Ay, tinga-ahaw. Wala ka mo kwarta? May haraman. Silang ni mama ni Mia. Kinanglan man nga may kwarta kami ni Manong John. Para nga may ibakal kami sa amon things. Ano? Oo, Chay. Amo nang silang ni mama ni Mia. Ati, maayo man ina. Ata, sige. Magpanguha ka lang dito sa idalom sa balay. Mahido ka mo, Chay? Oo, pero wala ina nagapangagat sige na, kadto lang to sa idalom sa balay. Magpili ka lang dito sa kuluwaon mo nga botilya. Oo, salamat gid tita Dana, ha? Sige. Ay, abaw Gulpi na nagsosyal ang panawag niya sa akon ba? Nagtita Dana na sa akon? Matuod mi gadana? Ay, oo. Amoy na ginsugid sa ako ni Edelberto. Ginasugo kuno sila ni Nimya. Kaya ang ila kuno nga kita, amo ang ibakal nila sang ila bayo.
kag mga things sa eskwelahan? Pero may sweldo man si Arturo. Oo man. Pero ambot gani Pati, basi bala kung gusto lang niya nga ang mga kabataan magtrabaho sang temprano pa para nga maanad na sila sa pagtrabaho. Wala na kita sa may nakita ang mga salsalon kag mga botilyaw. Oo man. Wala na kita sa makita kay Manti. Naubos na naton pamulot mo. Ti, mano na lang tas ni karon ng June man? Basi ko nakigang kita sinin ni mama ni Mia. Ano kung makig siya? Kaya mo man na yung matuod. Wala na kita sa mapulot nga salsalon kag botilya. Tungod na ubos na naton. Oo man. Pero, basi kung bakulon niya kita? Nga bakulon kita, kaya amo man na yan matuod. Amo man na ako ni sugid siya kung magpamangkot siya. O nga, pisos lang ang kwarta nga matag naton sa iya karon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary,
nagkadto gali sa ospital si Rene. Kagin pangita si Dr. Valderial, apang wala inisang duty. Gani naghalin na lang siya. Samtang nagapalibog siya kung paano siya makapauli sa amon balay, nakita niyang isa kalalaki nga kanawunggid sa iya amay. Ginpalapitan niya ini, apang wala siya ginsapak. Sa pagpadayon ko pagit. Ba, ang babayi? Nagalakat siya pakadto direho? Nagaduroy siya? Ay, wala. Do sa matumba pa siya ho? Uy, sino iniman? Agiyabayo ho? Coat nga dako. Kag nagatabon pa ang iya nga kalo sa iyang nga nawong. Uy, ano ni siya? Buang? O kun manog pakilimos? Nga nakalambot siya diri. Ara, malapit na siya sa akon ho. Ari na siya. Sinong kinahanglan mo, ma'am? May appointment ka bala? Alexander Romero. Si Attorney Romero ang ginapangita mo. Abogado ina siya. Maano ka sa iya, ma'am? May appointment ka bala sa iya? Anong kinahanglan mo sa iya? Lawyer ko. Makikita siya. Nagtalang ka siguro sa kaladtuan mo. Wala siya nagapakikita sa mga tao nga pareho sa imo, ma'am. Basi kung nagtalang ka, ang nagapakikita sa iya, amo lang ang may mga appointment. Makikita siya sa akon, Mr. Romero. Sino ngalan mo, ma'am? Mrs. Valderial. Sige. Maghulat ka sa makadali, ma'am, ha? Come in. Attorney, may babayi nga nagapangita sa imo sagwa. Hindi ko siya pwede kapasudlon eh. Bangod, wala siya nakailis. Kag daw kahigko sa iya, apang nagapamilit siya. Sino ang ngalan niya? Si Mrs. Valderial siya kuno. Ano? Bay, sir? Gintumba mo ang bangko? Oh my God! Valderial? Pagi ako! Ano ba lang natabo sa boss ko? Nga nagsala gid siya. Kag ato, nagdalagan siya pagwa. Ano ay haniya ang babayi nga ato? May isa ka babae nga nagahugsoy sa higad. Do manog pakilimos ini siya. Kaniwang kayo. Kaniwang sa iyan nabong. Hindi ako malipat. Si Irene ini. Irene, ikaw? Ikaw gid. Irene, kadugay nga mga tinuig nga wala ko ikaw makita. Mga 27 na katuig. Mr. Romero. Irene, dali ka. Magupod ka sa akon. Dali ka sa sulod. Dali. Hindi na matumbas siya. Uyatan ko. Dali ka. Carmela, tawag si James. Wala siya, sir. Bagin kadtuan. Si Loreto, tawag siya. Madali.
Lorito, hakwata siya. Dala siya sa sulod. Hindi siya makatindog. Oo, sir. Ari na, sir. Nakwat ko na, sir. Dala siya sa sulod. Paigda siya dito sa malaba nga sopa. May tawgan lang ako. Oo, sir. Nursing home, hello? Glenda. Oh, Alexander? Ikaw ini? Oo. Maganda ka sang isa ka kwarto para sa isa ka pasyente. May maabot dira sa hindi madugay. Dalon siya sang ambulansya nga gintawgan ko. Nga, sino balain na? Makilala mo gid siya sa hindi madugay. Kag makibot ka sini. Amo lang ina. Bye. Nakalambot si Reyes sa opisina ni Attorney Alessandro Romero. Kagamo na lang ang iya kakibot sa makilala si Rene. Gani gilayo niya ini nga ginbuligan. Sa pagbadayon ko pagit. Nakapiho ka nga maabot siya? Maabot siya. Ano ayhan ang buhato niya? Kung makahibalo siya sang tanan? Iloy niya si Irene. Kay kinanglan niya makaibalo siya sang tanan. Mapati ayhan siya? Kaga nga hindi. Kag hindi lang ina, ha? Isa ka sa nagbulig nga makapalagyo si Irene. Oo. Ako ang nagpasakay sa iya sa tren. Kaginhambalan ko siya nga kinahanglan. Pahibaloon niya ako kung sa diin man siya makalambot. Apang amo lang atong katapusan namon niya paghambalanay. Sa sulod sang 27 katuig, wala na ako makakita sa iya. Kag nadula na siya dayon. Kag ang ginapaligban ko, sa diin siya nakaabot. Kag sa diin siya nagaistar, sa sulod sang tinuig nga ina. Kag sa ano siya nakaabot diri karon? Ba, siya na ina. Magsunod ka. Ako ini, Alessandro. Oh, ano ba lang ang bala naton? Magbunggo ka, Richard. Richard, anong nahibalaan mo partis sa imo, Iloy? 4 pala ako katuig. Sangin bayaan niya ako. Naglakat siya. Kag sang ulihi, nagsiling ang ako namay. Nga napatay na nga ako ni Loy. Kag hindi siya maluyag nga maghinambit pa ako sa iya. Maakig ang ako namay kung maghinambit pa ako sa iya. Galit na tunaan ko na lang. Nga taguon na lang ang palamangkutanon ngina. Bahin sa ako ni Loy. Apang may nabatsyagan ako. Nga may malahalon niya butang. Nga nadula sa akon kabuhi. Husto ka, Richard. May malahalon ka matuod nga butang nga nadula sa imo kabuhi. Kagamoy na ang akong isugid sa imo subong. Oh, sugiran mo ako parte sa akon, Iloy? Oo. Sugiran ko ikaw parte sa imo, Iloy. Kagamo man sa imo amay. Kag matublag ka sini. Apang kinanglan makaibalo ka sa hindi pa ulihi ang tanan. Sang magmulagay ka mo sang imo, Iloy, naghandom siya sa pagpalakyo. Apang ginbantayan siya sa mga tao sang imo amay. Gindala siya pabalik sa inyo balay. Kaginbakol ini. Ang tanan niya ina, ginbaton sang imo, Iloy. Ang tanan niya pagkastigo sang imo amay sa iya. Sa makita sang imo amay nga daw wala na sang kabuhi ang imo, Iloy.
ginpahaboy niya ini kay Martin sa suba. Agud pagwaon, nga hold up ini, kaginhaboy sa tubig. Si Martin? Ang amon mayordomo? Oo, siya. Nga wala siya makasugid sinisakon. Tungod na hadlok siya sa imo amay. Ara pagyapon ang pandam sa iya. Nga patyon siya sang imo amay. Kagang mga anak sini, kag-asawa, kung manukit. Gani napilitan sa paghipos ang pobre nga mayordomo. Richard, buhi pa siya. Kag mahimo mo siya nga pamangkuton sa ginhimo sang imo amay. Apang si Martin, siya lang ang nakahibalo sang ginhimo sang imo amay sa imo iloy. Si Martin, abo ang nagdala ka Irene diri sa nursing home. Kag sang makalakat ini. Ginpasakay ini sa trin ni Glenda agud nga makapalakyo. Ginhatagan niya ini sang malaba kag dako nga coat. Agud bisan paano, makahatag ini sang kainit sa iya lawas. Kag ang among nga coat, may kalo. Kag makatabon ini sa iya ulo, amuman sa iya nabong. Kagabi mo, amo gayapon ini ang ginasok-sok sang ibo iloy, sang makita ko siya, nga nagbalik diri. Apang ang coat tama nagid kadaan. Kag daw nagakalatak-tak na gani ang sid-sid sini. Amo man ang kalo. Daan nagid kag nipis, kag dunot na. My God! Nakita ko na siya? Bay, anong siling mo? Nakita mo na ang imo iloy? Oo! Nakita ko na siya. Ang dumdum gani sa mga kaupod ko kung buwang siya. Glenda, mahimo ko ba makita ang coat niya, ina? Oo, Richard. Madali lang, ha? Amo ining coat nga ginhatag ko sa iya. Kaginsoksok niya sa sulod sang 27 katuig. Oh, lantawa, Richard. My God! Amo ini nakita kong ginasuksok niya. Ginuyata niya ako sa kamot. Nagapamilit siya nga makahambal. Apang wala sang tinagha nga nagagwa sa iya baba. Naglawam ang mga kaupod ko. Nga nagapangayo siya sang limos. Kaginkuha kong iya kamot nga nagauyat sa akon. Siling ko. Nagadali ako. Kagbangon may kalantuan pa ako. Ginbayaan ko siya. My God! Kung nahibaluan ko lang. Apang nga. Di siya nag-star sa sulod sa tuman kalawig nga panahon. Sa diin. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna ng alas 4 sa hapon. Maayong hapon na syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 14 sa bulan sa Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa itong sining mga headlines. Mag-Iloy patay, 3 pilason matapos matumba ang truck nga nagakarga sang tubo sa isa ka balay sa Pontevedra, kaina sang Kagahon. LGU sang Pontevedra nagpasalig sa bulig sa pamilya nga nadulaan sang Mag-Iloy kasunod sa pagkatumba sang truck nga may karga nga tubo. Samtang probinsya sa Negros Occidental yara naman sa Alert Level 3, sumugod sa Enero 16, tubtob Enero 31. Task Force Disiplina may hingyo sa mapumulyo karungan sa mas mataas nga alert level classification sa Bacolod, sugod subong adlaw. Councilor Renesito Novero aminado nga mas mabugat ang right to life and property sa right to travel sa nga patuman nga no vaccine, no ride policy. Obligasyon sa gobyerno nga proteksyonan ang kayuhan sang karamaan ginpatag sa isa ka abogado. Samtang patakaran sa pag-resume sa limited in-person classes ginpatag sa Department of Education Region 6. Amoy ato mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapaunang nga balita, patay ang Mag-Iloy samtang 3 kaiban pa ang pilason matapos nga matumba ang truck nga may karga nga tubo sa isa ka balay sa may barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental, kaina sang Kagahon. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Ruel Piniero, ang Deputy Chief sa Pontevedra Municipal Police Station, nagikan ang truck sa east direction kapadulong sa west direction sang Mabunggoan sini. Ang railing sandalan ginabanta 1:30 sang Kagahon. Nagdiretso ang truck sa balay sa mga kordero sa pihak kabahin sandalan kag diri na ini natumba. Bangod sa kabugaton sang truck kag sang tubo nga naula, naghaplak ang semi-concrete nga balay kung sa riin nagakatulog ang Mag-Iloy kag sila ang natabunan gid. Bangod sa ila gid nagtupa ang truck ginbawian sa kabuhi ang 58 anyos sa si Ermi Cordero kag ang 30 anyos nga si JR Cordero. Maswerte naman nga nakaluwas ang 12 anyos sa si Leona Cordero nga nag-agom lamang sa menor nga pilas. Samtang natabuan naman nga wala sa balay ang amay nga Cordero. Gindala naman sa hospital ang driver sa truck na si Henry Salgado, 46 anyos, ka residente sa barangay Biaw sa may Banuan sa Binalbagan, bangod sa mga pilas nga naagom sini. Minor o kon minor injuries naman ang ginagom sang 8 katuig nga bata nga lalaki ni Salgado nga kaupod sini sa truck nga magadulong kontali isang tubo sa Central sa natabo ang aksidente. Na out of control na siya, ma'am, na dala sa yan yung railing sa kilid, diretso na sa dalaga, hasta nga nalabot yan sa balay ni ma'am, sa atong nga biktima. Kaya doon da spot ni sa Reyes ang insidente, ang bata ni Ermi Cordero, ma'am. Ang napatay, bali, amo ni siya si Junior, si Jireh Cordero. Ang railing sa kilid lang amo nang nagasagang, pero na lalasa ginisang truck, ma'am. Ang kabayan sa pagpahing ni Police Lieutenant Ruel Piniero, Deputy Chief sa Pontevedra
Municipal Police Station. Sunod sa manggod naman ni Erme nga si Jerry Gregorio, inina ay kaduha nga kaygaynan nga may naaksidente nga truck sa tadlong sang balay sa mga kordero. Tinlikdan lamang nga tuig sunod kay Gregorio nga may natumba man nga truck diri apang nakasandig ini sa puno sang paho, gani wala nagdiretso sa balay. Apang sa naglabay ang bagyong Odette sa Desyembre 17, natumba ang puno sang paho, gani wala na sang nagsagang sa truck kaina. Ngayon nakapandig kasi sa paho. Ang unang tabo, ang ligat tuig lang, pasandig ang tinwheeler sa paho. So kay ginakuha na to, natumba na sang bagyo ang paho, natumba ng nila balay. Ang kautod, kay way na ang paho, nagdekta na gid ang tinwheeler. Ubos gid ang balay nila. Siminto gid ni sulid siminto. Ubos gid tanan-tanan og plak. Ang kamay sa pagpag ni Jerry Gregorio manghod ni Erme Gregorio Cordero. Sa kaangot nga balita, ginpasalig sa alkalde sa Banos ang Pontevedra nga tagan sang municipal government sang bulig ang pamilya Cordero sa barangay Antipulo nga danulaan sang Mag-Iloy matapos matumbahan sang truck nga nagakarga sang tubo kay nasang kagahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jose Maria Alonso halos 5 ka oras antes nako ang lawas sa Mag-Iloy nga Erme kag JR Cordero bago natampukan gid ang ilabalay. Sura kay Alonso nang hulampa sa equipment agud nga maalsa ang tubo nga ginabanta nagabugat sa kapin sa 30 tinuladas. Ang 12 anyos naman nga anak nga babayi ang nakaluwas kag nabagrasan lang sa agtang bagod wala ini nalabot sang tubo. Maswerte naman nga wala sa balay ang banang ka Cordero bagod sa barangay Pandan ini nagtulog. Bagod dulhugon kag likoon ang dalan sa lugar. Ginistorya sa alkalde ang mapumulo nga magpasugot man nga ang mga ini nga i-relocate sa mas hilway nga lugar bangod. Pila na ka truck ang nagka-aksidente diri. Sero kay Alonso amat-amaton ang pag-relocate sa mga residente agud nga malayo sila sa katalagman. Kadungan sini nagpanawagan ang Chief Executive sa mga drivers ng truck nga hindi maginom antes magmaneho kag hindi man pagdalon ang bata nga gamay kun nagabiyahe bagod ginadumilian ini sang layi. Magabulig man ang LGU sa Pontevedra sa pamilya Cordero angon sa kung ano ang ilang plano batok sa drivers ng truck nga si Henry Salgado. Kinapwedyahan nga magupod kay ang risgo tuod nga gabiyahe ka kung ang gabi pa pag nakainom ka pa, no? So buligan naman ini ang pamilya kung anong mahimo nila, no, sa pag kasabat sini sang inobra sang driver nga natabo ini. Nagambal ko tugin na sang aga kaya ko tugin na instructions ako sa DRRMO kag sa DSWD at kung ano nga mga bulig, no, na matag namon para nga mabuligan man ang kabay sa pagpahig ni Mayor Jose Maria Alonso sa Banos ang Pontevedra, Negros Occidental. Samtang nagpagwa naman sang ang Interagency Task Force kung ang IATF sang Resolution number 157-A kung sa diin igap paidalom ang probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 3 humalin sa Enero 16 tubtob Enero 31 sinigatuig 2022. Sa Luzon, ang Baguio City, Ifugao kag Mountain Province sa Cordillera Administrative Region o kon ang CAR, Dagupan City kag Ilocos Sur sa Region 1 o kon ang Ilocos, Santiago City kag Cagayan sa Region 2 o kon ang Cagayan Valley, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga kag Zambales sa Region 3 ukon ang Central Luzon. Sa Rizal, Batangas, Cavite, Laguna kag Lucena City sa Region 4A ukon ang Calabarzon, Marinduque kag Romblon sa Region 4B ukon Mimaropa, Camarines Norte, Camarines Sur, Naga City kag sa Sorsogon sa Region 5 ukon sa Bicol. Sa Visayas, gipaidawon sa Alert Level 3 ang Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental, kag Guimaras sa Region 6. Ukon sa Western Visayas, Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu, kag Negros Oriental sa Region 7. Ukon sa Central Visayas, sa bahin naman sang Ormoc City, Biliran, Samar, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar kag Southern Leyte sa Region 8 o ng Eastern Visayas. Sa Mindanao naman ang malugar nga igapay down sa Alert Level 3 ang lakipan sang Isabela City, Zamboanga City kag Zamboanga del Sur sa Region 9 o ang Zamboanga Peninsula, Bukidnon, Iligan City, Misamis Occidental kag Misamis Oriental sa Region 10 o ang Northern Mindanao, Davao del Sur kag Davao del Norte sa Region 11 o Davao Region, General Santos City kag South Cotabato in Region 12 o Soxargen, Surigao del Sur kag Agusan del Norte sa Caraga, kag Lanao del Sur sa Bangsamoro,
Autonomous Region sa Muslim Mindanao kun ang BARMM. Samtang ay gapaydalom naman sa bahin sa Alert Level 2 ang Apayao, Batanes, Palawan, Puerto Princesa City, Masbate, Siquijor, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Camiguin, Lanao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental, ukon Davao Occidental, Davao Oriental, North Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Basilan, Maguindanao, Sulukag, Tawi-Tawi. Sa idalom sa Alert Level 3 ang mga establishmento ang panugutan lamang nga mag-operar sang 30% nga indoor venue capacity ka exclusive lamang sa mga fully vaccinated, samtang 50% outdoor capacity naman kag fully vaccinated ang mga empleyado. Sunod sa kay pamilyaran, naghatag ang IATF sang gahom sa local government unit nga magpatuman sang dugang nga restrictions kaangay sang curfew, liquor ban, pagdumili sa mga minor de edad, samtang wala pa man sang guidelines angon sa pagpangampanya, bangod wala pa ang campaign period. Magauntat naman ang contact sports, amusement, wala na sang concerts anay, clubs kag karaoke bars. Ginamonitor sa provincial government sa Negros Occidental ang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID sa pila ka banwa kag syudad sa probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Atty. Reyes Diaz, isolated lamang sa dalagko nga syudad ang liwat naman nga pagdamo sa mga nagpositibo sa COVID test. Nagapaguna sa may madamo nga kaso ang syudad sang Bago, samtang 15 naman ang new COVID case sa syudad sang Cabancalan. May pagsaka man sang kaso sa syudad sang Silay kag Cadiz. Naglaom naman ang Kapitolyo nga hindi matayuyon o kung hindi magatayuyon ang pagdamo sang new infection. Ginaloman naman nga magapagwa sa Governor Eugenio Bong Lacson sa advice sa mga LGUs nga may religious activities subong nga bulan sang Enero. Samtang nakalerto naman ang Cadiz District Hospital nga gintalana bilang COVID hospital. Those areas, bantayan ka lang and hindi na tali magdamo pag may mga religious festivities pa kay end of January kabalo naman ta ang Kabangkalan and Cadiz will be celebrating religious festivities. Si Gov na nabala, we'll leave it to Gov kung anong iya nga i-advise sa atin ng mga LGUs. Si Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Reyes Diaz. Samtang liwat nga nagpanawagan ang Task Force Disiplina sa Bacolod sa mga residente nga sundon ang minimum health protocols kay paiway ang pagkanto sa matawo nga mga lugar subong nga yara ang syudad sa Alert Level 3 bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID. Sa interview sang Bombo radyo kay Wilfredo Jolingo, madamo ang restrictions kun yara sa Alert Level 3 ang isa ka lugar. Ginahulat pa sa Corona Executive Order ni Mayor Evelio Beng Luradia angon sa Alert Level 3 sa Bacolod, apang ginapaabot na nga dumilian ang pag-inom sa pampubliko nga lugar, videokehan, clubs, bars, kag iban pa. Antes pa ang pag-take effect sang mas mataas nga status sunod sa kay Joningo, nagsapol na ang Task Force Disiplina kag ginplanuhan ang paglibot sa syudad agud nga mapatuman ang minimum health protocols ukon minimum health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask kag ang pag-obserba sang social distancing. Ang madakpan nga wala nagasuksok sang face mask sunod sa kay Jolingo, ang may multa nga 200 pesos. Checkeron man sa Task Force sa mga beaches agud nga masiguro nga wala sa mga tawo nga nagatinumpok. Kanungan sini nagpanawagan si Jolingo sa mga pumuluyo nga ipaiway anay ang paglagaw sa mga parke agud hindi na madamo ang kaso kag hindi na magdamo ang kaso kag makabalik na sa normal ang ekonomiya. Giningganyo man sini ang mga unvaccinated nga magpabakuna na agud nga may dugang nga proteksyon batok sa virus. Amo na nga ginmitingan kagapon nga si padayon ang paglibot adlaw-adlaw sa Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod sa aton mga barangay official ginayo naman nga pabulig man sila sa tagsa ka area nila ang mga tao kagatumpok-tumpok bawal ginanay kaga pangabay sa aton pumuluyo nga i-refrain anay ang pagkanto sa mga hindi magginbalaki ng lanon nga makanto na bilang mga park hindi anay kamusagad sang lagaw kay level 3 kita. Ang kabay sa pagpag ni Wilfredo Jolingo, pinuno sang Task Force Disiplina sang Bacolod.
Hindi magduso ang Committee on Transportation sa sangguniang panglungsod sa Bacolod sa ordinansa nga nagadumili sa unvaccinated commuter nga magasakay sa pampubliko nga salakyan. Ining sa piyak sa mando sa Department of Transportation nga samtang era sa alert level 3 ang National Capital Region ang fully vaccinated individuals lamang makasakay sa public transport. Sa interview sang Bombo Radio kay City Councilor Dindo Ramos, unconstitutional ang pagpugong sa isa ka tawo nga magsakay sa public transport bangod kinamatarong niya nga magbiyahe. Bisan may magadiyon pa sang layi nga nagadumili sa unvaccinated sa public utilities suno kay Ramos bilang isa ka abogado wala ini sa nakita nga legal nga basihan ang odriya parugyan ni Ramos magsuksok lang sa face mask, face shield kag mag-sanitize ang unvaccinated kung magsakay sa pampubliko nga salakyan. Sa piyak sining ginengganyo ang sang konsehal ang unvaccinated nga magpabukuna na bago nagahatag ini sang dugang nga proteksyon sa tao batok sa coronavirus ilabi na sa karon nga damo naman o kon sa karon nga madamo man ang supply sang COVID vaccines. Madumduman, isa ka bulan sa ospital si Ramos sang tanikdan nga tuig sang natapikan ini sang COVID. Sa ako niya, I will not make any ordinance that will not allow unvaccinated passengers to board public utility jeepney. No? Sa ako niya, tatanan na sa aton mga pumuluyo. Nga kita, maging aware man nga kabudlay gid ma-infect ka bisang virus no sang COVID. So ako gina-advise sa aton mga commuters, sa aton mga pumuluyo. Kung magsakay kita sa public utility jeepneys, dapat nabutag kita mask as much as possible sang shield kag magpalayo kita 70% man. Ang pahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation sa sangguniang panglungsod. Samtang aminado ang abogado nga miyembro man sang Konseho sa Syudad sa Bacolod nga nagabungguanay ang duha ka kinamatarong sa mga Pilipino sa no vaccine no ride policy apang may mas mabugat gid diri subong nga nagaluntad ang health emergency bangod sa COVID crisis. Kapon isa ka taxi driver ang nagpanugid sa Bombo Radio ang ginbuyayaw ini sang pasahero nga unvaccinated bangod hindi niya ini pagpasakyon. Sa interview sa Bombo Radio kay City Councilor Reyes may diretso ang kada Pilipino nga magbiyahe ukon ang ginatawag nga right of locomotion kagyara man ang right to life and property nga gina-invoke sang kadaman bangod ang aton lawas sa aton man nga propiedad. Bangod naga-contest ang duha ka rights sa idalom sa Bill of Rights sunod sa kay Novero pagalantawon diri ang mas mabugat subong nga yara ang COVID pandemic. Nagapamilit naman ang pasero nga magsakay sunod sa konsehal bangod diretso Manila nga magsakay sa public transportation facility. Apang sa tiyo naman sa emergency kung sa din ang kada isa ang sospetsado nga carrier sang virus tagkon kada isa ang mag-exercise sang diretso para proteksyonan ang iya kabuhi. At sa iya sila pamilya, ginalantaw ni Novero nga mas mabugat ang right to protect life and property. Ini ang kaangay nagidlawang sa pagbalibad sa taxi driver sa mga pasero nga igapa ukon ginadudahan nga hold upper kung gabi bagod ila ginaproteksyonan ang ila sini nga kabuhi. Kung kada isa ka tao mag-exercise ang diretso, agod ang direksyon sining iyang paghalong, maproteksyonan ang iyang kabuhi, ang kabuhi sa iyang pamilya, ang kabuhi man mismo sang masakay o kung miyembro sang komunidad. Then ako nagatanaw with all due respect na mas mabugat ang diretsyo sa isa ka tao to protect his life and his health. Ang kamay sa pagpahag ni Bacolod City Councilor Reyes Ginpatahag ni Bacolod City Councilor Reyes Novero nga obligasyon sa gobyerno nga proteksyonan ang kayuhan sa kadamaan nga mapumuluyo sa tion sa emergency situation gani gindagdag sini nga o kon ginadagdag sini ang mga pagsulundan nga nagatuyo nga amligan kay ayong lawas. Sa ito sa Bombo Radio kay Councilor Novero aminado ini nga nagakamang ang gobyerno sa pagpangita sa nagakaigo nga approach sa pagsolbar sa problema sa COVID apang hindi pa masibo ang target gani nagapangita ini sa ideya kung paano maproteksyonan ang majority sa dalom sa Section 4 sa Article 2 sa 1987 Philippine Constitution sa Lokay Novero, prime duties ang gobyerno ang to serve and protect the people kag promotion sa general welfare. Agod nga ma-enjoy ang tanan nga blessings sa demokrasya nga hindi mensyondihan sa iban nga mga Pilipino. Hindi malipod nga may diskriminasyon sa mga unvaccinated sunod sa konsyal. Apang general purpose sa gobyerno nga hindi mabutang sa peligro ang kayuhan sa kalabanan para sa jutay lang nga mga tawo. Bangod kalabanan nga nabakunan ang living witness nga wala sang balain nga matabo sa vaccinated suno kay Novero kag wala sang breach sa biblical principle na kung magpabakuna
mas maayo gid nga magpatublo ka sa bakuna agud hindi malimitahan ang hulag. The maintenance of peace and order, the protection of life, liberty and property, and the promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. Okay. So, ini tanan-tanan, obligasyon ara sa Estado. But we understand that many will not understand this. That is why nagapasalamat ko, nag-appreciate ko sa programa ninyo. Kaya ang inyong programa will help people understand and obey. Si Bacolod City Councilor Reyes Novero sa interview sang Bombo Radio. Samtang bisan kinamatarong sang driver sang public utilities nga hindi magpasakay sang unvaccinated nga pasahero, aminado naman si Bacolod City Councilor Reyes Novero nga dapat time-bound o kung hindi mentras tanto nga makapagusto ang mga driver sa pagbalibad sa mga pasahero. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Councilor Novero, may just o kung nagakaangay nga pag-exercise sa kinamatarong, gani kung ginarespeto ang kinamatarong sang hindi magpabakuna, dapat respetuhon man sang unvaccinated ang kinamatarong sang vaccinated. Ini ang kaangay na gid lamang sa paglikaw nga magkadto sa mall kung nag-require ang management sa mall sang vaccination card sa mga shoppers. Sa normal situation, sunod sa kay Novero, ang driver ang hindi pwede nga makabalibad sa pasero bangod common carriers kag public utilities ini kag bangod nga nag-apply ang general rule sa normal situation. Apang bangod abnormal na sitwasyon subong ang general rule ang hindi dapat maka-apply bangod ang emergency situation ang nag-require sang emergency measures. Bangod sini nagapati si Novero nga hindi makasuhan ang driver nga magpamalibad sa unvaccinated passenger. Sa piyak sini, ginatag ni Novero nga hindi ni rason nga makapagusto na ang driver kundi sa tiun lamang sang emergency. There has to be time-bound. It should be within the context of time, the frame of emergency. Hindi siya pwede nga mga interminable situation nga daw wala nakatapusan. Pwede lang sila kapagusto. So it is within a time frame na pwede ibutang sang kasuguan sang gobyerno nga emerensya na siya nga sitwasyon. So until this point in time nga di pa ma-resolve ang emerensya, then we undertake emergency measures and everybody needs to comply para man sa kayuhan sang tanan. Kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Reyes Novero. Sa iban pa naton sa ring mabalita na kamiting na transport group sa probinsya ko sa diin pasalig sang mga ining magasunod sila sa kung ano ang igamando nga pulisa. Isa sa maging siguro asang maini ang pag-require sa face mask sa mga pasahero kapag butang sa alcohol sa public utility vehicles. Aminado si Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center kon ONDOC nga nagadua-dua sa pagdiyon sa resolusyon ng local government units o kon LGU apang ginaluuman na sa maining nga magapapraog sa executive order sa Mayor Bing Yunardia. Suno kay Malacad, hindi sila konforme sa no vaccine no ride policy bagod makaluluoy ang wala nakapabakuna nga wala sa basakyan pagdangat sa mga borders ang syudad sa Bacolod. Ilabi na kon ang maini ang magpadulong sa hospital. Gain kasubo sa transport sector nga wala naga-isa ang Bacolod kag ang Negros Occidental. Dugang pa nga ginalain sang buot o kung ginalain sa buot sang mga yara sa transportation sector. Amo ang pahayag sang national government nga okay na sa tion nga may fully vaccinated apang sa karon gida-offer naman ang tubtob sa duha ka booster shots antes mag-angkon ang nagakaigo ang proteksyon batok sa virus. Panugan sini nga masolusyonan kung tani ang diferensya sa mga pagpatuman kung pungkuan sa isa ka kaigunan sa mga opisyal o pod sa transport leaders kag pati na ang mga pasahero. Sa karon suno kay Malacad nagatuga lang sang away sa tunga sang driver kag pasahero ang wala nagakaigo nga mapagpatuman kag wala man nagapartisipar ang gobyerno. Solusyon sini kung tani mapungko kita sa isa ka proper binyo para man ang mga proper ng mga personality including ng taga Bombo Radio para po kita mag-disseminate sa atong mga pasahero na hindi na mag-away bilang driver sa isang pasahero. Kahit ano tapos ni third party mo, awayan mo pasahero sa isang driver, ang gobyerno niya wala participation na supposed to be ilan niya trabaho bilang gobyerno. Si Mr. Diego Malacad, Secretary General sang ONDOC. Samtang dismayado naman ang United Negros Drivers and Operator Center o kunang UNDOC nga angot sa politika lamang ang gindesisyonan kag wala na patpata
ang nanungod sa mga pagbag-o sa pagpatuman sa mga transport sectors. Karon nga ginpaidalom na sa Alert Level 3 ang syudad sa Bacolod sa pagbisita sang Regional and National Directors ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ng LTFRB sa syudad sang Miyerkules. Sunod sa kay Diego Malacad, ang Secretary General sa Undog sa Miyerkules, ginsapol sila nga mga transport sectors kung sa rin yara sanay LTFRB Chairman Martin Delga kag Regional Director Councilor Richard Osmeña apang sa pihak sang pagbisita naman sang matag-as nga mga opisyales ka nagalain naman ang buot sang transport sector nga wala man sang ginpatpat ang nanungod sa mangin passenger capacity kag karon nga ipaidalom pa sa Alert Level 3 ang Bacolod City kag ang nanungod sa no vaccine no ride nga pagsulundan nga ila kung tani ginabantayan. Pahayag ni Malacad nga lunsay nanungod sa politika lamang ang ginpatpat. Ang discuss dito sa LTFRB national kag regional daw more on sa politics man pero nag-init ang ulo na mo dadi mo kada nagginamo dito sa lobby ng NDC kay ang aton nga ginahulat ang information dissemination bala from central office nga gusto dinagi tanin na sa inyo sa broadcast and maagi na sa local IETFRB so far wala pa kami sang may nabaton nga order amula na ang nabatian namon dagapon pa politika o fair sa mga politiko international. Ang kabay naman sa pagpag ni Diego Malacad, Secretary General sang Undog. Ginpaatag sa Department of Education nga magkakuha pa sa approval sa barangay kag sa local government unit ang isa ka eskwelahan nga era sa dalom sa Alert Level 3 antes sila makaresume sa limited in-person classes sa tion nga magdubo naman ang Alert Level classification. Sa interview sang Bombo Radio kay Hernani Escolyar, Public Information Officer sa DepEd Region 6 nagbalik sa iban nga modalities sa mga eskwelahan nga pilot site sang face-to-face classes sa Antique, Aklan, Capiz kag Bacolod City, Bagod Jireh ini sa Alert Level 3. Subong nga Enero 14 tubtob sa katapusan sa bulan. Kung magbalik na sa Alert Level 2 o kung mas marubo pa sa kay Escolyar, magapagay ang DepEd sang concurrence sa local IATF kag parents consent sa mga estudyante at sa mag-resume ang klase. Hindi naman apektado pagtapos ng school year sa mga learners bangod bisan may limited in-person classes nagagamit man sa iban nga learning modalities. Gain kalipay naman sa DepEd nga wala sang record nga kaso sa COVID sa mga estudyante kag manunudlo nga nagaparticipate sa limited face-to-face classes sa bilog nga Western Visayas santo sa weekly monitoring. Karugan sini ginpasalig ni Escolyar nga ginhimo sang DepEd ang tanan agod nga maka-resume ang in-person classes kung magdubo na ang alert level. Once nga isa sa Nika area nga yara subong like ining Aklan, Antique, Capiz, Bacolod City ang magbalik sa alert level 2. Ang pagahimo sinisakon sini nga mga school authorities with the guidance sa aton sini nga mga schools division superintendents is to seek clearance ni what concurrence sa aton sini nga local government unit sa ila sini nga mga local IETF kag subong man ang pagkuha liwat sa ginatawag sa nato na parents consent before sila mag-resume sa pilot implementation sa limited face-to-face class. Ang kabay sa pagpahig ni Hernani Escolyar Jr. Public Information Officer sang DepEd Region 6. Sa atong kinapusan nga balita nagwa sa official autopsy results ng lalaki nga ginaligar na patay matapos sa aksidente nga matiruhan sa barangay Tanod sa barangay Dos Hermanas sa Licey City sang Enero 9 nga ang pila sini sa likod ang hindi tuga sa almasutang kundi gikan sa paglampos sang rake. Manumduman nga una nga nag-report sa Talisay Police Station ang live-in partner sa biktima sa Enero 8 sa aligasyon nga ginalugos sang biktima nga ginkilala kay Sonny Caballero ang ila sini nga anak. Bangod sini sa Enero 9, ginupda naman sini sa mga barangay kagawad ka barangay Tanod sa Dos Hermanas agud nga kuntani kuwaon ang mga kagamitan kag makahalin na sa luyo sa iya live-in partner. Apang wala nagsugot ining si Caballero kay ini ang nagpanghangkat nga utdon ang iya sini kaugalingon nga ulo gamit ang sanggot kag kasunod sini ang ginsunod ang ila sini nga balay. Naglumpat naman ini gikan sa duha ka panalgan nga balay kag didto na nagumpisa nga mag-atake sa barangay Tanod nga si Eduardo Castro nga nag-angot naman sang pilas sa natuong nga butkon kag nawala nga bahin sang ulo. Gino naman nga nag-responder ining si barangay Tanod Alan de la Rosa apang bangod may ginahuptan nga caliber .357 revolver ining sa Caballero. Nagresulta ini sa pag-away sa duha ka
armas o kung sabahin sang duha sang armas sutang. Sunod sa kay Police Master Sergeant Edmundo Humucan Jr., investigador sa Talisay City Police Station, sa inisyal ng investigasyon, ginaligar nga sa pagpukutay sang tanod kasang biktima, naglupok ang armas sutang kay nag-igo sa lawas si Caballero ang gitunaan sa iya sini kamatayon. Pang aminado naman si Humucan nga hindi pa inisigurado kung tugagid man sang bala ang pakad sa likod sa biktima o kung bangon sa lain nga bagay. Santo sa official autopsy result, wala sang igo sang bala ang biktima kag ang ginkamatay sini ang tugas sa internal hemorrhage. Ginalantaw naman Himukan nga mahimo nagbalo sang una nga ginlabo nga si Barangay Tanod Eduardo Castro kaini ang naglampos sang rake sa likod ni Caballero. Sunod sa kay Humukan, nagsumite naman sang affidavit of non-interest sa pagpasaka sang kasong pamilya sang biktima. Gilalantaw sa investigador nga mahimo, nakitaan man sa maini nga tuga lamang sa self-defense ang pagkapatay sa nagamaoy nga biktima. Ako di kay doktor, iya nga report, may igo sang bala. Ang ating biktima, ang iya nga declaration ni hemorrhage sa ulo. Amo itong pakad galit na sa likod niya, pagtulog ko to, amo itong nag-doubt ko, kung nagigito ka bala, kaya nigisik mo sa likod, paglabo yan sa ato nga biktima, nagbalos man ang gisik ito umutsagan, kung ito ginpakul yung right guro. Ang kabahay sa pagpahig ni Police Master Sergeant Edmundo Humucan Jr., ang investigador sa Talisay City Police Station. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Kamoy at tumakondan. Mga kabombo sa aton sinigapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panubalikan aton si mga headlines. Mag-Iloy, patay, 3 pilason matapos matumba ang truck nga nagakarga sa tubo sa isa ka balay sa Pontevedra, kaina sang kagahon. LGU sa Pontevedra nagpasalig sa bulig sa pamilya nga nadulaan sang Mag-Iloy kasunod sa pagkatumba sang truck. Samtang probinsya sa Negros Occidental, yara naman sa Alert Level 3. Sumugod sa Enero 16, tubtob Enero 31. Task Force Disiplina may hingyo sa mapumuliyo kadungan sa mas mataas ka alert level classification sa Bacolod, subong adlaw. Councilor Renesito Lovero aminado nga mas mabugat ang right to life and property sa right to travel sa ginapatuman nga no vaccine, no ride policy. Obligasyon sa gobyerno nga proteksyonan ang kayuan sang kadamaan ginpatag sa isa ka abogado. Samtang patakaran sa pag-resume sa limited in-person classes, ginpatag sa Department of Education, Region 6. Amo ito magkabombo ang pagdulo namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 14 sa bulan sang Enero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton sininga news analysis nga ginpadala sa aton maukod nga mga tagpalamati pagabasaw naman ni Bombo Daniel Acciones. Aton sininga news analysis may tigulo, inventaryo. May direktiba na halin sa tiglikom sang DILG nga si Anyo. Ginmanduan mga kapitanis sa barangay nga maghimo sang inventaryo. Sa wala pa nakapabakuna nga mga tawo, agud ang ila mga hulag dapat iistrikto. Ang dako nga pala mangkutanon kung mabantayan sila sa tanan nga tinion. Kag sino ang aton pagwardyahon nga mapasiguro nga ara sila sa ila panimalay gapakuribong. Maayo man ini nga lihok sang gobyerno tungod sang madasig nga pagsaka sang COVID nga kaso. Dapat ang pagpabakuna maproteksyonan agud indi man sila sang virus malatnan. Kabay nga sa sining direktiba nga pagpatuman, wala sang tawhanon nga kinamatarong aton malapakan. Aton lang sila pentsindihon nga ang kabuhi isa lang kag dapat tatapon. Ang ini nga panguna-una pananawan ng ipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas.
Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time na 36 minutos sa kaligan sa na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Biyernes edisyon sa Platuntunan Pitsa 14 na kitikron sa bulan sa Enero. Kadua nga Biyernes ang unang bulan tuig 2022. Kamusta na? Aton mga suki, aton matagpulamati, aton si mga kabumbo sa kabusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa syudad sa Bacolod, mga kabumbo na ito na sa mga bano kasulad sa kabugusan sa aton siniya nga probinsya. Okay, mga driver naton karon banat buto pa sining matinihon. Masako-sako pa aton sining mga driver, puli na sa aton sining mga trabahante. Mga manogbuligyan naton sa aton sining mga merkado, dagsa pa mga manogbakal sining hapon, kamusta ng bintanay? Kamusta ang baklanay siniya nga adlaw sang Biyernes? Katapusan nga adlaw sang trabaho sa aton sinitartapan sa gobyerno kag sa pilaya ka mga pribado nga sektor. Tama-tama naman gutok aton sining trapiko sining matinihon. Kapon nyo tagsa diri kahapon Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita nga inyo bantayan, balita nga atong kapagdamod sining hapon. Sa aton si mga nagapauna nga mga balita lokal matapos ang aksidente kay na si kagalan sa may banwa sa Pontevedra. Ulo adlaw kay na another aksidente man sa may syudad ya sa Kabangkalan. Isang patay sa Bombohanay ang duwa ka mga truck. Samtang 4 na ang nagradakpan sa paglapas sa Kumalik Ganban diri iya sa may probinsya sa Negros Occidental. Sa mga balita naton sa palibot sa pungsod, mga Pinoy nga gikan sa mga COVID-19 high risk status panagutan na nga makasulod o kung makapuli diri sa pungsod Pilipinas. Samtang kapel 82 na ka mga lugar diri sa bugo sa pungsod ang mapaidalom sa COVID alert level number 3. Kag sa aton balita gikan sa luwas linibo-libo ka mga Indiano ang nagtambong na pahibahin sa isa ka Hindu pilgrimage sa Piaksang masaka akong pagdamo magyapon karon sang kaso sang COVID-19 dito sa pungsod India. Helicopter sini base maginagunos naman ang kaso dito katubong sa nagligad to
nga tuig atong nagpakigbahay mo sa ila sining Hindu religious rights tong sa kuan blason kadto sa masubato ba after ito hundreds of thousands man ka mga Indiano ang nagpositibo sa COVID-19. Sa mga balita ang aton kapatamod, balita ang aton ni sa sound sining nga po palagid siyempre tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Now ta si Bombo Carla Milifensor. Live report ni Bombo Carla kamo sa aton sining downtown area kamo sa aton sining palibot sa syudad sa Bacolod kagining pagkapatay another vehicle accident naman pag Bombohanay pag ungaray sang duwa ka madikargo nga truck dito sa may syudad ya sa nga Kabangkalan kay nasing agaho isang patay driver sining nasabit nga di kargo nga truck ay isa kargado sang tubo ay isa wala siyang karga ay nagsungayay sila nagkalaipit ang mga driver sin duwa ka mga truck masubo kay isa gid sila ang napatay. Ano ang investigasyon sa aton sining mga kapulisan dito sa may syudad sa Kabangkalan kasi ko kay Inas Gaon sa Banwa sa Pontevedra masubo-subo man tong aksidente bla nga napilpilan man sang tubong karga ang balay. Tikinas nga aga pagkuluadlaw sa Kabangkalan naman. Kargado ng sang tubong nga truck versus ang bakante nga truckman. Grabe mo, hid-on gidya mo. Tisipab lang porsa sang ning lagko nga matruck na ay isa kargado pa sang tubo. Ang saya bakante. But anong plastada? Anong investigasyon sang Kabangkalan Traffic Division nga ayan nagkalapad sindalan o nagsungayay pa sila nag-head-on collision gid sila kung sa mga kwan salpok gid mga kabinan ulo to ulo gid yang ila sining kwan nga Bombohanay ti posible garo basta isa diri sa mga involvado sining truck posible basta kwan mechanical kwan naman nag-mechanical trouble naman. Doon dumayo itong sa San Carlos. Nga tanker truck man to nga trouble yung drug link. Why na malisong yung sining truck niya. Dumiritso man to sundan niya nga motor. Nga nagpatay man to sing mag-asawa kag ila si duwak bulan lapsag. Una nga mga binulan. Una nga inadlaw sa nga bulan sang Enero. Nga bulan sang tuig 2022, mga aksidente sa dalanon sa mga nagkakanabo. Guro daw, kontra naman ang atensyon sa ato sining mga local police, of course, ang aton mga LTO, kaya lang nagkakarga sa mga tubo. At sunod-sunod ng aksidente, ibolbado dire, mga truck nagkakarga sa tubo. Dapat pang check around man kasi overloaded naman yung karga nila, overcapacity sa ila sa truck. Diba kung overloaded ka, overcapacity ka, mabudlay mag-control, especially kung magkakuan ka na, mechanical trouble ka na, hindi mo na siya makontrolar mo. Kung overloaded ka, kargas ng tubo, may mga limit na ni. Kung pila ka tonelada, depende sa pila ka kung design or wheeler sa imo sa truck, da man nagavary. Kung pila ka tonelada lang pwede ni mo makarga. Kung mga 6-wheeler ka lang daguro na sa mga 15-18 tonelada sang tubo. Kung laba-laba kaya, mga 10-wheelers ka na, o 8-wheelers ka na, mas bulubog at damo makarga mo. So, ari sa Pekilinyawa, live report ni Bombo Carla Milifensor sa patrol sitwasyon sa Bacolod, kag of course, ining aksidente, kay naman niya sing aga sa Kabangkalan. Bombo Carla sa patrol, mayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis sa mayong hapon kag live kita diri subong sa downtown area diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So makitaan diri naton nga busy gid ang diri gid nga area, Bombo Dennis halos tanan diri nga mga establishmento diri sa may area sa downtown area, Bombo Dennis, stay open pa hag madamo kita sa pumuluyo nga makita diri sa downtown area, Bombo Dennis, pati mga salakyan na makita na itong gadugad ginutok diri ang alagyan diri sa may downtown area kung diri sa palibot sa public plaza, Bombo Dennis. Ano nga dalan kamo da Bombo Carla, Araneta na or Lusuriaga?
Lazariaga Street, Bombo Dennis. Okay, no. So daw hindi magid full pack ang traffic naton. Hindi ka angay sa naligad nga bulan sa Disyembre nga muni oras terrible ged. Yes, Bombo Dennis, no? Hindi pa riya sa nagligad, no? Pertigid ka bumper to bumper gid, no? Ang mga salakyan diri nga nagaagi diri sa may downtown area, Bombo Dennis. Subong medyo malaka-laka, pero ang sa may Araneta Street, Bombo Dennis, makita naton nga medyo madamo-damo sa salakyan. Bangod man nga dira man nagapasakay, no? Sa nga pasahero, ang Bata Libertad kagang Mandalagan Libertad ni area, Bombo Dennis. So daw sa mga stranded kita nga mga commuters bong kita daw bastante man available man mga POJ naton na Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, so far sa nakita diri nato nang halos tanan no, na makasakay gid kabangod nga madamo sang available nga mga salakyan nga nagapakagto pa kari o mga POJ nga nagapakagto pa kari diri, Bombo Dennis. Kaso makita diri naton nga ano gid no, hindi na observe ang 70% Bombo Dennis. Makita naton nga buta gid. Oo, buta gid ang pasero sa isa ka salakyan na Bombo Dennis. Bombo Carla, subong ang City of Bacolod sugod niya subong sa alert level 3, hindi na nataas 70% mo, dapat 50% na natani nga kapasidad naman sa aton ng mga public utility vehicle, Bombo Carla. Amugid gani Bombo Dennis, no? Alert level 3 na ang syudad sa Bacolod. So amo ni aton sini nga pag-check karon, Bombo Dennis, kung na-disseminate ng information o na nahatagan na bala sang pagsulundan, no, ang mga PUJ operators kag mga drivers nga buhina ng ila sini nga mga pasahero bisan pa nga wala sa mga barriers sa Bombo Dennis. Sa Domingo, ang bilog nga probinsya sa Negros Oriental, ma-alert level number 3 man. Yes, Bombo Dennis, no? Sa maabot nga Domingo, alert level 3 naman ang Negros Occidental, Bombo Dennis. Bangod man ini, no, sa pagsaka sa kaso sa COVID-19, no, Bombo Dennis. So adlaw-adlaw sobra sa 100, no, ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental ang ina, Bombo Dennis. So amo man na nung nga agin na pa idalom sa alert level 3 sa maabot nga Domingo ang Negros Occidental, Bombo Dennis. Kumusta tiyempo tas bong? So far, Bombo Dennis, wala kita may babatsagan diri nga pag-ulan-ulan. Maayo ang aton sini nga panyempo sa subong nga hapon na Bombo Dennis. Sige, kamusta itong investigasyon sa pulis to? Nagsungayay man yung duwa ka truck kang ina sa Kabangkalan, Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis. So pangusisa kita, no, sa kapulisan regarding sa duwa ka dump truck nga sa duwa ka truck nga nagsalpukanay, Bombo Dennis. So kon head-on collision gid ini kag isa patay, Bombo Dennis, no. Ang ini ginadala ni Joaquin de la Torre, 32 anyos, kag residente ini siya sang Crossing Dulong, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ginadala niya ini ang 10-wheeler truck, Bombo Dennis, nga may sang plate number nga WLM 560. Kag ang isa ka truck, Bombo Dennis, ginadala ini ni Junel Espinilla, Bombo Dennis, kag 46 anyos, kag taga Purok, Avocado, Barangay Uringaw, Kabangkalan City, Negros Occidental. So ang iya siniya ginadala is Isuzu truck, Bombo Dennis. So ini loaded ini ang ginadala o kung nayara sang tubo ang ginadala ni Junel. Yes, Bombo Dennis. So kung nang sakay sini sang Isuzu truck, mayara ini nga unod nga tubo, Bombo Dennis. Ang ginadala ni Joaquin niya is empty. Wala ini siya dala nga tubo, Bombo Dennis. So sa investigasyon sa mga kapulisan, ining vehicular A, Bombo Dennis, o kung ining ginadala ni Joaquin na Bombo Dennis, nag-travel ini pa south nga direksyon, gikan sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Sang nadulaan ini siya sang kontrol sa iya sini nga salakyan, Bombo Dennis. So nag-overlap ini siya sa opposite nga lane, Bombo Dennis, kung sa diin lane ini ni Junel, Bombo Dennis, o kung sang Isuzu truck. So dito gid nagaluntad ang aksidente, Bombo Dennis. So head-on collision, naipit ini ang driver sang 10-wheeler truck na ginadala ni Joaquin, o kung si Joaquin naipit ini, Bombo Dennis, kag amo to, no, madamo ini siya sang samad nga naangkon sa iya sini nga lawas, kag intunaan sang iya sini nga kamatayon, Bombo Dennis. So same man ining si
kung nakaangkon man iniya sang pila si Junel Bombodanis pero ari nga ini siya sa ospital ginadapatan sa nga nagakaigo nga pagbulong Bombodanis. Ma'am Carla, ang napatay mo na si Joaquin, ang driver sining truck nga wala isang karga. Yes, Bombodanis. So Bombodanis, pamatian bala naton no ang pahayagi kan kay Police Corporal Chucky Valdez. Natabo ni siya sa sa Sitio Bunga, Barangay Urong, mga alas 8 kanina. Ang gadalasang Bigel A ni si Joaquin de la Torre ang napatay. Ang iyan nga salakyan pakadto sa may alin sa Kabakalan City Proper, pakadto to sa may Uringao way pass out na lose control ni sa ma'am siya nga salakyan kapag kadto sa ang iya nga salakyan agaw sa opposite ng linya. Amo man ang ginadalaganan ni isang salakyan nga ginadala ni Junel Estrella. Bali na Bombohanay gini sila hidon, ma'am. Paglanta ko na pagkatuto namon, pag-rescue namon, bali ni namon sila nga duwa, pero si Sir Joaquin de la Torre, amo ni siya ang patay na sa hospital sa district. Targado niya ang kay Junel Estrella. Ang ginadala ni Sir Joaquin, 10-wheeler truck, basiyo, wala sang karga, pataklan ni siya, kaya sa kay Sir Junel, amon sang lungnos na balamang takyan. Amon ni siya naman na-declare ni DOA, ang sa 10-wheeler, naipit niya sa kaul, kaya nag-upit ng kaul. Ipit din niya sa sa kaul sa ngaton nga, isang iyang ginaman niyong salakyan. Among ang iyang mga pilas-pilas, mo gitong nakapatay siya sa pagkaipit dito sa kaul na tupa ang pagtalo ni nagupi sa dughan. Ma'am, naipit man ni siya kaya nagupi man ni ang sapiak ito na rek bagit na ang mga kauling sa ilang mga ginaman niyo nga salakyan na rescue man ni sa aton mga rescuer kaya kaluyan nga wala gid siya nakangkon gid sang mga major nga nagtent pero dapat siya subong sa district admitted ginano ta pa ang mga concerned mga pamilya ginahulat pa diri nga mga kadto kay ginuuna ta na yung mga pasyente ginahulat pa ni kaya sila na lang mismo ginahulat namon nga desisyon kung anong ilang mga plano. Sa akon nga pagkano ma'am wala man sa panimaho ilimnon sa napatay. May mga motorista man nga nakasamayan niya ni sa dalan. Do medyo nag-iisi na ni kanong pagmaniho. Inaisa mga aligasyon lang sila sa mga motorista direct. Posible nag-mechanical trouble man eh. So ang salakyan ni Joaquin nga bakante amo ning nagbunggo iya nagagaw sang lane sang salakyan sing truck ning makargado sa tubo. Yes, Bombodanis, bangod nga na-lose control ini siya. So, na-overlap niya ang isa ka lane nga ginaagyan sinisang isa ka truck, Bombodanis. So, amo na ang rason ko nga nag-head-on collision gid ang duwa ka truck, Bombodanis. Okay, ining truck nga sakyan ni Joaquin, flat nose ini siya blaya mo, inang tapan bla. Bawal sa impact, amo ning nga nagupi, gurong ang tubangan sa lakya mo na naipit ni si Joaquin. Ang kontraya ko bulong nos, ang makinayan as tubangan, so dito lang sa porsyon or to sa atong nagupi, o mo itong nakatugaman sa minor, yung pila sa driver, Bombo Carla? Yes, Bombodanis, no? So makita naton ang sa may driver seat nang gidamo ang may diferensya, Bombodanis, bangod nga na-overlap lang ni isa ka truck, ang kalagyan, Bombodanis. Okay, ari pa ni karon sa ospital ning isa ka driver? Yes, Bombodanis. So, arin inisubong sa ospital ining si Junel para ginadapatan na ini siya sa nagkakaigo nga pagbulong, Bombodanis. Sige. Bombodanis, sa mo inang report at kagikan diri sa public plaza ini si Bombo, Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat Bombo Carla May Defensor o nangagda sa balita doon Bombo Carla ning aksidente sa may syudad sa Bakalan. Pagbalik karon live report man gyapon ni Bombo Rinsel Pama ining mga nagladakpa naman sa Comilican Man dire sa probinsya sa Negros Occidental apat na as of kahapon sa Bacolod way pagin may nadakpan. Ibalon ta na sa pagpabalik siya palatuntunan makinig lamang pinaka importante nga mga pahanumdom.
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Balik na rin pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang tamang report ni Bombo Angel Pama ang mga naglalakpan sa pag-violar sa Kumalikan Ban ang implementar na ni nationwide since January 9 mga kabinan. So Deres Negros, 4 na sa Western Visayas. Though ang Negros ng top na church bong may pinakadamo nga nagladakpan violation sa Kumalikan Ban lunsay gini mga armas tango ang nagpang recover sining 4 ka mga sospetsado sa 4 man ka mga nanoy tuhay nga lugar sa diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Sorry kung dano ang pinaka-latest man ng impormasyon gikay niya sa kay Bombo Rangel Pama. Bombo Rain, kamin. Yes, Bombo Dennis, 4 na ang mga nagbayular ining pagsugod sang Comelec Gadban, Bombo Dennis. 2 sa Kabangkalan City, ang isa din kilala si Christopher Gaisen. Una ni siya nga nadakpan sa checkpoint Bombo Dennis kag nakuhaan ini siya sang kalibre 38 nga may mga bala nga unod Bombo Dennis. Kag kahapon may 2 ka nagbayular Bombo Dennis, ini ang sa Banwa sang Kawayan kag ang sa syudad sang Cadiz. Si Sergio Di Pala muni siyang sa Kawayan Bombo Dennis kag ang sa Cadiz City si Ruben Saison. Nagbayular ini sila sang Republic Act 10591 o kon ang Comelec Ganban Bombo Dennis. Ining duwa nga nadakpan nga sa Kawayan kag sa Cadiz Bombo Dennis, hindi sila nadakpan sa checkpoint Bombo Dennis, kundi nadakpan ini sila bangod sa ila pagmaoy. Bombo Dennis, may nag-report nga mga residente dito nga nagahatag ni sila sang kinagamo dito sa ila lugar, gipadulungan ini sang aton mga kapulisan, Bombo Dennis agud sa Kiron kag lantawon kung anong ini ang ginatugan ng kinagamo sang duwa nga ini sa Kaway sa Banwa sang Kawayan kag sa syudad sang Cadiz, Bombo Dennis kag nakitaan ini sila sang armas lothang Bombo Dennis. 9mm ining nakuha sila Bombo Dennis sa mga suspetsado kag ang sa Cadiz niya Bombo Dennis gani nakuhaan pa niya sang shabu 3 sachet nga shabu Bombo Dennis kag gusto niya pa initani nga magdalagan sa kampo pero sa masubo nalabot gini sa sang aton mga kapulisan Bombo Dennis. Pamatian pala naton Bombo Dennis ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. 4, yung sa Cadiz
Kabangkalan, 2, tsaka itong isa sa Kawayan, 4. Yes, ma'am. Yung 4 na to, yung 4 pala, ma'am. Ano yung nagkadadakpan nga sila mga armas, ma'am? Yun, sir, usually naman, ang 9mm naman natin, sir, na pistol lang nahuhuli sa kanila. Yung 2, ma'am, yung nadakip, sa checkpoint ba ito nadakip, ma'am? Yung sa Kawayan at sa Cadiz? Yung sa Cadiz natin, sir, hindi po yung checkpoint, yun po yung nag-amok. Tapos, ayun, police response natin, pinuntahan natin. Same thing din dito sa Kawayan, may naka-receive tayo ng tawag, no, na meron ding may commotion na nangyari on that place sa Kawayan. So, we had to respond and ganun po, nakakita natin na talaga ng RA 10591. Okay. So far, 4 pa lang yung gun ban violators natin, Ma'am Donasco. Yes. 4, sir. Okay. Bombo Rain? Yes, Bombo Dennis. Amo to no, ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. Kung naton makita, Bombo Dennis, no, inilunsay sagwa sang Bacolod City ang mga nagkaladakpan, Bombo Dennis, sa nagbayular, no, sa gun ban violation, Bombo Dennis. Sige. Ini si Bombo Rain Elpama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Tama, salamat, Bombo Rain Pama, no? Mga balita man na tipo ni Bombo Rain, no? Sa Negros Occidental Provincial Police Office, 4 na ang mga nagladakpan, no? Kumalikan banda violator sa Negros Occidental. Punto las 6 na si gabi, standby na kamo News Center. Ito kayo masulod na kulabas ka mga repaw na mga balita nasyonal. Nagidamo ang mga lugar sa pungsod Pilipinas nga mapaidalom sa alert level number 3. Bangod sa kaso sa COVID-19, subong adlaw pinaka-highest pagido. 37,207 new COVID cases na record sa Department of Health subong yang adlaw. Kapon, 34,000, dugangan pa, nag-30,000 pa. Di ko ba si malabot sa 40,000, 50,000, 60,000, kasi kalabot na 100,000 sa pagtapos ang bulan sa Enero. Nga ginakabig, di do mo ning pag-pick sa kaso, liwat, sa COVID-19, ting probinsya sa Negros Occidental gani. So, sa Domingo, sa January 16, magapaidalom naman sa alert level number 3. Aray News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Enero 14, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong COVID update po tayo. Record high COVID-19 case na itala ng Department of Health. Mga kaso ngayong araw, pumalo sa mahigit 37,000. Pananatili naman ng Alert Level 3 sa NCR, ipinaliwanag ng Malacanang, mga biyaherong manggagaling sa red list countries, papayagan na rin makapasok sa bansa. Samantala, testing at quarantine protocols naman ng mga galing sa abroad, nirepaso ng IATF. Ang Department of Education nanindigan na hindi magdedeklara ng nationwide academic health break. Pagbabahay-bahay upang tukuyin ang mga residenteng may sintomas ng COVID-19, ipinag-utos na sa Pasay City. Sa international news naman, ang delivery ng mahigit 100 milyon na COVID-19 vaccines tinanggihan ng mga mahihirap na bansa ayon sa UNICEF. Sa atin pong sports, balita itong Immigration Minister ng Australia. Tuluyan ang kinansela ang visa ng tennis star, itong world number 1 na si Novak Djokovic. At sa entertainment news naman, ang celebrity chef na si Jose Sarasola at Japanese star na si Maria Ozawa hiwalay na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update.
Muli na namang naitala ng Department of Health ang record high na COVID-19 case sa bansa ngayong araw mula na magsimula itong pandemic noong Marso taong 2020. Ayon po sa Department of Health, ngayong araw ay nakapagtala ng 37,207 na karagdagang kaso ng COVID-19 ang bansa. Samantala, mayroon namang naitalang 9,027 na gumaling habang 81 itong mga pumanaw. Kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa ang 8.5% nito or 265,509. Ang aktibong kaso, 89.8% naman o mahigit 2.8 milyon na po itong gumaling at 1.69% katumbas ng 52,815 itong mga namatay. Sa pinakahuling ulat, lahat ng laboratorio ay operational noong Enero 12 at habang mayroon namang 8 laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos sa tinatawag na COVID Document Repository System o CDRS. Base po sa datos sa nakarang 14 na araw, ang kontribusyon ng 8 laboratorio na ito ay humigit kumulang 1.7% sa lahat ng samples na naitest at 2.5% naman sa lahat ng positibong mga individual. Pinaalalahanan ng lahat na huwag pa rin magpakampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad mag-isolate at magpa-test. Tandaan itong right test at the right time. Agad ring magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Samantala, ilang gobernador na raw sa bansa ang nagpatupad na rin ng no vaccination, no entry policy sa kanilang mga probinsya dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon kay League of Provinces of the Philippines o LPP President Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., pwede naman umano nilang pasakayin sa mga pampublikong sasakyan ang mga unvaccinated individual sa kondisyon na magprepresenta sila ng mga negative RT-PCR test result. Gayon pa man, hindi naman binanggit ng gobernador kung ilan ng gobernador ang nagpapatupad ng naturang direktiba. Kasabay nito, nananawagan naman si Velasco ng pangunawa sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3, kabilang na nga dito ang National Capital Region, na hindi nila papapasukin sa kanilang mga probinsya ang mga individual na hindi makakasunod sa alituntunin dahil sa banta ng pagkalat ng COVID-19 sa mga probinsya. Dagdag ni Velasco, ipinatutupad na rin ng ilang probinsya ang mga restriction sa mga unvaccinated na mga katao sa loob ng kanilang nasasakupang lugar. Pero mayroon naman daw kanya-kanyang diskarte ang iba't ibang local government units. Paliwanag nito, nag-issue na raw ang mga local governments ng kanilang mga ordinansa para ipatupad ang naturang mga restrictions. Una nga rito, sinabi ng Department of Interior and Local Government na sinimulan na ng mga local government units maging ng PNP na ipatupad ang restrictions sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3. Samantala, maki-update tayo dito sa kinalabasan ng pag-anunsyo kanina ng Interagency Task Force dito sa mga alert levels at itong paliwanag din ng Malacanang sa mga biyahero pong manggagaling sa red list countries at yung testing at quarantine protocols din ng mga galing sa abroad. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, nagpaliwanag ang Malacanang kung bakit nagdesisyon ang Interagency Task Force na panatilihin sa Alert Level 3 ang Metro Manila simula January 16 hanggang January 31. Ito ay sa kabila ng patuloy nga ng pagsipa ng COVID-19 cases sa Metro Manila dahil pa rin sa Omicron variant. Sinabi ni Acting President Spokesman Carlo Nograles na ito ay resulta ng kanilang pagpupulong kahapon at batay sa kanilang mga data ay nanatili naman na nasa moderate risk at wala pa sa critical level ang naturang tinatawag na hospitalization care utilization rate. At ayon kay Nograles, sa ngayon, ang total beds utilization sa NCR as of January 13 ay 60.03%, habang ang ICU beds utilization sa turang period din ay 55%. Ibig sabihin, wala pa sa threshold para sa Alert Level 4 na 71%
para sa hospital care utilization rate. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Secretary Nograles. Binabantayan namin ang Metro Manila in terms of yung bed utilization. At gaya ng lagi namin sinasabi, pag tumama po yan sa 71%, then that's when it would be right to elevate Metro Manila to alert level 4. But obviously, ginagawa natin, that's something that we must be able to manage. Na sana nga po hindi tayo pupunta doon sa alert level 4, no? Iniwasan natin yung alert level 4 because that would mean na ang healthcare utilization rate natin ay mataas. So we are now managing our bed utilization rate by ensuring na yung nandun lamang sa hospitals are those who are in critical need, no, who are severe COVID cases, those with comorbidities, those who are vulnerable, those who are elderly. Yung mga mild, lalo na yung asymptomatic, na pwedeng mag-isolate at home at ma-manage natin through telemedicine, we have to manage it there. Pag hindi naman angkop yung bahay, we have to bring them to TTMFs, no? Temporary Treatment and Monitoring Facilities, or ito mga isolation facilities natin. Dito natin sila i-manage para yung ating hospital beds should be reserved only to those who need it most, which are severe, critical cases, and yung vulnerable, those with comorbidities, and the elderly. Samantala, kaugnay naman sa pulisiya ng gobyerno sa pagpasok ng mga foreign travelers o mga manggaling sa ibang bansa, ito nagkaroon na ng development kung saan ay inalis na ng gobyerno ng Pilipinas ang ban o pagbabawal ng pagpasok ng mga travelers mula sa tinatawag na red list countries o yung mga bansa na mayroong high risk ng COVID-19 infection. Epektibo yan simula January 16 hanggang January 31. Sinabi ni Secretary Nograles na yung mga travelers mula sa red list countries na fully vaccinated ay required na lamang sa mga susunod. Kabilang dito yung pagpapakita ng negative RT-PCR test 48 hours bago ang departure sa bansang pagagalingan at magsagawa o sa ilalim sa facility-based quarantine at mag-RT-PCR COVID test ulit sa 7th day at kumpletuhin yung natitira pa sa 14-day quarantine sa bahay kung sila ay negatibo sa RT-PCR test. Meron ding mga nirepaso na protocol, partikular sa testing at quarantine sa mga travelers na manggagaling sa mga yellow list countries, green countries. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Secretary Nograles. Inamyendahan ng IATF ang bagong testing at quarantine protocols para sa international arriving passengers sa Pilipinas. Pumunta muna po tayo sa green list countries, jurisdictions, and territories. Ito po, fully vaccinated international arriving passengers shall be required to present a negative RT-PCR test taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Inuulit ko po, 48 hours na po prior to departure from country of origin ang negative RT-PCR test. Pagdating po ng Pilipinas, hindi na sila kailangan mag-mandatory facility-based quarantine. Again, ito po yung para sa mga mula sa green list countries, jurisdictions, and territories. Pero kailangan nila mag-self-monitor ng sintomas sa loob ng 7 araw with the first day being the date of arrival. Ito naman po ang protocols for the yellow list countries, jurisdictions, and territories para sa mga fully vaccinated. Kailangan nilang magpresenta ng negatibong RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nilang mag-facility-based quarantine with an RT-PCR test taken on the 5th day, with date of arrival being the 1st day. Kung magnegatibo ang resulta, maaari na silang ma-release for completion of home quarantine. Home quarantine up to the 7th day from date of arrival.
Ito naman po ang protocols for red list. Pinapayagan na po ang inbound international travel ng lahat ng sa red list within the last 14 days prior to arrival to any port in the Philippines. I repeat, the inbound international travel of all persons coming from or who have been to red list countries, jurisdictions, and territories within the last 14 days prior to arrival to any port of the Philippines shall now be allowed. At para sa kanilang quarantine protocols mula sa red list, ito para sa mga fully vaccinated coming from the red list countries, jurisdictions, and territories. Kailangan nilang mapakita ng negative RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nilang mag-facility-based quarantine with an RT-PCR test taken on the 7th day, with date of arrival being the 1st day. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. At kabilang nga sa bansa na nasa ilalim ng red list simula January 16 hanggang January 31 ang Antigua and Barbuda, Aruba, Canada, Curacao, French Guiana, Iceland, Malta, Mayotte, Mozambique, Puerto Rico, Saudi Arabia, Somalia, Spain at US Virgin Islands. So yun yung mga bansa na nasa red list at yung iba pa ay nasa green list naman at yellow list. So yung mga binabangkit kanina ni Secretary Nograles ay yung mga fully vaccinated. Pero yung mga hindi pa bakunado o kaya ay partially vaccinated, mas maigpit konti dahil sila ay sa ilalim sa mandatory quarantine din at sila ay magpasailalim sa RT-PCR test sa 7th day after arrival o hindi katulad sa mga galing sa yung mga fully vaccinated na sa 5th day lamang sila kumbaga ay magpapatest. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Yung tinutukoy kanina ni Secretary Nograles, pati mga foreigners yan na pupunta dito sa bansa, Bombo Raymond? Well, ito ay sa ngayon limitado pa lamang yung mga pinapasok natin sa mga overseas Filipino workers, mga returning OFWs, Bombo Gerald. Saka yung merong mga may asawa na Filipina o Pinay. Pero yung mga bibiyahe for leisure, mga turista ay hindi pa pinapayagan. At yung even yung mga negosyante na hindi naman, kumbaga yung mga malaking investors ay hindi rin pinapayagan. At yung mga pinapayagan lamang din ay yung mga miyembro ng diplomatic community, yung mga ambassadors at yung iba pang mga miyembro ng mga embassy na pumupunta para sa kanilang mission dito sa bansa, Bombo Gerald. So bawal pa yung mamasyal dito, Bombo Raymond, doon sa mga turistang gustong pumasyal dito sa ating bansa. Hindi sila kasali dito, Bombo Raymond? Hindi pa sila kasali. Maliban na lamang kung sila ay may asawa nga na Pinay o kaya may asawa na Pinoy dahil sila ay ituturing na rin na allowed na travelers na papasok sa ating bansa, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, wait and see talaga tayo dito sa kahinatnan ng alert level dito sa National Capital Region maging sa iba't ibang lugar dito sa bansa, Bombo Raymond, dahil yun nga, mataas yung kaso pero yung hospital ay hindi pa naman masyadong puno yung mga hospital dito sa National Capital Region, Bombo Raymond. That's right. So yun yung talagang binabantayan. Yung maiwasan kasi na ma-overwhelm yung ating mga ospital. So, gaya na sinasabi ng Secretary Nograles, ay kanilang minamanage o pinapangasiwaan na ito sa pamamagitan ng pagkontrol sa mga nagpapa-hospital. So, kung mild, yung mga sintomas at hindi naman severe o critical, ay hindi na i-admit o hindi na talaga i-encourage na magpa-hospital. Bagkus, mag-home quarantine na lamang at doon na lamang magpagaling, Bombo Gerald. Pero dapat i-reserve nga yung mga hospital beds sa mga may comorbidities, mga senior citizens at yung mga merong critical o severe na cases, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo!
Samantala, magde-deploy naman po ang Department of Transportation ng tinatawag na mystery passengers sa mga public utility vehicles para siguruhing susunod daw itong mga public road transport sector sa no vaccination, no ride policy habang nasa alert level 3 nga itong status sa National Capital Region. Ang mahigpit na pagpapatupad ng polisiya ay sisimulan na nga sa Lunes. Ayon po kay DOTR Road Transport Sector Assistant Mark Steven Pastor, ang pagde-deploy nila ng mga mystery passengers ay para siguruhing susunod itong mga kababayan natin sa alituntunin kahit walang mga uniformed enforcers. Sa ilalim ng department order po na inilabas ng DOTR noong Enero 11, itong mga may access sa public transport ay limitado lamang sa mga fully vaccinated individuals. Ang vaccination status ay mapapatunayan sa pamagitan po ng physical o digital copies ng mga local government unit issued IDs. Itong mga vaccine card, ang Department of Health issued vaccination certification o itong in-issue po ng Interagency Task Force, yung prescribed document na may valid government issued ID na may picture o itong address. Kabilang sa ipagbabawal sa mga hindi bakunado itong domestic travel sa public transportation sa pamamagitan niya ng land, sea at air travel. Ang magpapatupad naman ito itong LTFRB maging ang LTO, ang Interagency Council at Traffic, ang Department of Interior and Local Government maging ang PNP at itong Metropolitan Manila Development Authority. De-deploy ang kanilang mga tauhan sa strategic locations para siguruhin na nakakasunod po itong mga public transport workers at passengers sa polisiya ng pamahalaan. Sa mga ide-deploy naman po, yung mga taong may persons with medical conditions ay pwedeng payagan yan. Kaya hindi sila, yung mga taong yan na hindi pwedeng turukan po ng COVID-19 vaccine pero kailangan nilang magpresenta naman ng duly signed medical certificate na mayroong pangalan at contact details ng kanilang mga doktor. Ang mga exempted din, itong mga taong bibili ng essential goods at services gaya ng pagkain, tubig, gamot, medical devices, ang public utilities, energy, work at medical, maging ang dental necessities. Pero kailangan din nilang magpakita po ng duly issued barangay health pass o itong iba pang proof para ma-justify itong kanilang mga biyahe. Sa iba pang mga balita, bumaba ang bilang ng reproduction ng COVID-19 sa Metro Manila, ngunit muling iginiit ng isang Octa Research Fellow na ang pagsisikap mula sa publiko ay dapat na maipagpatuloy upang maiwasan ang karagdagang pagkalat ng virus. Sinabi ni Dr. Guido David na ang COVID-19 reproduction number ng Metro Manila ay bumaba mula sa 6.12 noong Enero 3 hanggang 3.77 nitong Enero 10. Gayunpaman, muling iginiit ni David na ang publiko ay dapat na patuloy na sumunod sa pamantayan sa kalusugan ng publiko dahil nananatili pa rin ang virus. Samantala, iniulat din ni David na ang surge na nasa early stages sa ilang bahagi ng bansa ay nararanasan habang sa maraming highly urbanized na mga lungsod naman ang nararanasan ay ang pag-akyat ng mabilis ng surge o matured na. Ang data ng Octa ay magpapakita na ang highly urbanized cities na may napakataas na average na daily attack rate ay sa Angeles City, Baguio City, Naga City at sa Santiago City. Bukod pa rito, ang mga highly urbanized cities na may mataas naman na ADAR ay kinabibilangan niya ng Cebu City, Dagupan City, Iloilo City, Lapu-Lapu, Lucena, Olongapo, Tacloban, habang ang mga highly urbanized cities naman na may moderate lamang ang ADAR ay ang Bacolod, Cagayan de Oro, Davao City, General Santos City at sa Zamboanga City. Tanging ang Metro Manila ang nasa severe ang ADAR na 117.24%. Ang average daily attack rate ay tumutukoy sa bilang ng mga bagong kaso sa isang lugar sa loob po yan ng 2 linggong period. Ang mataas na average daily attack rate ay nagpapahiwatig ng mataas na panganib ng pagkalat ng COVID-19 sa lugar. Inihayag naman ng Philippine Red Cross na pinagsisikapan nilang ibaba pa itong presyo ng mga RT-PCR test dito sa kabila ng pagiging
Pinakamura nito sa lahat ng mga testing centers. Sinabi po ni PRC Chairman at Chief Executive Officer Senator Richard Gordon na sa ngayon sila ang nag-aalok po ng pinakamahusay na presyo ng RT-PCR test sa bansa. Anya, ang humanitarian organization ay naghahanap ng mas maraming paraan para mapababa itong presyo nito para sa maging abot kaya ito sa publiko. Noong Setyembre 2, 2021, inihayag ng PRC sa publiko na ang RT-PCR test para sa presyo ng swab at saliva ay bumaba po yan ng 25% mula sa 3,800 hanggang 2,800 para sa swab RT-PCR test at 2,000 hanggang 1,500 naman dito sa saliva RT-PCR test. Sa kasalukuyan ng PRC ay mayroong 14 na molecular laboratory sa buong bansa na nagsasagawa ng mahigit sa 5 milyong mga pagsubok itong mga test na accounting para sa karamihan ng lahat ng mga pagsubok sa buong bansa sa pamagitan po ng isang malawak na margin. Dahil sa dumaraming kaso ng COVID-19 sa bansa, hinimok po ni Gordon ang publiko na magpasuri kaagad para sa maagang pagtuklas ng virus upang maiwasan ang pagkalat. Anya, kahit na ang mga individual na ganap na nabakunahan ay maaari pa rin maging carrier ng virus at maaaring makaapekto sa mga senior citizen at mga hindi pa nabakunahan. Samantala, ang renewals naman ng mga negosyo pinaluluwagan muna sa mga apektado ng COVID surge. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Pinaghihinay-hinay ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ang local government units sa paghihigpit sa deadline para sa renewal of business permits and real property tax payments ng malilit na negosyante at individual sa kanilang nasasakupan. Ayon kay ARTA Director General Jeremiah Bellica, dapat na maunawaan ng lahat na mahirap magproseso ng mga dokumento sa ganitong sitwasyon na patuloy ang paglobo ng COVID-19 cases. Matatandaan kanina lamang ay nakapagtalanga ng mahigit 37,000 na bagong kaso ng deadly virus, kaya maraming mga negosyante ang hindi magawang masikaso agad ang kanilang mga papeles kahit may mga nakaambang deadlines para sa kanilang local businesses. Sa gitna ng hindi pa mabatid na panahon kung hanggang kailan tatagal ang pandemya, hinikayat naman ng ARTA ang mga LGU na gawin ang kanilang sistema na automated business permitting and licensing systems. Malinaw naman umano sa batas, ngunit mabagal lang talaga ang ilang ahensya sa pagpapatupad ng Republic Act No. 11032 o Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Kung mangyayari lamang umano ito, ay makakatapos ng ilang transaksyon ng malaking bilang ng transaksyon kahit hindi na personal na tutungo sa mga tanggapan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nagdeklara na po ang Marikina City Government ng health break para sa mga estudyante at mga guro sa kasagsagan ng pagtaas ng COVID-19 infections dito sa buong bansa. Ayon kay Marikina Mayor Marcy Chodoro, wala umanong klase sa naturang lungsod mula Enero 17 hanggang 29 sa lahat ng level sa public at private schools. Ito ay dahil na rin umano sa maraming mga bata at guro at kanilang mga kaanak ang nagkakasakit sa lungsod ng Marikina. Kaya naman, minabuti na nitong magdeklara ng isang academic health break. Alinsunod na rin yan sa provision ng Section 16 ng General Welfare Clause ng Local Government Code. Naniniwala ang alkalde na dahil sa public health emergency na ito ay mainam na mabigyan ng pagkakataon ang bawat pamilyang taga Marikina na ituon ang oras sa pagpapagaling ng mga karamdaman, itong makapagpahinga po, makapag-quarantine at maasikaso syempre ang kanilang mga pangangailangan. Inabisuhan na rin ng alkalde ang lahat ng private at public school sa lungsod na suspindihin itong online at face-to-face activities kabilang ng pagbibigay ng homework sa mga estudyante sa panahon na nakadeklara ang health break. Hinikayat din ito ang mga residente na iwasan itong paglabas sa kanilang mga bahay maliban na lamang po kung mayroon silang essential activities.
Samantala, idineklara rin po ni Manila Mayor Isko Moreno itong health break para sa mga estudyante at guro sa public at private schools sa Manila naman mula ngayong araw, Enero 14 hanggang sa Enero 21. Malapit na ring ilunsad ng Department of Health ang sarili nitong COVID-19 home care kit. Ang Kalinga kit ay bubuin ng 5 piraso ng antivirus mask, alcohol thermometer, paracetamol at lagundi ayon kay Health Secretary Francisco Duque III. Sinabi ni Duque na inilunsad din ng state insurer na PhilHealth ang COVID isolation package. Nagkakalaga po yan ng 6,000 pesos. Ang mga individual na may mga sintomas ay hinihimok na agad na mag-isolate. Hinikayat din niya ang publiko na magpabakuna na at magpalakas at sundin ang pinakamababang pamantayan sa kalusugan ng publiko dahil ang 40% ng mga pasyente ng Omicron ay napatunayang asymptomatic. Magugunitang ang tanggapan ng Vice Presidente noong nakalipas na taon ay nagpadala rin ng mga home care kits sa mga individual na nagbubukod sa bahay sa panahon ng kasagsagan ng Delta surge. Abangan mamaya ang DepEd na hindi raw magdedeklara ng nationwide academic health break at itong pagbabahay-bahay upang tukuyin ang mga residenteng may sintomas ng COVID-19. Ipinag-utos na po yan sa Pasay City. Sa ating sports balita, Immigration Minister ng Australia kinansela na itong visa ng tennis star at itong world number 1 na tennis player na si Novak Djokovic. At sa ating pong entertainment news, celebrity chef na si Jose Sarasola hiwalay na po dito sa Japanese star na si Maria Osawa, paborito ni Bombo Kaloy. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kinontra ni Department of Interior and Local Government spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya ang mga espekulasyon hinggil sa postponement o pagpapaliban ng 2022 election. Anya, wala itong basihan at pawang kathang-isip lamang ng mga taong kontra sa pamahalaan. Sa katunayan, anya, nararamdaman na ng lahat ang election fever. Maalala nitong araw nga ng Miyerkules nang ibasura ng Commission on Elections o COMELEC ang petisyon sa muling pagbubukas ng paghahain ng certificate of candidacy na inihain ng PDP Laban faction na pinamumunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Pinurin naman ni Senator Aquilino Coco Pimentel III ang naging desisyon ng COMELEC at sinabing pagtatangkaan niya ito para isulong ang no election scenario. Subalit iginiit naman ni Malaya na hindi intensyon ng naturang petisyon na maantala ang nakatakdang eleksyon na gaganapin sa Mayo 9 sa taong ito. Samantala, mayroon pong pahayag itong DepEd kaugnay pa rin sa sinasabing pagdedeklara ng nationwide academic health break. At mareport dyan si Bombo Jane Buna. Nanindigan ang Department of Education na hindi ito magdideklara ng nationwide academic o health break. Ito ay kahit na pinapayagan ang mga local officials na magdesisyon kung sususpindihin o hindi ang mga klase sa kani-kanilang lugar. Sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na hindi na konsiderasyon ang pagdedeklara ng academic o health break para sa lahat ng paralan sa buong bansa. Ito ang paliwanag niya dahil nabigyan na ng otoridad ang Regional at Schools Division Offices na suspindihin ang mga klase at mga aktibidad na may kinalaman sa pagtuturo batay sa situation on the ground. Sinabi ni Malaluan na nakipagpulong na ang DepEd Executive and Management Committee sa mga regional directors hinggil sa bagay na ito. Sa isang memorandum na nilabas ng DepEd na may petsang January 12, inatasan ng DepEd ang mga local offices na mag-exercise discretion sa pagsususpende ng mga klase at iba pang aktibidad na may kinalaman sa pagtuturo. Not nationwide, base dun sa aming naging pagpupulong noong
Executive Committee at Management Committee with the regional directors noong Miyerkules. At kaya nga nung Huwebes lumabas yung ating, or Miyerkules din yata lumabas yung memo na binabanggit mo na may dalawang aspeto. Yung isa ay yung pag-uulit ng ating nailabas na noong as early as October 2020 na policy on academic ease, mga pamamaraan kung paano mapagaan ang burden ng mga guro at saka mag-aaral panahon ng COVID pandemic, at ito ang pag-authorize ng class suspension for a maximum of 2 weeks at the local level. So ito na yung ating tugon dyan. Ang isa pang naapektuhan ay yung ating timetable ng expansion phase nitong face-to-face classes. Batay dun sa naging liham sa atin ng Department of Health na sana ay not earlier than January 15. So may nakatakda kaming pagpupulong with our counterparts in the Department of Health sa Lunes para mabigyan ang Department of Education ng mas detalyado na outlook in relation dito sa ating face-to-face classes initiative. Samantala, inihayag naman ng Department of Health na walang masama sa desisyon ng ilang local government units sa pagdideklara ng health break sa kanilang nasasakupan sa gitna yan ng tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga LGU ay may otoridad na gumawa ng mga naturang desisyon. Well, prerogative naman po yan ng mga local governments, no, because they are mandated to protect the health of their constituents. Kung nakikita po nilang mataas po ang kaso sa kanilang mga lugar, nakikita po nila na pati po yung mga kabataan na kasama po dun sa nag-aaral, no, ng mga online ay naapektuhan ito pong pagtaas ng kaso sa ating bansa. They have that authority to do that. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, dito pa rin sa nalapit na halalan, isa pang poll commissioner ang nagpahayag na wala raw naganap na hacking sa server po yan ng Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay COMELEC Commissioner Amy Ferolino Ampolocchio, ang sinasabing news report na pertinent data ay hindi pa na-upload online. Kaya naman binigyang din itong wala raw breach na naganap dahil hindi naman na-access itong data sa internet dahil hindi pa nga available. May tiwala din na daw ito sa COMELEC personnel na ginagawa ang kanilang makakaya para magkaroon ng ligtas, accurate, malaya at patas na halalan. Sa ngayon, pinangunahan na raw ni Commissioner Marlon Casqueja ng COMELEC, itong head ng Steering Committee for Election 2022, ang pagberipika sa lumalabas na report. Una na pong sinabi ni COMELEC Commissioner Reyes na fake news itong mga lumabas na balitang nahack itong server ng komisyon. Una rito ay nadiskubre nga raw ng Tech News team ng isang pahayagan na mayroong grupo na nakapasok dito sa sistema ng COMELEC at nakapag-download. Kabilang na ditong na-download ang pin daw ng vote counting machine. Yung grupo raw ay nagda-download ng na-download ang network diagrams sa IP addresses, maging yung listahan ng privileged users, domain admin credentials, maging yung listahan ng lahat ng passwords at domain policies, itong access sa ballot handling dashboard at yung QR code capture ng Bureau of Canvassers kasama itong login at yung mga passwords. Kung maalala po, noong 2016 ay nahack itong website ng COMELEC at nag-iwan noon yung mga hackers ng kanilang mga mensahe na dapat daw ay mahigpit itong security measures sa VCM na gagamitin sa 2016 elections. Yung hacking po na yan ay naglagay sa alanganin dito sa mga impormasyon na 55 million registered voters. Abril 20 ng naturang taon naman nung maaresto yung isang suspect sa hacking. Paul Solweta yung pangalan po niyan, 23 years old lamang at fresh graduate pa yan ng Information Technology.
Lumobo pa sa 206 mula sa 372 ang bilang ng mga lugar na isinailalim na sa granular lockdown sa buong Pilipinas. Noong araw ng Huwebes ay nasa 103 ang mga naka-lockdown sa lugar sa National Capital Region, 80 sa Cordillera, 77 sa Ilocos Region, 57 naman sa Cagayan, 44 sa Calabarzon at 11 naman mula sa Mimaropa. Aabot naman sa 1,308 katao ang apektado ngayon ng granular lockdown. Ayon po yan sa datos na rin ng PNP. Nasa 291 ng mga PNP personnel at mahigit 300 mga force multipliers naman ang idineploy sa mga nasabing lugar para matiyak na ang seguridad ay mamintena. Gayon na din ang minimum health standards. Kung maalala nga, binigyan ng pamahalaan ng kapangyarihan ang mga local government units na magpatupad o magtanggal ng granular lockdowns sa mga kabahayan, compound, street o building base na rin sa bilang ng mga naitatala na mga kaso ng COVID-19. Inaasahan daw ng US na pagkakaroon na sila ng bagong ambassador sa Pilipinas bago ang halalan sa bansa sa buwan ng Mayo. Ayon po kay Philippine Ambassador to the US, Jose Romualdez, na kanya nang nakilala ang mga potensyal na nominee sa nasabing posisyon. Maging itong sikreto lamang ng nasabing pagbili hanggang mapagdesisyonan na ito. Tanging ang White House anya ang siyang mamimili rito. Sa kasalukuyan kasi ang US Embassy sa Manila ay pinamumunuan po ni Charles de Affairs at itong interim si Heather Variava. Sa iba pang mga balita, nagpahayag naman ng suporta ang mga local carrier na Philippine Airlines at AirAsia Philippines sa patakaran ng Department of Transportation na nagbabawal sa mga hindi nabakunahan na individual na sumakay sa pampublikong transportasyon dito sa National Capital Region habang ito'y nasa ilalim ng Alert Level 3 o mas mataas na level na ang naturang lugar. Ayon kay PAL President and Chief Operating Officer Gilbert Santa Maria, pinupuri nila ang inisyatibo ng DOTR na tulungan ang publiko na magsimula sa essential troubles sa kasalukuyang krisis. Tinitiyak nila sa publiko na gagawin ng PAL ang kanilang bahagi upang itaguyod ang mga mahigpit na pamantayan sa kaligtasan na rin at mga protocol sa kalusugan sa kanilang patuloy na operasyon sa mga domestic at international flight networks. Noong Enero 11 nga ng kasalukuyang taon, inilabas ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang Department Order Number 2022-001 na nagpapahintulot sa pampublikong transportasyon na ma-access lamang ang mga ganap na nabakunahang individual. Ang katayuan ng pagbabakuna ay maaaring patunayan sa pamamagitan po yan ng alinman pong mga physical o digital na mga kopya po ng inyong pong vaccination card na inisyo mismo ng inyong lokal na pamahalaan, sertipikasyon ng bakuna na ibinigay mula sa Department of Health o anumang dokumentong inireseta po yan ng IATF na may wastong ID na ibinigay ng pamahalaan na may mga larawan at nakapaloob na address. Sa mga pagpapalabas naman po ng kautusan, binanggit ng DOTR na lahat po ng ordinansa ng local government unit sa Metro Manila ay nagbabawal sa mga hindi nabakunahan na gumamit ng pampublikong transportasyon. Binanggit din ng Transportation Department na ang Metro Manila Council Resolution Number 22-011 Series of 2022 na nagbabawal sa hindi nabakunahan mula sa domestic travel. Sa pamamagitan po yan ng pampublikong transportasyon sa pamamagitan man ng land, sea at air bilang legal na batayan para sa patakaran nitong no vaccination, no ride policy. Sa bahagi nito, sinabi ng CEO ng AirAsia Philippines na si Ricky Isla na isinasaalang-alang ng low-cost carrier ang inisyatibo mula sa Department of Transportation bilang isang epektibong tool upang hikayatin ang bawat Pilipino na kumuha ng bakuna at makakuha na rin ng karagdagang pangproteksyon laban sa anumang umuusbong na variant ng COVID-19. Samantala, muling nilinaw po ng DILG itong batas na ginawang inventory sa mga unvaccinated individuals at may karagdagang detalye si Bombohanay Soberano. Hindi nagustuhan ng Department of Interior and Local Government ang naging pahayag ng mambabatas na si Congressman Franz Castro ng Makabayan Bloc na tinawag na witch hunt ang ginagawa ngayon ng mga barangay officials
na inventory sa kanilang mga constituents, lalo na yung mga hindi bakunado laban sa COVID-19. Ayon kay DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya, ang kautusan ng departamento kung saan inatasan ang lahat ng mga barangays na ilista ang mga hindi bakunadong individual sa kanilang lugar ay hindi labag sa batas. Bagkus maging ang Commission on Human Rights ang nagsabi na hindi paglabag sa right to privacy ng isang individual ang nasabing hakbang. Sinabi ni Malaya na ang pahayag ng nasabing mambabatas na naging direktiba ng Pangulong Duterte at ang mga ipinasang ordinansa ng mga LGUs sa isang witch hunt ay isang irresponsible and uncalled for na statement. Layon ng pagsasagawa ng inventory ay para protektahan ang mga unvaccinated individuals na mahawa ng nakamamatay na virus, lalo na ngayon na may banta ng Omicron variant at patuloy pa rin ang pagsirit ng mga kaso. Kaya sabi ni Yusek Malaya, paano naging witch hunt ang nasabing hakbang? Dagdag pa ng opisyal na walang basehan ang pahayag ng mambabatas na ang direktiba ng DILG ay unconstitutional at violative sa right to privacy ng isang individual. Bombohanay, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, yung mga healthcare workers, senior citizens at mga individual na may comorbidities ay inirekomendahan ng DOH na iprioridad para pa rin dito sa COVID testing. At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Inirekomenda ng Department of Health o DOH na iprioridad para sa COVID-19 testing ang mga individual na kabilang sa A1 hanggang A3 priority sectors. Sinabi ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga bagong gamot para sa COVID-19 na ibinibigay sa mga taong may mataas na posibilidad na maging severe ang sintomas at maospital tulad ng mga kababayan nating senior citizens at mga individual na may comorbidities. Maging ang mga healthcare workers ay prioridad ng kagawaran sa pamamagitan ng kanilang isinasagawang testing sa mga ito habang sinisiguro pa rin na sapat ang kapasidad ng healthcare system sa Pilipinas. Mga A1 or healthcare workers, A2 o senior citizens at A3 para sa mga taong may comorbidities, ang ating testing ay inirekomenda na i-prioritize sa mga sitwasyon na ang testing ay makakaapekto sa ibibigay na medical management. Ang mga bagong gamot para sa COVID ay binibigay sa mga taong may matataas na posibilidad na maging severe ang simptomas at maospital. Ito ay ang ating mga senior citizens at ibang kapwa Pilipino na may sakit o comorbidities. Prioridad din po natin ang ating healthcare workers na nagbibigay ng angkop na medical management habang nasisiguro natin na sapat ang capacity ng ating healthcare system sa pamamagitan po ng ating pagsasagawa ng surveillance through testing. Samantala, tinukoy naman ng DOH ang mga individual na may sintomas ngunit hindi sumailalim sa testing bilang probable COVID. Ngunit pagilinaw ni Vergere, ang lahat ng mga individual na may nararamdamang sintomas sumailalim man sa testing o hindi ay kinakailangan ng agarang pagka-quarantine at isolation. Sa panig naman ng mga individual na walang nararamdamang sintomas ngunit na-expose sa may sintomas ay kinakailangan anya na lumitahan ng mga ito ang kanilang pagkilos at agad din na mag-quarantine habang patuloy na minomonitor ang kanilang kalusugan kung makakaramdam man ang mga ito ng sintomas sa loob ng 14 na araw. Hinikayat din ng DOH ang mga individual na may sintomas na agad na mag-isolate at kumonsulta sa teleconsultation upang mabigyan ng mga ito ng tamang payo ng healthcare professionals. Pinapaalala po natin na pareho po ang aksyon at management sa taong may exposure at may simptomas o tawag natin ngayon sa kanila probable COVID po. Kapag hindi po kayo na-test, ngunit meron kayong simptomas, we now classify you as a probable COVID-19. Kumpara po dito sa na-test. Lahat sila po ay dapat na mag-quarantine at mag-isolate agad, may test man o wala. So inuulit po natin, management for both those with symptoms at yung mga may simptomas na nakapag-test at walang test ay pareho lamang po. Regardless sa test result, pareho rin po ang gagawin natin. We will isolate them or we will quarantine them if they had been exposed. Para naman po sa mga walang simptomas pero na-expose sa taong may simptomas, tested man o hindi, kailangan limitahan po natin ang movement at mag-quarantine at patuloy na mag-monitor ng simptomas hanggang 14 na araw. Para naman po sa mga simptomas, agarang mag-isolate para po hindi na kayo makapanghawa.
Maaring gawin sa bahay kapag meron po kayong kwarto at CR o espasyo sa bahay at magkonsulta gamit ng ating teleconsultation para mabigyan po kayo ng tamang payo ng ating mga healthcare professionals. Bagamat nagdudulot na lamang ng mas maikling infectivity at milder disease sa mga bakunadong Pilipino ang naturang virus, ay patuloy pa rin na hinihikayat ng kagawaran ng taong bayan na mag-ingat at patuloy na sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols upang maiwasan ang pagkalat at pagkakahawa-hawa na maaaring magdulot pa ng mga bagong variants ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang pagbabahay-bahay naman upang tukuyin ang mga residenteng may sintomas ng COVID-19, ipinag-utos na yan sa Pasay City. May detalye pa dyan ng Star FM Manila. Ipinag-utos na ng Pasay City LGU ang pagbabahay-bahay sa lahat ng 201 barangay sa lungsod upang tingnan kung sino sa mga residente ang nakararanas ng mga sintomas na may kahalintulad sa COVID-19. Ito ay upang maipasuri kaagad at maisailalim sa COVID testing ang mga ito at paraan na rin upang mapalakas ang kanilang contact tracing efforts na paraan upang mapigilan ang pagkalat ng virus sa lungsod. Sa huling tala ng City Epidemiology and Surveillance Unit, 330 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala nitong Huwebes na dumagdag sa kabuuang aktibong kaso na nasa 3,466. Maliban sa pagbabahay-bahay sa mga residenteng may sintomas ng sakit, paiigtingin pa ng kapulisan sa Pasay City ang pagsita sa mga residenteng hindi maayos ang pagsusuot ng face mask, mga magsasagawa ng gathering at hindi pagsunod sa social distancing. Sa ngayon ay nasa 1,444 na mga tirahan na sa lungsod mula sa 119 na mga barangay ang inilagay ng Pasay City LGU sa Localized Enhanced Community Quarantine o LECQ. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang oras ay 12 minuto na po bago mag-alas 7 ng gabi at ang oras ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts pasalubong ng bayan. Samantala, maki-update tayo dito sa pilot test sa paggamit ng antigen na self-test kits doon pa sa Baguio City. At nasa linyang Bombo Radio, Baguio. Uy, Shakon, i-check mo. Bombo Radio, Baguio. Dito sa lungsod ng Baguio, ang isang linggong, yes, Bombo Gerald. Go ahead. Oo. Nagsimula na dito sa lungsod ng Baguio ang isang linggong pilot test sa paggamit ng do-it-yourself o COVID-19 at-home antigen self-test kits. Isinulong ito ni Contact Tracing Czar at Baguio Mayor Benjamin Magalong para mapalakas pa ang detection and management ng kaso ng COVID-19 kasunod ng pagtaas ng mga nasabing sakit dito sa Baguio at ang banta ng Omicron variant. Ayon sa kanya, isinasagawa ang nasabing pilot test sa mga barangay ng Alfonso Tabora, Pinsao at Quirino Hill. Sa latest report na natanggap ng alkalde mula sa 60 na individual na nag-avail sa self-test kits ay 20 ang mga ito ang nagpositibo sa COVID-19. Anya, pagkatapos ng pilot test ay magsasagawa ang LGU ng evaluation at assessment bago ang citywide na paggamit ng antigen self-test kits. Una nang sinabi ni Mayor Magalong na nakuha niya ang approval sa National Task Force for COVID-19 para sa pagsasagawa ng lungsod ng self-administered COVID-19 home test kits kung saan ang Baguio City anya ang pioneer sa paggamit ng nasabing COVID test kit. Batay sa alituntunin, ang mga individual lamang na nakaranas ng sintomas ng COVID-19 ang pwedeng gumamit ng antigen self-test kit na malawakang ginagamit ngayon sa Amerika, Canada, Europe at Singapore. Kahapon, January 13, ay naitala sa Baguio City ang 516 na kaso ng COVID-19 kung saan ito ang bagong pinakamataas na naitalang kaso ng nasabing sakit sa loob lamang ng isang araw sa lungsod. Nalampasan na ang nasabing bilang ang dating record ng lungsod na 411 na kaso ng COVID-19 sa loob ng isang araw na
naitala noong September 18, 2021 kasabay ng wave ng Delta variant. Gayunpaman, ipinasigurado ng opisyal ng Baguio na handa na ang contingency plan ng lungsod na ipinapatupad kung sakaling lalong tataas ang kaso ng COVID-19 dito sa syudad ng Baguio. Bombo Gerald. Okay, Bombo Janice, mag-ingat kayo dyan. Ayan, so mula dito sa Baguio City, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Bombo Police Report. Militar at NPA nagkasagupa sa may tapas Capiz. Alamin naman natin ang detalye mula sa Bombo Radyo Iloilo. Nagkasagupa ang tropa ng gobyerno at teroristang New People's Army o NPA sa barangay Taganghin, Tapas, Capiz. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Captain Kim Apitong, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na nakatanggap sila ng report na may presensya ng rebelde sa lugar kung kaya't agad silang nagsagawa ng combat operation. Ayon kay Apitong, tinatay ang 10 miyembro ng NPA ang nakasagupa ng militar. Posible rin anya na may casualty o sugatan sa panig ng mga rebelde matapos makita ang patak ng dugo sa withdrawal route ng mga rebelde. Na-recover naman ng militar ang mga bala at personal na gamit ng mga terorista sa encounter site. Nabutan po natin ang more or less 10 NPA terrorists dun sa area. Nagkaroon po ng encounter. Ang resulta po, wala naman pong nasugatan o casualty sa ating panig o sa panig ng gobyerno. Nakalaban po, as seen po dun sa kanilang withdrawal routes, nandun po yung mga dugo, blood sting. So we are, as possible na meron po silang casualty sa may namatay. Si Captain Kim Apitong. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Tinanggihan ng mga mahihirap na bansa noong nakaraang buwan ang higit sa 100 milyong doses ng mga bakunang COVID-19 na ipinamahagi ng programang COVAX Facility. Pangunahing dahilan nito ay ang kanilang mabilis na petsa ng pag-expire ayon sa isang opisyal ng UNICEF. Ang malaking bilang ay nagpapakita ng mga kahirapan ng pagbabakuna sa buong mundo sa kabila ng dumaraming mga supply na ng mga bakuna. Malapit na ngang maabot ng COVAX ang delivery na 1 billion na doses ng bakuna sa kabuang halos 150 mga bansa. Sinabi ni Itleva Cadelie, ang director ng Supply Division ng UN agency na UNICEF, na napilitan din ang mga mahihirap na bansa na ipagpaliban ang mga supply dahil nga wala silang sapat na mga pasilidad na imbakan. Bombo Sports News. Tuloy na pong kinansela ng Australian government itong visa ng tennis star at numero 1 sa tennis sa buong mundo na si Novak Djokovic. Iginit ng pamahalaan ng Australia na 2 beses nang kinansela ang visa ng Serbian star na dahil hindi ito bakunado ng COVID-19 na vaccine ay posibleng magdulot ito ng panganib sa komunidad. Dahil dito kailangan ulit ng second court battle ng Serbian tennis star para payagang manatili sa naturang bansa para sa kanyang kampanya na maitala itong ika-21 major tennis title sa Australian Open. Sinabi naman po ni Australian Immigration Minister Alex Hawke na ipinatutupad lamang nito ang kanyang discretion, itong kanyang powers para i-revoke ang visa po ni Djokovic. Bombo Entertainment News. Kinumpirma mismo ng celebrity chef na si Jose Sarasola na hiwalay na ito sa kasintahan at Japanese celebrity na si Maria Ozawa. Sinabi ni Jose na ang long-distance relationship ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Noong Disyembre umano sila naghiwalay at ipinagdiriwang sana ng dalawa ang kanilang 5th anniversary sa buwan ng Pebrero. Parehong desisyon daw nila ang paghihiwalay ayon kay Jose. Nagsimula umano magkalayo sila ng madalas noong June 2020 nang bumalik sa Japan si Maria dahil sa pandemic. Bombo Business News.
Umalo po sa 2.5 billion US dollars noong Nobyembre 2021 ang cash remittances na ipinadala na sa pamagitan po ng mga bangko dito sa Pilipinas ng mga overseas Filipino workers. Ang nasabing halaga po ay mas mataas ng 5.1% kumpara sa 2.3 billion US dollars sa parehong panahon noong 2020 ayon po yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang bilang ay nagdala ng mga cash remittances noong Enero hanggang Nobyembre 2021 sa 28.43 billion pesos. Mas mataas yan sa 5.2% kumpara sa 27.01 billion US dollars noong nakarang taon. Ang pagpapalawak ng cash remittances ay dahil sa pagtaas ng mga resibo mula sa land-based at sea-based na mga manggagawa. Sa ipinakitang data ng BSP ay lumago ang cash remittances mula sa United States, Taiwan at Malaysia na nag-ambag ng malaki sa pagtaas sa panahon ng Enero hanggang Nobyembre 2021. Tumaas naman itong personal remittances sa 4.8% o 2.7 billion US dollars sa November mula 2.64 billion US dollars sa katulad na buwan sa nakaraang taon. Sa mga tuntunin ng mga overall remittances, ang US ay nag-post ng pinakamataas na share na sinundan ng Singapore, Saudi Arabia, Japan, United Kingdom, ang United Arab Emirates, Canada, Taiwan, Qatar, maging ang Korea. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas po ng 51 pesos at 11 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos 98 centavos, ang Hong Kong dollar ay 6 pesos 56 centavos, ang euro 58 pesos at 55 centavos, habang ang Saudi Riyal ay 13 pesos at 62 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil pa rin sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May kabisarad sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan ng kapalag ng paratuntunan Zona Libre. Karon niya daw sang Biyernes sa petsa 14 kita sa bulan sa Enero tig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi may kopod na ang ilsaning alagad si Bombo Ponsispino. Tugitala sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatagman sa pila ka madraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabo assign sa resitag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan pagdami ito sa ato sa ring nga mga kauturan mataga permati na ito na abroad, mga pinanggata nga managrense. Makabakulod doon nga dito sa lasang pungsod nga nagalang taon na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa aton man sa iya nga makabombo naton, no, nga naga-monitor ka naga-pamati, naga-lantaw sa YouTube. Ay kay ang ato sa ring nga mga paratuntunan o paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ang iyo sini makitaan kag babatian pinagi sa Facebook kag sa YouTube. Plus pa dira, no, ang pagpabati naton iya makabanan sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Biyernes ng edisyon sang Zona Libre. Kadasig lang sa ato sa ring at tiyempo, no, do kasan ulit kita ay makabanan nag-Lunes. O was, no, sa di makabanan ti adlaw na sang Sabado. Kabagatakop naman ang ining semana. No, kati may mga ginapay kita kag syempre mga dako nga mapagbago. No, sa aton siring pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas ang kasunod man, no, sang parayon nga pagsaka sang kaso sang COVID. Ang Metro Manila tinagpahig na makabanan National IATF nga ti posible nga ang kwan dito kapanghalit. Kag ang rason sang sining pagtaas ang kaso dito ang Omicron variant na. No, ang nagapanghalit dito ay makabanan sa bahin sang Metro Manila. So ang aton lang sa direct isa sa mga gusto naton yang ipalabot sa aton nga mga kauturan matag paramati naton nga maghalong gid kita, no, sa mataga adlaw sa ring tanan. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring palatuntunan. Ano ato labing talopang ton pila ka madrakuan ta nga mabalita sa aton nga mga top stories of the day. Madrakuan sini nga mga balita lokal. Reaction sang ato sa ring gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Ini makatanan iya makabaran sa sariwiliwat naman nga pagpaidalom sa pila ka makaprobinsyanan sa alert level 3. Ang probinsya sang Iloilo diri sa Visayas, probinsya sang Guimaras. No, at the same time iya makabaran ti ang probinsya sa Negros Occidental agin paidalom naman sa alert level 3. So ano mga restrictions sa mga patuman na sang aton nga probinsya, no, sa Negros Occidental. Kag ini aton sa hulaton nga makabaran ni base sa EO naman ipagwa sa ato sa gobernador starting January 16 to 31. Pagpaidalom iya makabanan sa bahin sang alert level 3. Pero hindi ini siring alert level 3 nga parihugid sa Manila. Kundi ini isa sa mga measures man, no, para nga tipisan pa paano ma-alerto tang makauturan naton, no, kag mahambalan na kag maparugyanan nga hindi basta-basta, no, nga magwa ka subong especially kung unvaccinated ikaw o kung wa ikaw nakabaton sang bakuna sa vaccination drive sang aton nga gobyerno. Samtang ang syudad iya sa Bacolod iya makabaranti kay naman na pagwa sa executive order karungan man sang pagsugod sang alert level 3 pagpadalom sa alert level 3
sang aton nga syudad sang Bacolod. So may pahig dire karon mga kabanato sa ring chairman o kon director no sang Emergency Operation Center o kon EOC sang syudad sang Bacolod. Anay City Councilor M. Ang nga wala untat ya makabaran sa gapon sa pagserbisyo para sa mapumulong Bacolod noon. Siyempre, pagpamuno na sa aton nga alkalde, no? Mayor Evilio Bingordia kag Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton sa nga para tuntunan. No, ag ining makaluluoy nga dangatan iya makabaran sang siring nga mag-Iloy. No, nga konsidente nagkalamatay, no? Sa bahin sang siring pagkatumba, no, sa truck nga may karga sang tubo. Imagine, no, ang kabugaton sang tubo iya makabarante ara sa pila ka pila ka tinulada, no, ang karga niya nga tubo. No, sang sining truck di ining lugar, no, dira sa may bahin sang area, no, sa Barangay Tipulo, sa Banwa sang Pontevedra. Kuan gid may ni mariit, no, kag sang nagligad man nga mga binulan, no, nakaagi man aksidente dira. Buto may patay to ko, may patay man to, no. O gadag diretso man, no, ang ining kuan no, ining salakyan sa ila sa tagsang mapuluyan. Oh, so ining driver, no, sa diri makabanan nga ko sa din nagdiretso sa balay sa mga kordero. Resulta man sa iya sa nga pagka-hospital, no, kay ti ginapahayag, no, nga ini siya ang nag-drive nga nakainom. Ining driver sang truck nga si Henry Salgado, no, 46 anyos. Isa ka bulayog nga klase sang driver, no, sang truck. O tilang tawa na, duha ka makabuhi. O ti okay lang ko to ang rason to, mechanical trouble, na loose control na dulaan ka bisang brake tira, no. Pero na ang rason, no, bagod lang sa imo sa nga pag-inom. Oh, ti ambot amo ning gurong resulta kung kaisa nga ti ang seminar pag-eskwela sa pagmaniho dapat iron gini sa LTO. Oh, kay ti natawan nyo blaw, no, ano ning resulta ti ambot ang panumdom nga ti hindi ka anay magdala sang salakan kung ikaw nakainom. Ti ano ka si Superman? No, ano ka si Batman? Oh, nga bisa nakainom ka daw okay man Japon kagara ka sa tarong mo nga paminsaron, no, ang pagkabulay og sang driver nga ini, no, kasi Henry Salgado. O sikat ka na subong Toto Henry. Di nagresulta ini makabanan sa pagkapatay, no, sang 58 anyos nga ko sa din gibayon sa kabuhi ni, no, si Ermi Cordero. At the same time ang 30 anyos kasi J.R. Cordero. Maswerte man, no, nga nakaluwas ining 12 anyos si Leona Cordero. Samtang ang amay naman, no, sa nila iya makabanan wala iya dire kay wala din nakatulog. Di ko nakatulog masaguro di sa ila sa puluyan basi nadalasa man siya. So ibuloon ni naton karon iya makabanan latest investigation sa ato sa ring mga kapulisan, no, dira sa Banwa sang Pontevedra. Asto sa sining kasong atubangon sang sining driver, no, ano ang kaso nga posible niya nga atubangon kasunod sa sining insidente. O kay daw kuan man sa kuno critical man sa ho. Diri karon sa may bahin sang isa ka ospital sa may syudad sang Bacolod. O tana karon sa report ni Bombo Carla may defensor diri man sa atong siring nga para tuntunan. Samtang ti because man sang sining pila ka mapag-require na, no, sa mga establishmento dito sa bahin sa Metro Manila. Although ay pamagin na implementar diri sa aton ang no vaccine no entry policy sa mga malls, gagipedalom sa alert level 3. So anong ekspektasyon diri kag reaksyon sang business sector sang syudad sa Bacolod paagi makabaran sa kay Mr. Frank Carbon. No, so may interview man diri makabaran si Bombo Carla May defensor, no, sa kay Mr. Frank Carbon. Amo nag-importante sa buong ati, siguro daw makasilimig kita nga ti ang mga hindi vaccinated, may rason magida, no, nga magtiner sa tagsa ka mapuloy-an, no, as long as mataas pa ato sa nga kaso kag ti ko magnubo-nubo na kag tawhay na gid man, pwede naman siguro. No, so i-realisar nyo man na, no, kung kinanglanon nyo nga magbaton sa bakuna o kung hindi.
sa mga tawo nga sobra pa kaalam bla, no, sa mga doktor sobra pa kaalam sa mga kwan, no, sa mga eksperto nga kung sa dinti naghambal nga ang COVID, isa sa mga kwan kuno ini, isa sa mga experimental negosyo. Tighambalak mos na nagagwa lang matinaga sa baba nyo pero kamo ka balo sa mga konsekwensya da. Kasi ling tagani, no, ini mga hindi babakunahan nga may mga kuan sila, no, may mga advice sabi sa ilang mga doktor, no, hindi sa pwede ka baton sa bakuna because sa ilang mga balatian tinaya mapasensyahan tana. Ang masakit lang, no, nga batunon ang kamatuoran, no, hindi lang ati numero 1 nga magreklamo tapos numero 1 pagsalawayon. So ti mayo pa gani ning mga gina-advisean sa doktor nga hindi magpabakuna. Kay because sa kadelikaduhan sang ilang kaimtangan, naga-face mask pa kumagwa, naga-observe pa sang physical distancing. Kung magwa, pero ini mga tawo nga numero 1 para reklamo, amo pa ning numero 1 sa lawayon. So hibaloon naton karon nga makabanan diri sa aton masani iya nga palatuntunan. Samtang pinapay may impormasyon reaksyon sa alkalde sang syudad sa San Carlos sa 10 milyones pesos nga balor sa suspected shabu nga na-confiscar, no, sang aton nga makapulisan sa pagpuno ni Police Lieutenant Colonel Misahon sang tinigdan sini nga daw. Kag syempre dugang nga mga kwandera, no, dugang nga mga barangay drug cleared sa San Carlos. Atom na sa imbulon karon sa report ni Bombo Reyes Pama. Kag of course ang ato sa ring COVID-19 bulletin. Dire karon niya makabran sa ato sa ring mga kautorante pila naman, no, ang kaso nga na record, no, sa di makabran karon niya sa Department of Health Western Visayas. Dire sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang tanan naka-insindi naman nga tigin padalom ita sa alert level 3, no, nga may ara sang kumbagati hindi bagid siling delikado gid pero with extra measures, no, nga ato sa patuman, no, diri sa may bahin sang Western Visayas. No, kay tikon hibaloon naton iya makabanan ang kwan abi, no, ang ining pagparigayon, no, sa COVID case. Subong nga daw, no, makita ang taguro diri mga kabanan medyo damo-damo kay na do nagkuan kita ni, no, nagkuan naman kita increase, no, sang aton sa iyang kaso diri sa may bansang Western Visayas, no. So ang pinakaligtas naton nga kaso diri makabanan ang syudad sa Bacolod may kabukusan kita makabanan nga 57 ka kaso. 56 sa local case, anom ang LSI, no, kag sa ang LSI 57 samtang probinsya sa Negros Occidental may 64 ka local case, anom ang LSI, 4 ang ROF, a total of 74. Mga 658 naman ka kaso ang na-record ya subong adlaw diri sa may bahin niya makabanan, no, sa Western Visayas. Sige, no, sa muning pila ka impormasyon karon nga tututukan mga balita lokal. Samtang madalaguan ng mga balita nasyonal, kaso sa COVID-19 ni record sa bilog ng pungsod Pilipinas, naghampak sa 37,000. So makabig naman isa ka record high naman, no, ang ining nasambit iya makabanan, no, nga nasambit yang kaso sa COVID-19 sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Grabe, no? No, daw sobra-sobra na gid daw, ang kwan subong ang mga kaso. Ti mano na lang tas ni ang Pilipinas na mag-allow sa gapo sa entry sa mga travelers from red list area sunod din sa National IATF. Ang National Capital Region liwat nga pedalom sa gihapon sa alert level 3 or padayon nga gipedalom sa alert level 3 until January 31. No, despite sa sining mga record sa COVID cases. Ang bar exam naman gin-extend naman, no, by February 4 and February 6, no, kay supposed to be scheduled dito daw January 23 kag January 25. Di bangod sang sining mga pagsaka sang kaso sang COVID, no, liwat naman iya makabanan nga iga-postpone ang 2021 panitani, no,
nga bar examination. Sige, so maning pila ka may impormasyon karon ka mabalita nga aton sa ring pagdiskusyonan diri man sa aton sa ring pagpalagad. Of course, di karon didugang taman no nga aton nga interview. Masabton ta karon ang sektor iya makabaran sang LTFRB no sa bahin sa Region 6. Kaya tuban nyo sa payag ni Mr. Jigo Malakad no nga nadismaya sila sa sining pagpadulong di kag pagprigayon sa pagsinapol no sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa aton nga mga transport sectors no kay ti ini pag-meeting ay makabaran sa sining pasalig sa maini nga magasunod sila sa kung ano ang gamando nga pulisa ti gina-require face mask sa mga pasahero kapag butang sa alcohol sa mga public utility vehicles, pero doon nagresulta kuno sa hindi mayo nga pagsidamtanay no ni Mr. Diego Malakad kag ni Councilor Dindo Ramos. Rason nga ti samtang ara sa labi sa tuligtan nga Miyerkules no sa labi sa Government Center ginpagwa si Mr. Malakad ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center o konsang ONDOC. Kag ti dismayado sila no nga ti do angot lang kuno sa politika ang gindiskusyonan wala na patpat ang nanungod sa pagbag-o sa pagpatuman sa mga transport sector karon gagayparom sa alert level 3 ang Bacolod City. Ti ara pang LTFRB National Chairman nga si Martin Delgra no kadaw photo ops man na to obra kuno ni Delgra to according sa kay Mr. Malakad no kay kabalo ko mo sa bahin sa Metro Manila ang quantity ang alert level 3 nga status dito may ginapatuman na to ang no vaccine no ride policy dito sa may Metro Manila ini kasunod sa pagdamo masang kaso ti Omicron variant na ang nagapang atake dito karon sa bayan sang Metro Manila. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos na ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi sa aton sari pagpalagad diri man sa aton sari yang palatuntunan. So sa aton sari nga mga kabombo no diri makaban at the same time sa aton sari nga matag paramati no makaluluoy maning na tabo no aksidente kay ina no dira sa may bahin sang Barangay Antipulo no sa bay Banwa sang Pontevedra Negros Occidental. Ang truck no nga nagbunggo sa mapulian sang pamilya Cordero no so naga-travel kuno ang truck suno sa kapulisan sang Pontevedra sa east nga direction kag padulong sa west direction sang mabunggoan sini ang railing sa dalan kag ginabanta no mga 1:30 sang kagahon. So nagdiretso ang truck sa balay sa Macordero sa pihak sini bahin sang dalan no kag diri ini natumba ti may karga pa nga tubo ti bangod sang kabugaton sang truck kag ang tubo nga naula naghaplak ang semi-concrete nga balay kung sa di nagakatulog ang mag-iloy no kag sila ang natabunan. Grabe no ano yan tong dalamguhanon no sang sini nga mga biktima no sa ini matapos siya makabanan nga ti why naging sila kabugtaw tayo yun naging nga nagtulog after no nga nabungguan o natumbahan ini sila sang truck nga may karga nga tubo no so bangod sa ila ginagtupa kuno diri ang truck ginbawian gayon sang kabuhi ang 58 anyos nga si Ermi Cordero no kag 30 anyos nga anak nga si JR Cordero. Ti maswerte nga nakaluwas siya ang 12 anyos nga bata nga may minor nga makapalasan nga angkon no nga si Leona Cordero. Samtang natabuan naman nga wala sa balay ang amay nga Cordero. So gindala sunod diri sa aton sa iya makabanan nga makapulisan gindala man sa hospital driver sa truck kasi Henry Salgado no 46 anyos ka residente sang barangay Biao sa Binalbagan bangod sa mga pilasman nga naagom sini. Minor injuries no ginaagom sa 8 ka tuig nga bata nga lalaki ni Salgado nga kaupod sini sa truck no nga baga dulong ko tani sang tubo sa sentral sang natabo ini nga aksidente no so sunod diri sa mga kasaksi manghod nga si Ermi no nga si Jerry Gregorio
manghod ni Ermi, ini ang ikadwa na, no, nga kaygunan, nga may aksidente nga truck sa tadlong sang sining balay sa mga kordero. Sa klikdan nga tuig, no, sunod diri, nga ti, na may natumba man na truck diri, apang nakasandig ini sa puno sang paho, ngani wala kano nagdiretso, sa balay ti mayo to, na-save sila sang puno sang paho, pero kay na sang kagahon, wagi sila na luwas, no? So, ti apang sa naglabay ko ang Bagyo Odette sa Disyembre, natumba ang paho. Oh. Gani, wala na sang nasagang, wala niya nasagang ang truck kay ina. No? So, muna makaluluoy man. No? Ang ining aton sa ring mga kauturan, no? Nga ti nagkaramatay, bagod lang, no? Sa siring pagkatumba sang truck. So, hambal naman diri kay ina sa interview sang Bombo Radio Bacolod sa alkalde, no? Kasi Mayor Jose Maria Alonso, halos 5 na oras antes nakuha ang lawas sa Mag-Iloy, nga Ermi kag JR, bago natampukan gid ang ilang nga balay. May equipment pang hinulam sini ang banwa, no? Kag para nga mahawas to ang kapin sa 30 toneladas perte, no? Nga kabugaton sang tubo, no? So ang pahayag man diri sa alkalde nga dapat kuno nga magkooperar na ang mga pumuluyo sa mga plano sa banwa nga ti kun tani i-relocate na sila kay basta accident prone area gani, no, dapat i-relocate gid, no, kay hindi na ta maghulat sang tiyempo, no, nga matabo laliwat ini, no, so pila pa kabuhi, no, madula, so hindi ta na ipag pasugtan, no. So may panawagan man Chief Executive sa driver sang truck, no, nga hindi mag-inom antes magmaniho. Kag hindi man pagdalon ang mga bata kagagmay tiyo dinala niya pa, no, nga bata gamay kag kun nagabiyay bangod nga dumilian ini sang aton nga kasuguan, no. So pamangkot dira, no, ti paano binaton kuno na, no, paano binaton i-kampanya na tudo, no. So dapat kay subong ti milling season subong, no. So dapat sina kuno na naton ang makandak abi mga checkpoint subong ti naga-checkpoint naman, no? Ang aton sa ring nga mga kapulisan. So dapat ma-check nato na sa mga drivers ng truck na, no? Kag id-iron. Kay basi ini silang nakainom sa gyapon, no? Kag basi matabo naman ang aksidente. No, tindi na naton pagpasugtan ina. No, kay pila pa kakabuhi, no? Ang magkaladula sini. No? So pero tiambot lang kung mapatuman naton ina. Kaysa nagligad nga mga aksidente dira, tani nagiho na tato, no? Gin pangkwanta na ng mga balayda, kay timensidihan naman lang na nila mo, no? At least bala, may tikang kita nga ginhimo, or may tikang nga ginhimo dira ang banwa sa Pontevedra. Daw ginhulat ta pa iya, no? Nga may matabo dira, may kabuhi nga magkaladula, ka mo ning pagplano. Galing kay ti doon din naman tababag-o, sa siring mabatasan sa mga Pilipino nga kung hindi ganik talok panik ta magiho. Ti ano muna kami nagkalamatay na. Sang una tani, no, sang natabo na sang ligad nga tuig bla. Sang natabo na da ti ginistorya tanan nga tani mayor no, ang mapumuluyo dira. Ti basi way maginhimo si Mayor Alonso da. Kag ti nasulit naman. Ang ining insidente. So, kag sa mapuluyo, sa accident prone area, sa unang aksidente ito, kung naluwas kita, no? Pang mga patimaan na ito no? Nga may puno pa sang paho nga nagluwas sa aton, or sa inyo dira, no? So, pagkatumba sa puno sang paho, so tani nagpangilaman na kamo. Doon di mayo, subong ibasol ni sa aton ng mga kauturan, pero gina-assess lang ang sitwasyon. No? Kay ti basi ko daw bibi bulag man ang kwandra ang local chief executive sang Pontevedra. That's why gati way man ni maistoryahan na dayon, no? Kaya nga ako nga punto kung nag-aligmat na ta sang ligad sa unang aksidente dira, no? Tani nalikawan ta na ini. Kag kapanyahan na tudo tani may ma-checkpoint ka mo day, Mayor Alonso, tani na advice sa mga kapulisan mo day. No, checkpoint man na lang taon man ako nakainom kun wala. Kay balaan mo na Japon mo. Bisan panimuan mo lang na ganing pusnga niya sina nga. Daw pusnga ka dragon ti bot silingon na kainom na sa.
No, pero galing kay ti basi pagtakop sa kasisidmon niya hinuragok makmuda. No, do mo na bala. Kay hindi ta dapat mapabayaan ini, hindi ta pagpaligaron kay ang aksidente, no, hindi mo na mapabalik. Basta may matabo, especially kung may nagkalamatay. No? So, ti kampanyahan ta ni turo tutukan ta. Bisan late na kita pero ti at least makitaan ta bala nga may ara magid iya sang ginahimo, no? Kay basi magabot ang tiyempo nga may matabo naman, kag ti basulon ta naman bisan sino kung sino na mabasulon ta na nga may sala. Pero subong dire ta na makasentro sa driver kay ti nga nag-drive saya, no? Or nga nag-inom sa balaan niya nga nag-drive siya kagabi pa, no? So dulubli gani panulukan mo nga adlaw nga sanag nga bisan di kinom gusa ka karap mata mo. Ayan pa na nga makainom ka, no? So ti daw daw pasikat kag tinikal no? Nablang ti sa sugid mo nga sang abilidad mo. Hindi na yan siling ti makatapal sa kabuhi nga nagkaladula sa subong. Ti ano ni charge ni kay kumo aksidente, hindi no? Although ti nagahalong mo kita pero aksidente ara gid na. Pero kung nagahalong kita kag ti prayon man Japon ang pasaway ta kag paglapas ta sang paghimo sang mobilasyon nga pareho na, no? Nga mga advice nga hindi gid mag drive kung ikaw ang nakainom. So muna gani hindi kasi Superman, hindi kasi Batman, no? Nga mahimo mo ang tanan. So ti man leksyon sa tanan, no? Hindi lang dira sa Sur Abi, no, nga probinsya o sur nga porsyon sa ato sa probinsya, no, kundi sa bilog sa Negros Occidental ang aton palang gabuyan diri tubo mo, no? So dapat amligan taman, no, kag ti situate taman nga ma-preserve naton ang kabuhi, no, sang tagsa-tagsa. Ini ka muni sa mga aksidente, no? So damo mga klase sa aksidente nga pwede naton iya makabanan realisar, no? Ka pwede naton iya mahambal gati ano muna ka aksidente. Pero ti kung sa parayon nga pagpadungol, so nag-commit ka sang violation, may kaso ka, posibilidad nga may kaso ka nga atubangon. Kupulonin naton karon iya makabanan, no? So ang aton dira sa liwat hindi mag-inom, no, nga kung hindi mag-drive nga nakainom. Kung mag-inom ka imo ya, inom ka sa balay mo, no? Mayon na kay pagusto ka da. Bisan magliligid ka pa da sang kulugbon, way kami labot. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 30 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Diri sa aton sa iya nga para tuntunan. Di sa minanta ko report ni Bombo Dines Rubica ang interview, no, sa ako pahayag sa aton sa nga gobernador sa probinsya sang Negros Occidental, Governor Bong Lacson, no? So ini sa sining pagpaidalom sa probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 3 sumugod sa Enero 16 tuig 2022, no? So ano ang mga ekspektaron naton nga mga pagbag-o diri sa may abahin sang probinsya, no, sa Negros Occidental, no, sa pagpaidalom naton, no, sa Alert Level 3. Dungan kita sa probinsya sang Guimaras, dungan kita sang probinsya sang Iloilo, no, kagipidalom sa Alert Level 3. No, so ti kagabi may interview pa kita sa report ni Bombo Dines, interview sa kay Tony Refrando Diaz aton sa ning provincial administrator nga nagsiling ati wala sa mga pagbag-o diri, no, ang probinsya nga ipatuman, no, sa pagpaidalom sa Alert Level 3 sang syudad sa Bacolod. Pero gina-expectar ta na to guro, Japon or gina-expectar niya na nagani guro, no, ni Attorney Diaz nga ti ang probinsya ipinalo man ni sa Alert Level 3, no. So lesson, no, kung nagjutay na ang aton siring biyahe sa mga eroplano, no, nga nagapauli diri sa aton sa syudad sa Bacolod. So maning isa sa mga bagay nga gusto naton ipalabot sa aton matag pramati nga ang pag-ekstrikto, no, sa pagsulod diri sa mga Negrosanon sa mga Bacolod non ay isa sa mga may dako nga mabulig, no, para sa paglikaw naton, no, sa sining Omicron variant.
diri sa may bahin sa Sura sa Bacoga sa probinsya sa Negros Occidental. Delikado tuod kung ang balay ara sa kilid highway, especially kung ara sa Corbada, no, nga side ang balay nagatindog. Condolence sa family, Cordero from Darlene Castillon. Good evening kay Sir Alex Puentes, no, may gabi din sa imo sir. Elmer Garde, Bomopons kay ang iban nga truck driver abla, kasalig dako sila mo. Abi nila sila ang hari sa dalan. So sir sa mansilingan blang nga jeep puno-puno gid ya mapasakay dira sa area sang Losoryaga, no, mga kig pa ang barker ko hindi po ay nanoti barker ano man lang ang kuan sina ang iyang neboloan. So kigan nyo man sa parang kuan kigan nyo man sa parang tawag sa gani ng makarealisar sa sige no. So ipa-check nato na da, no, ang mga terminals plan naton may man ati sa palabot man ni sir. Okay, alert level 3 na ta, so pa posibilidad ni balik ina sa 50%, no, ang capacity sang pasahero sa aton nga masalakyan. Sige. No, sa dito mga kabanan, no, liog lang ko da. Kay unahon to na sa kay parag makakuansa, makahimos-himos man sa iyang obligasyon para puas man. So i-check sa isa niya ka communication kung hindi sa malabot. Okay, ara gina siya, no? Sige. Una to report ni Bombo din sa Bikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Payag sa ato sa ring gobernador, no? Governor Bong Lacson sa pagpidalom sa alert level 3 sa probinsya sumugod Enero 16 top 31 tuig 2022. Sa piya kaninya Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons sa mapaidalom naman ang bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa alert level 3 nasugod diya sa Domingo Enero 16, no? Hasta sa katapusan sang sininga bulan. Based ini sa IATF resolution number 157-A, no, ginpagwa sinigi lamang adlaw damo-damo nga mga lugar sa Pilipinas, no, ang mag-alert level 3 sugod sa January 16 to 31. So diri sa Region 6 sa Bombo Pons, sa muning Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental kag ang probinsya sa Guimaras, no, ang Negros Oriental, Bombo Pons alert level 3 man musugod sa Domingo sila sang Cebu, Bohol, Lapu-Lapu City, Bombo Pons. So bangod sini may mga dugang naman nga restriction nga ipatuman naton sa nga probinsya, no, kay after kay na sang after lunch nga nagwa ining resolution sa ETF after mga 2 to 3 hours nagpugwa man sang executive order, no, si Governor Bong Lacson, EO number 20-01 series of 2022, no, an executive order placing the entire province of Negros Occidental under alert level 3 from January 16, 2022 until January 31, 2022. Bomopons. So may pila diri ka mga dapat lang tandaan natin sa mga kauturan. Sa dalom karon sa alert level 3, ang mga minors 18 years old below, hindi na makagwa. Upod sa mga senior, ang 18 years old below? Minors, 18 years old. Hindi mo na minor ang 18? Panubog gani sa 18 years old. 17 17 years old below. Padalom. 18 years old below gani Bomopons. Simplihon ka na lang gani, 17. Kung mag 17 and 6 months ka, kay kung 17 kung masugod, kung 17 and 6 months, di sa madala. Pero kung 18 years old below, at least sa lalama, Bomopons, no? Wala, ang minor, ang senior citizen, kag mga vulnerable na tumaturan, hindi anay kagwa, unless necessary. Bomopons, no? Based in diri sa kwan sa kung magkuan na sila Bomopons sa areo sa section 2 travel guidelines for international kayon to ni Kron pro nato nang guidelines so sa aton sining mga minor, no, sa section 2 letter A
restriction on person below 18 years old of age and those belonging to the vulnerable population, Bomopons. So, hindi na yun sa kagwa. Unless, kung to obtain essential goods and services for work in permitted industries and offices in accordance with existing labor laws, rules, and regulation. Kag number 3, individual outdoor exercises, Bombopons. So sa travel taya Bombopons, of course ang travel ta ginatawag lang ang travel guidelines for interzonal and intrazonal travel in the province of Negros Occidental for the duration of alert level 3. Bumuponsider po niya, no? Ang guidelines natin, of course, sa mga nagasulod din sa probinsya, ay comply po ng SPAS with negative RT-PCR test result. Bumupos, no? The same po nini sa guidelines, no? Sa ngagin pagwa, no? Alert level 2 bumupos, no? Ang nagdugan na siling ko mula ni mula ni ang sa minors, kag ang mga number, no? Gi-reduce naman po sa mga pahanagutan, no? Nga makasulod sa aton nga mga commercial establishment, no? From to 50% Bomboponds, no? Ang seaport na ton travel ti okay man, may problema, basta mag-comply sa gapon niya sa atong ginatawag nga travel protocol nga SPAS, negative RT-PCR test result, no? Kag-observe yung public health protocol, suman ang pag-reduce ko sa number of passengers up to 50% of the capacity limit. Bombopons kung nagligat to, alert level 2 tati, 70% pwede. Sa mga alert level 3, 50% na lang Bombopons, no? Ang pahanugutan, no? Nga magkasakay sa barko, sa pascraft, sa ruro, kag sa aton sining mga nag-travel via sa aton mga aeroplano, di same na gapon mga protocol po sa requirements, mo na gapon gina patuman Bombo po. So isa lang ka panugyan dito sa aton gobernador, nga ati dapat sundon tagin anay, no? Ang mga medyo gutugot na ton karon nga mga pagsulundan ang curfew bumpons, no? Still effective gapon, no? Ang pagpatuman niya sang curfew. So why pagbag-o sa curfew? Ang curfew ta white 12 to 4 gapon, pero ina na sa iyo na sang probinsya gipugas ang ligad. Pero ang iban yung bumos ng mga LGUs, may ara man sila yung curfew ba gani 10 to 4 man gyapon yung ginapatuman, ha? Pagaling kay hindi naman ni kagwa di mga minors, ha? Sinalom sa alert level 3, minors ginapakagwa, so still depende kuno gyapon ginakimakata si governor sa curfew. Nga depende, no? Proseya tayo iyo sa liga na 12 to 4, nga pro depende sa LGU, kung may LGUs may araman sila yung mga local ordinances nga mas malawig-lawig ang curfew ng pagpatuman, no? Mayroon iban las 10 kasugod, iban las 11 man, no? Until alas 4 sang kagahon Bomopos. So si Redria, mga ang mga pagdalipon-tipon, of course, to gina-restrict anay Bombopons, no? Sa idalom sining alert level number 3, no? So munang pila di ka mga salient point lang, no? Sa sining executive order, Governor Eugenio Bong Lacson senaton nga ipatuman starting sa Domingo na, no? Kati suno kay Governor Lacson nga tiining pagpidalon sa aton sa alert level 3 is kuan na ni na manuing resulta ko, no? Sa pagsaka na gid, no? Sa aton sinikaso sa COVID-19, no? Dali sa probinsya, no? Sa Negros Occidental sa aton balaan for the last 1 week, lottery bligid ang saka sang kaso, no? Sa COVID-19, no? Sa
probinsya kahapon bumupon si sobra ta 600 ang positive cases diri sa Negros Occidental Bombo Ponds. Kamatayan tato sa pagpagilangot ang operasyon panawagan liwat sa atong gobernador sa mga negosanon sa patuma naman sa alert level 3 sa Bogos nga Negros Occidental. Base ni sa National IATF, no, na din-declare na ang Negros Occidental under alert level 3. So, nag-execute na po sa executive order 22-01 placing the entire province, no, of Negros Occidental under alert level 3 from January 16 to 31. Okay. So, ining point lalo na sa alert level 3 because ining pagsaka man sa kaso to sa COVID diri sa province. I guess ang unang basis ang ang IATF resolution 157-8. Kasi doon nakita ko nila ang pagsaka and makita mo man Bombo Dennis expected na niya the whole of Panay alert level 3 na. Even ang Cebu province alert level 3 naman, no? Ang Negros Oriental alert level 3. So ito inevitable na matabo mo sa atong probinsya. Okay. So may closure border ta with Negros Oriental daw? Wala sa closure pero ang atong executive order na required na kung magsunod sila apply din sila EFPA. Okay. And one of the requirements sa EFPA is negative RT-PCR, not later than 12 to 4. So, din-maintain lang natin siguro. But of course, ang mga LGUs, if they want to come out with a stricter curfew, we will allow that. Well, very clear, no, may bago naman ka na search na experience. Among yapon, no, ang instructions is really to protect ourselves, balik ka sa double mask, and then distancing. Pagkilan ng disiplina, sundon pa lang panawagan ko man sa mga minors, no, 17 and below, hindi na ka mo basta-basta makagwas sa inyong balay. You're only allowed to go out if you have to buy essential goods, or even siguro individual exercise lang, no? Pero lapit ka sa balay mo, no? Hindi siya malibot ka, makadto ka sa plaza, makadto ka sa lagoon, hindi. So, sunduntan na lang ang restrictions. That's the only way mo lang din, no? To, again, try to go back, no? Na ma-reduce natin ang contamination, no? Na-experience natin sa una sa Delta, patuon siya, mislapa siya, pero nakita mo natin na dapat nagnaon siya, no? So, may bago na third, sabi nila, mas makalapon niya siya, and kung fully vaccinated ka, laban-laban, white ka lang na. So, padayon nga po na natin vaccination program, gina-encourage ko dito ang mga Negrosano na kung tapos ka na sa first, go for your second. Kung tapos ka na sa second, go for a booster. Kung wala ka pa katilaw, I hope na at least magpa-first shot ka na. Bombo, no, amutong pagpahig sa ato si Gobernador, no, dala pila apelasyon liwat no, sa mga Negrosano, no, kiti neton medyo gut-gut naman kita Bombo. So sinalam ka din Bombo sa Ligio. Ines? Yes. Sa mga wala pa na katilaw, sa wala pa katilaw, magpapabakuna na, tilaw na kamo bakuna. Tilaw na bakuna, no? Kung sigod pa. Yan sa wala pa nakatilaw, tilawan ng pagbabakuna. Sa makauna na, ipadasunay na, second dose. Sa mga nagka-second dose na, ito sila yan, nakauna sila yan, no? magpa-booster na.
na Bombo Ponds, no? Pero ano yung Bombo Ponds, nalipat ako din malawag. Sa Section 9, sining EO, ang protocol for home quarantine and isolation of COVID-19 cases with no symptoms, mild symptoms, or moderate symptoms, Bombo Ponds. So, din nabutang, the province of Negros Occidental hereby adopt and give full force and effect the provision of Department of Health Circular number 2022-0002, series of 2022, as protocol for the home quarantine and isolation of probable and confirmed COVID-19 cases with no symptoms, mild symptoms, or moderate symptoms. So pwede na maka-home quarantine ang mga pumuloy naton. No, kung may no symptoms sila, mild symptoms o moderate symptoms, no, based in sa sa memorandum circular man sa Department of Health Bombo Ponds, no? So kina kung daw gabatsyag ka daw sa imo dumiyara ka, pwede ka na home quarantine, no? Para hindi na lapta ining nasambit nga virus. So matik effect ining EO 12 EM January 16, 2022. Bot silingon pag lipas alas 12 buwas sa kagahon effective na ining alert level 3 o diri sa probinsya sa Negros Occidental sa lalaman natin nabilog na nga Western Visayas, Negros Oriental, kag pila ka part sang Cebu do mga NCR kag 82 pa ka mga lugar sa Pilipinas, no, ang mangin alert level 3, no, until sa katapusan sa sining bulan niya sang Enero, no, sa mga travel tapos way man to way niya way man stoppage ang biyahe from Oriental to Occidental. Importante lang itong mga previous mga protocol sa travel, sundon lang yapon kay Tiplariho naman anta, no? Nga alert level number 3. Muna po sa update natin nga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Ang interview sa ato sa Gobernador sa Probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Di may kagtanan sa siling pagpedalom sa probinsya, no, sa bansang alert level 3. Sumugod sa 12:01, no, sa January 16 until 12 sang January 31. So isa ka kinsinas, no, ang pedalom mga kabanan sa aton ng mga kabombo sa alert level 3 ang aton nga probinsya. So Plariho nagta, no, sa Bacolod alert level 3 naman, no, ang syudad sa Bacolod starting subong daw, no, until January 31. No, so doon ni ginaton ya hindi naton gid ya masalimapaktan, no, so kunano ang mga posible nga magkalanabo diri karon sa aton. Kabay pa nga wala na sabi magtuhaw nga variant. Ano kuno to sa Cyprus to nga naman to Delta Cron? Combination sang Delta kag sang Omicron nga variant ay piste. No, sa mula na pati inyo lang akon nga mensahe kasi ko ti sa ano pa nga variant, no, ang magsulod ri sa aton importante nga vaccinated kita. Wala gid sa may madula sa aton. Kaysa na sa mga makapa-boost, no, sa ato sa immune system nga mabatuan nato ang virus in case sa sudlan magkita sang virus kung magpositive magkikita sa COVID, at least, no, may ara na kita na iyasang pangbato. Di kita mo subong mga vaccinated mga vaccinated sa dayon ati mild symptoms lang, asymptomatic, o pwede na ka home quarantine. Amo na kay kung hindi ka vaccinated nga ti asymptomatic ka, sulit ka gidya o layo kas balay mo ti para sa inyo. Pilion nyo nga magtiner to sa lugar nga hindi mo balay, kabudlay bala. No, basta hindi mo balay kabudlay gidya magtiner, no? So, tika di pili umara ka sa balay mo ma-quarantine at sa ang imo nga gihod normal Japon. Ang sasa dito sa isolation facility.
Sige, no? So sa gihapon maghalong kita kag no? Observe sang minimum health protocols. Pag suksok kita na isang face mask kag pag observe sang physical distancing. Amo na ng ibato na tondera. Sige, 51 minutos sa nakaligat sa takna alas 7 sa gabi. Sa ato sa nga pala tuntunan this time, check na to, no? Ang Regional Director sa LTFRB kay ma-concern niya makabanan sa aton nga transport sector, no? Kay kagabi, ang nabatian na to naton si Mr. Jigo Malacad, no? Ang Secretary General sang Ondok, no? Nga tidismayado to sila kay do politika man ang kuno laban tong isurihan to. Sa ila pag sinapol sa government center dira sa labi, no? Sa Bacolod City Government Center. So, ipa-confirm na ito na no? Alabuton ta ito Regional Director kay nagkadto gidigiling aton nga chairman gid, no? National Chairman sang LTFRB nga si Martin Delgra. Ligad nagbalik man na di sa paglunsar bla to sang cashless nga plete bla sa Balacar Transit, no? Doon isang kuan dito na namitan sila sang balik-balik din ho. Oh, sabay sudan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental may ano di man. Oh, no? So dismayado. Oh, ang transport sector, ti ano ang rason nga nadismayado sila? Nadismaya sila sa pagsapol kay expectar ni tani kon ekspektasyon nila nga kung tani maisoryahan bala mga protocols, no, sa mga transport kay dito sa Metro Manila sa gipedalom yung makabanan sa alert level 3, no, dito sa baybayin sa Metro Manila ti kwani, no, ng may mga kwanada, no, may mga ara sang ginatawag yang no vax no ride policy. Di karon kay dire sa aton, no, napedalom naman kita di sa alert level 3. O so ano matabo? Ha? Ano abi ang matabo dire sa aton? Isa sa mga bagay dira, no, nga gusto naton ibuluon yang makabaran mismo gid, no, sa director, no, sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no, pagi sa ka-Director Richard Osmeña. Oh, so ti malayo man siguro no, nga i-kuan ina di, no, malayo man siguro nga paidalom kita or sundon tabi Metro Manila kay ti sunod diri sa bansang National IATF ang Metro Manila ti medyo risky man gid to. No, that's why nga dapat ipatuman gito ang no vaccine, no ride policy naton dito sa Metro Manila. So ang pagsinapol areo, no, kahapon dira sa bansang government center may mga pagsinapol dira, no. So ti isa na, no, sa mga tabungan man sang transport sector, no, ang sabayin sa new government center o sa Bacolod City Government Center. So mga bagay na gusto tarang ipaklaro makabanan, no, sa Regional Director sang LTFRB sa Bombo Kim Leo ko din, no. So isa sa mga gusto man naton diri nga palabuot sa Regional Director asto sa kunano ang mga plano na, no, so far naton kay ang Visayas, no, bilog nga Visayas gipadalom ni sa alert level 3 ang bilog nga Visayas. So ti sa capacity pagid, no, sa mga kuan naton sa mga pasahero kay ipalabuot ko maniwa, no, ang concern di gina nga nagpadala diri sa mensahe. Sa kalinya Director Richard Osmeña sa LTFRB. Director, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upo di mo si Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, maing gabi and maing gabi sa tanan kapamati. Yes, Director, salamat gid sa sining time, no. So gusto kong makuha ang imong inyong aside makaroon sa LTFRB ini so kasunod sang sining pahayag sang Ondok Secretary General nga si Mr. Malacad nga daw na dismaya sa Director sa pagpadulong ni diri sang last Wednesday upon sa kay Chairman Delgra sa Bacolod City Government Center, no, kay daw ay gid kuno to maistoryahan ang mga measures ipatuman kasunod sang alert level 3 to Manila ti labot na di sa aton man, no, ang alert level 3. So kag politikal kuno ginisurahan didto, Director, ano ka matuod dinhi? Ang totoo diyan Bobo Pons.
right after the awarding of the local transport route plan from the LGU to LTFRB, damo ang mga media kapamangkot kay Chairman. Damo mga questions. And true to the story, Jeko nagwa siya eh. Oy. No? Nagwa siya. I saw them talking with Councilor Dindo, and after a while nagwa siya. So I don't know why nag-insinuate siya na wala na istoryahan. Actually, he didn't even try to even approach us for any other questions. Okay. No, so pero istoryahan magidto ang mga measures naton sa mga POJ, especially no POJs naton, Director? Regarding the measures, it has been already been discussed that isang level 3 ta, we will still follow the 70% na maximum capacity, and no need actually sa mga barriers, no. Hambal ni Chairman is giving the discretion sa mga regional directors kung based on, because hindi tanan level 2, hindi tanan level 3, may iban ang mga levels, no. So and also it is also based on the percentage of pila kabilog na ang na vaccinated. So we are more than 100% vaccinated. We are going towards the booster or additional vaccine. Then we can put 70%, wala na barriers, pat magbutang ka sa mga markings ang jeepney ta na mabalaan kung din pwede mapungko, and kung din hindi pwede mapungko. Okay, no. So isa na, no. So botsingon ang ini kay patuma dito, Director, sa Manila, no vaccination, no ride policy daw layo man sa ato matabo. Well, it actually depends, no? Like right now, test pilot test NCR. Laban-laban, of course, no? As already accepted, we can teach everybody, no? But laban-laban, uyon gid sila sa no vaccine no ride, no? And in fact, in Iloilo, I have talked to the mayor, and the mayor actually is in favor, not only in all public utility vehicles, but even in establishments, in restaurants. Amo na gusto ni Mayor Jerry Reyes. So he has asked his city councilor to draft already an ordinance. So I asked central office and DOTR what happens if the LGU will draft an ordinance and approve the ordinance. Then we have no choice but we have to comply and help the LGU with the ordinance. Okay. So daw matabo gid gali, no? Galing kay ti kun i-compare ta ang sitwasyon ya, Director, ang Manila ti mas worse dito kay ti tag-as ang kaso, no? Dari sa aton niya ti although double digit man di ka gininuwa, pati ni gani kita kalabuot isa ka gatos. Well, double digit but Bacolod City is already in level 3, no? But the ining actually moves ang DOTR is not because of the level 1 or level 2, level 3 Bombo Ponds. Okay. The reason why that DOTR is pushing for no ride, no vaccine, for the mere reason, DOTR wants everybody to be vaccinated. No? Because ining Omicron, kung nakabaksin ka, kung matamaan ka, hindi gid among gid na ka what you call this, hindi gid sa very severe because you have already been vaccinated. Amo nang purpose na. Because kung vaccinated ka, you'll be saved, no? You'll be saved. It's not as bad as ining atong Delta kung nakavaccinate ka. So nakita naton diri nga ang LTFRB is pushing, no? Sang vaccination gid yan, no? This bisan pa paano makabulig sa aton nga national government ining agency para nga mangin safe man kita, Director, damo na. Yes. That's the number one reason actually behind na no vaccine. Actually, Philippine Airlines already made a
statement coming from the no less than the president and CEO of Philippine Airlines supporting the move of DOTR. Hindi ka vaccine, no vaccine, no ride sa ilang mga flights. And I'm sure Air Asia and Cebu Pacific will follow. Oho. So kay ti ang issue sa sang tuan director no sang tawag abi nga paglapas ang human rights naton daw masulod naman na di no. So although tuod may mga utod kita like sa mga drivers and mga passengers nga hindi pwede makapabukuna na iya reasonable na iya guro kung may advice iya sa mga doktor nila director. I think kung may advice or they can produce maybe a medical certificate na bawal gyud sila ang pagvaksin or the certain vaccine will trigger something na may edad na siya, then I think that might be considered, no? But I have not yet seen the MC. My MC nagwa Bombo Ponce, but the MC is only for NCR. So I don't know if may ara da na clause regarding amo na medical certificate. Why ko kabalo pa kay why ko kita. So tabo sini let's say no granting tuman di sa aton ang patuman di director. So mo may gulong ginalantaw sa mga drivers nga mabuhinan ang ilang income no kag ti basi maka-create chaos nila kay kasi awayon sila sang mga pasahero hindi sila magpasakay. So this is a violation base. I don't think so mabuhinan sila because actually by end of January or first week of February may libre sakay naman ta. So actually whether may sakay o sila wala bayaran sila. Okay. Ay ti amo na sa gali, no? So Yes, sa mga POJs man na Japan. Yes, mga tanan, mga POJs na consolidated or may co-op. Oo. Di na yabi ang konsekwensya nga kung magpasakyo ng pasahero basi pulutan niya bato blang driver kag habuyon niya direktor? Well, that is another case, no? That the LGU or the PNP will have to step in also. Oo. So that's why nga ti importante gid ang partner diri ang PNP man. Yes, correct. The PNP, the LGU kami o LTO. Oo. Okay. Sige, anyway, luwas sa kami Sir Balaka, iban nga transport sector to, naklaruhan man director? Yes, actually, during that event, actually siya lang ang nagreklamo actually. And I talked to the other transport groups and the operators. Sila mismo nag-support sang atong ining na move sang DOTR. Okay, no? So kati kung ikaw abi pa lataw sa kami sa Malacad, reklamador gyud ni sa director? Actually, I don't know why he is complaining. He's not even an operator. He does not even have a jeep. Away man ni sa salakyan gali? Why? He's not an operator. Nga restrado sa LTFRB? Halin ginisang transport group. Sila mismo nagambal sa ako na nagtingala sila na, Jigo, grabe mo reklamo pero hindi operator. Oo. Why man sa gali unit? Registered sa iya? Why sa unit? Okay, Secretary General pa siya, no? Sang undok? Siguro. Oh, so pero may na-notice ka man na sa iya, basta gani mga implementation programa sang gobyerno sa transport, do always naga-complain gid siya? Always. I have never seen or heard from Diego nagasuporta sa gobyerno. I don't know why. He's the only one who can answer that. Okay. Basi wala guro sang maayong programa sa gobyerno para sa iya, ano man na? Para siya, basag sino ang presidente, di mo siya. Correct, no? Sige, anyway. Director, no? Modesty aside, no? So, dire kita. So, as of the latest, so wait and see kita sa gihapon, sa mga mando, sang LTFRB nga no vaccine, no ride policy, no? Yes, correct. So ang barrier may kapamangkot basi may posibilidad nga ibalik ini kay level 3 ng Western Visayas? No. We will not have the barriers installed. Gasto naman na sa operator, gasto naman na sa driver.
We will just have markings lang, markings. Oh, daw Mabalaan pa man na, naman sa Daw markings pa lang, useless naman oo. abi Yes, mabalaan man na kung sa markings, kung parahon, lagtawon ang marking din sila kapungpo, mabalaan man na kung ga-violate sila. Oo. Sorry, Director, sinilang gabi may nag-complain diri sa amon nga ang mansilingan nga ruta to Bacolod, Bacolod to Mansilingan, vice versa, kag deres man nga masakyan. Kay when we say 70%, pero nabi may seating capacity pulo-pulo or pito-pito, 14 tanan, pila na da ang 70% naton dira, Director, kay dapat sundon tagid ni mayo. If you're saying 14 ang maximum, Yes, oo. then kung 14 maximum, we're looking at a maximum of 10. 10. So 5-5. So amo lang ng 70%. Yes, more or less, 10 to 11. Oo. Pero clear violation ini kung 14 ang capacity niya, nagpito-pito man sa sagyapon, kag ti problema ay galing kay daw ay sa mega saway ko, no? We are in coordination now with the LGU because pagpulang kami nag-meeting, no? I was just there last Wednesday. Pagpulang meeting, nag-coordinate also kami with RD Eric Tabaldo of LTO. We are also on coordination with the TNP para mabuligan ta na we are at one agreement lang na 70%. So ang nami sa kay ti kung may unit kabi like puno ka bilog, way may limit makabiyahe gid ya bisan level 3. Yes. Wala ata. No, level 3 is just iba lahi ning Omicron eh. Not like before na nag-MECQ ta, level 3 is like considered MECQ eh. Kung may MECQ, untap biyahe. Pero ini subong, at level 3, we will still proceed with the transportation because the drivers have already suffered enough. No? The operators have suffered enough already. Ato lang is, tumano naton, i-follow lang naton ang ining 70% and ang atong health protocols. Very important, gid mask. No? May alcohol on hand always. And bawal, of course, magkaon because magkaon ka, kakason mo nimo mask mo. So, bawal magkaon on board. Bawal maggamit sang cellphone. No? Wala to naog ang pasero before you use the cellphone or before you eat anything. Amo lang natin sundon, bupupunsa. Okay. Anyway, Director, kay may issue pa ko na pero ining road plan ba siguro tagaan tagin ni Chan sa liwat no kapag istorya kita sa road plan nga i-apply diri sa Bacolod. Sige. Actually, the route plan Popopons has already been approved. It has already been passed as a ordinance. No, it was already signed by the mayor. It has already been hand carried by the chairman to Manila to be drafted into a memorandum circular. So pagbalik na sa Bacolod as a memorandum circular, implement na yan. Okay. Sige. So, but sa'yo may pagbago gali sa mga ruta diri sa Bacolod? 24 new routes sa Bacolod City, yes. Comprising of 1,099 units. Daw mo piniguro ang ginalmahan sa transport sector ang route plan? Actually, amo na ilang gusto. Amo na ilang gusto because this is the prerequisite of the bank. Amo na sila gamiton para makautang sila. Okay. Sige, anyway, Isa sige lang. Pa-explain naman ni Father sa kay Councilor Dindo Ramos kay I think he has more kwansin nga may dugang ibilobla, no? Director, no? So lastly na Director, imo mensahe sa mga transport sector sa Bilog nga Visayas. Well, transport sector of Bacolod, especially Bacolod, congratulations. Congratulations to Mayor Bing. Congratulations to Councilor Dindo Ramos for crafting this new ordinance sa atong bagong na ruta na 24. Garuta, 4,099 units. And hopefully, this will make Bacolod City grow. Reklamador Bombohanay. Good luck lang siya. Sige. Director, salamat kid kag bayong gabi sa imo. Okay, God bless. Okay.
Director Richard Osmeña sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kan LTFRB Region 6. No, gisingit ko lang ng route plan kay gusto ko di diri gid ma-explicar gid ang chairman sa Committee on Transportation, Councilor Dindo Ramos nga nag-author sang sining ordinance. Panibago di nga ruta diri sa may syudad sa Bacolod sa Buloon tani sa ato na. So maybe buwas matagaan tani tiyempo ang ining bag-o nga ruta diri sa syudad sa Bacolod nga subject for approval sa LTFRB Central Office. Magabot na di ko balik ti memorandum na ni MC Memorandum Circular. So sa mga transport sector na to na, so wait and see kita kay may mga posibilidad gara ko unsansa nga gina-apply dito sa Metro Manila, no, ining no vaccination, no ride policy. Posible matabo man ni sa aton sa mga transport sectors, no. Nato so kung problema kay ti may free ride offer man kuno sa sining nga bulan sa Enero sa isyu sa kapirdihan bla, no, sa mga transport naton ti galing kay pamangkot pilang nahot malang na ang makuberan sang ilang free ride. O ti may nagsiling ganit di nga ang pasulabi mo lang sang LTFRB gani kuno ang Balacar Transit sa free ride, no? So balo ko mo free ride na pero may bayad na. Oh, muna na silita free ride pero way pasahero. Ang nagasakay konduktor lang kag driver. Oh, hindi ko mo kita daw only in the Philippines. Nagasto 3 bilyones pesos. Oh, bayad sa sa isa ka bus company. Libre sakay pero way masami nakasakay kay halos mga frontliner may mga salakyan man. No? Subong ka barato na sang salakyan na. Maka-kuan ka na gayo subong maka-avail ka na brand new nga salakyan nga zero down. O ti abot pila naman budgeton sina. O mo man ang ginaingos ang naton transport sector liga especially sa mga POJs. Although to may free ride pero ang pasulabi nila Balacar Transit na nagasto 3 bilyones pesos bilog nga pungsod Pilipinas para sa libre sakay nga ang nagasakay nga libre driver lang kag konduktor. Panilagan nato nini no, sa di makabar mga posibleng matabo sa sining sa masunod nga mga inadao. 14 minutos sa kaligan sa tak ng rason so bata kita na pila ka mapanumdom. Pabalik ta report ni Bombo Ansido Sorilla gikan sa Bacolod City Government Center. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo number 1. Balubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Basta Radio Bombo!
Sige, pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8. Manang kapanagapati rin sa atong saring nga palatuntunan sa Zona Libre. Konsilagan Bombo Ponce Espino. Katuantang syudad sa Bacolod, kay kainaman lang sila nakapagwa sa executive order. Si Mayor Emilio Bing Nuardia, no? Tigipedalom kita sa Alert Level 3 starting today. 12:01 effective, no? Kay nasang kagahon until January 31 of 2022. Si Bombohan Sinosoria may interview sa aton nga EOC Director M. Ang. Sakta this time. Bombohan, sa report please come in. Bombo Pons sa pagpanaog sang or pagsugod sang alert level 3 sa subong iyang adlaw. Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, ginpahayag ni EOC Executive Director M. Ang at ipadayon man niya sa gihapon ang aton iya nga vaccination, no? Butang balon, pwede lang gid sa gihapon makakadto sa vaccination area, the mga vaccination sites diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, Bombo Pons, no? Kay ti diraya ma-implement lang man na iya ang health protocol. Kay man hibaluan naton di bala Bombo Pons gina ang gathering, no? Gina-limit na siya kun outdoor 50%, kun indoor 30% abi, no? Kun yara ka sa idalom sang alert level 3. Almost the same Bombo Pons ang tanan nga mga ano ni siya, ang tanan iyang gin-adapt bala sa national government sa pagpantuman kunyara ka sa alert level 3, no? Almost the same lang man na siya, meaning tandaan naton Bombo Pons nga 50% no ang gathering pero sa open space kag 30% naman iya kun indoor nga mga aktibidades, no? Pero Bombo Pons ang sabahin sang aton iya sa sa curfew 11 PM Bombo Pons 11 PM until 4 AM, no? Di ba ginatuman man gid na naton driya sa may syudad sa Bacolod 11 PM until 4 AM. And at the same time Bombo Pons sa mga ano ni siya, sabahin naman niya sang pagbaligya sang ilimnon, no? Ining makahulubog nga ilimnon. So 12 noon until 10 PM lang gid siya allowed nga magbaligya. So far Bombo Pons sa mga jeepneys, di ba 70% yung capacity, why pa man yan nag-abot sa aton punto nga no vaccination, no ride policy, no? So amo lang man ni siya sa idalom sang alert level 3, hugot-hugot lang gid. And subong man gina-emphasize diri sa EOC Executive Director nga ang mga Bombo Pons sa mga kabataan, no? Hindi man pwede magwa kung below 18 years old, meaning 17 pa idalom, hindi mo siya pwede igwa mo lang na siya, allowed lang na siya kung may mga importante nga mga bagay kag mga kinahanglanon pa check up Bombo Pons, no? Sa ang face-to-face classes Bombo Pons na ibaluan naton neti supposedly 2022 abi naton magsigi-sigi na magbukas ang limited face-to-face classes ti gin-cancel gid gani ang sa Alangilan bala Bombo Pons ang sa di bala amo ni siya ang limited face-to-face classes ang sa Alangilan. So gin-cancel, meaning gin-suspend, meaning why gid siya subong sa syudad sa Bacolod sang limited nga face-to-face classes. So far amo na siya sa idalom sang pagsulundan naton nga yara na napahamtang ang syudad sa Bacolod sa alert level 3. Bombo Pons sa matiya naton si EOC Executive Director M. Ang. Essentially, gin-adapt tagid lang ang guidelines ng DOH kag sang National IATF with regards to alert level 3. Ang kinalain ng kay may ara kita curfew, nga ara naman ang daan existing, naman na daan, but what I mean is wala na siya sa national guidelines. So, a local na ang curfew naton plus the liquor ban. So, ang liquor ban nakabutang at 12 noon to 10 p.m. I think. 10 p.m. So far, other than that, Councilor? Other than that, wala man kita changes. Daw amo man lang na kay ang aton nga ginapatuman at the start pa lang of the year nga nakita ta na nga may posibilidad gid magsaka ang cases. Kag nakita ta damo sang inbound nga mga pasahero nga mga vacation, mga nag-vacation, ang mga
returning residents. So nakita ta na nga daan, nagsugod na ta nga daan impose ang restrictions eh. Like ang pag-require ta sang RT-PCR, that's not in the national guidelines also. Yes, oo. Kung ang mga kabataan nga 17 panubo ya hindi gid kagwa subong no. Below 18, correct. Below 18. oo. So if you are below 18, hindi ka lang kagwa kung let's say mapacheck up ka sa doktor, makadto ka sa dentista, makadto ka sa optometrist to have your eyeglasses or things like that. Mga essential lang gid. They are advised to stay home as of now. Pati ang face-to-face, gani limited na lang di gani sa aton. Face-to-face classes sa basic education is also cancelled. So Ang alangilan, Councilor, why na subong ga face-to-face? no, wala din cancel ta na as of now. Okay. And then, Councilor, ang vaccination niya, how about sa vaccination? The vaccination niya will still ongoing, wala changes. Same lang yapon ang aton mga schedules, ang openings ng vaccination centers. As scheduled, wala changes ang aton nga vaccination program. Oo, ang gusto niya magpabakuna kadto lang gid ya sa sa vaccination sites. Yes. Councilor, ano sa inyo nga latest nga hadol? Ano gusto mo ipalabot sa mga pumuloy sa Bacolod nga yari na gid kita sa alert level 3 sugod subong nga adlaw? Yeah, so starting today nabutang na gid yang alert level 3 na kita kag sige unta ni ang vaccination ta pero like for so many times nga ginaliwat-liwat tani hindi kita magkampante kay ang vaccines ni sa COVID wala ni siya ga-prevent nga hindi ka malatnan sa COVID. But especially kung nagamit ka sa imo mga abyan, mga relatives, ang mga kaupdanan mo sa ubra, no, kung nagagather ka mo kag wala naga-follow sang public health protocols. Ang mga bakuna tani bumbuan, in design ini kag develop hindi nga para hindi mag-positive ang mga tao but hinhimo ni siya para mag-protectar sa aton from serious COVID para may protection kita against hospitalization para may protection kita against death. Amo siya ang purpose na develop ng mga vaccines. Kag sa nakita ta Bomboan as of today no ang ato sa active cases nagalabo sa 583 ang as of today ang aton nga active COVID cases pero ang naka-admit subong sa hospital is only 21 21 person so nagdamay gid sa dako gid ng percentage but silingon out of 580 plus ang 21 lang ang ara sa hospitals, kalabanan, sobra 500 na daang asymptomatic or mild symptomatic Bomboan. So that is, amo naman na siya nakita ta subong. Kay isang nagliligad sa previous ato ng mga surge, basta gani nagasaka ang kaso, ang ato mga hospitals puno dayon Bomboan kung madumduman mo pa. Yes. Wala na sudlan ang mga pasyente, naga-waitlist. Sa subong, in fact, sa situational report, today, as of today, sang DOH, ang ato nga ICU utilization is 0 mo. So meaning wala kita sang severely or wala kita sang nasa intensive care nga COVID patient as of today. So amo nang ginahalungan sang kag amo ang ginaliwat-liwat nato sa kampanya sa vaccination nga pwede ka gyapon mag-positive but you don't feel anything, wala ka may nabatsyag, wala ka sang sintomas or at worst no ang mabatyagan mo dog ginatang kaso ka so hindi ka bala mag-serious hindi wala sang serious effect, hindi ka ma-hospitalize pero pinaka-importante hindi ka mapatay because of COVID kung nabakunahan ka. So while regardless ng vaccination status kung hindi malanggit importante nga magwa kita mas mayo gid subong gataas ang kaso damo subong sa mga asymptomatic na maybe nagalagaw, hindi ka mabalaan, mas mayo gid na proteksyonan sang lawas sa avoid kita rin sa mga crowded places regardless of your vaccination status. Kini nabandi sa ato nagkampante na mo kay mama nabakunahan ako, na booster pa ko, naka-booster pa ko. So, kaso hindi lang ako mag-mask.
So that is very wrong. Sala gid ina. Okay. So follow lang kita gyapon sa public health protocols naton kag magpapakuna kung wala ka pa papakuna kag kung due ka na for your booster dose, mas mayo pa gid nga magpa-booster dose. So, Pons, nabatian naton CEO, si Executive Director M. Ang ginapasalamatan ng niya subong, no? Maski all over the world man siguro Bombo Pons ang ginatanaw nga taas tuod ang kaso ta subong. Pero kung ma-notice, ang hospitalization rate nubo. Kita mo gani Bombo Pons diri sa aton sa Bacolod, waya sa sang pasyente nga na COVID niyara sa ICU, no? Meaning mild. So that is why gin-allow man ni ganing home quarantine kay halos tanan vaccinated naman or naminta. Sobra naman sa 100% dis Bacolod ang vaccinated, no, Bombo Pons. So kag amo ni siya ang Omicron abi Bombo Pons nga unlike sa Delta nga ang Delta ya sus bagsik gidto ya. Ang Omicron sa pagtuon gani dire Bombo Pons nga dasig lang siya maglapta. Pero ano ni gani pagtawag, dasig lang siya maglapta Bombo Pons pero hindi siya amo na kapatal mag-igo. Meaning kalabanan asymptomatic, wala symptoms or kung may symptoms man, masarangan na niya sang lawas ng tawo. Bombo Pons, no? Do amo na siyang observation subong. So amo lang nang ginapasalamatan, nubo ang hospitalization rate, no? So mas may kadelikaduhan sa gyapon sa hindi vaccinated. Yes, muna kung unvaccinated ka, syempre, why kasi ang ginatawag nga first layer of protection, bala sa iban, mild ang igo sa imo, pahilayo lang, no? Do amo na siya bala, medyo patal siya. No, so, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8. Iniya sa part sa aton nga kuan nga alert level 3. Diri sa may syudad sa Bacolod. Ito mo, sini kay ang ina-ATF mo ang naga-classify sa aton nga level o status level ta regards sa sini nga pandemic. Ang nabatian ta mo istorya nagligad ti nang by 2023 pa ma-normalize nimo. Kung sing may isa patak tuig nga pag-antos gali. Pwerte makuton tabing Okta Research. Kaya mo niyang ginabiliban kuya ang Okta Research ya kabalugid ya mo. Mag-predict sila ya agatuod ya mo. Kasi ang COVID ara sa Okta Research blaw. Gakatingala gina si bro naton kuan mo nang bro naton Irol Libuon. Oh, di ba sir? Gakatingala kay nga ang Okta Research sa mag-predict ya gatuod. Base ang virus ara sa Okta Research. Oh, mayong kabilada no sa kay Sir Errol Libuon. No nagatutog sa ato ini sa kuno gatulog ya kun hindi mag-sign up ang Bombo Radio mo. Thank you guys sir for watching. Sige, 40 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpangalagad. Dito sa report ni Bombo Carla may defensor kay ini sa part naman niya sang business sector. No, naton diri sa may syudad sa Bacolod sa kay MBCCI Chief Executive Officer Mr. Frank Carbon, no? Kay ti ining no vaccination entry policy bla. May isa kuno ka mall na di sa aton sa may bayan sa syudad sa Bacolod, nablang sa likod nablang sang provincial capital, no? Gati ning mall do ay magigani kina sa yuhan isang tawo mo. But ko kilala ni nga klase sang mall niya, no? Malmahal pang mga black loan no? Mga pika, pila bili, 80 pesos. Gamay-gamay pa nga basong suludlan. Subong ya, magsulod ka sa mall, ang inabayran mo ya, lugar, no? Kaya tig-arkila sa dako. Hindi sobra-sobra maning mga tag-iya sa mall. Magparkila, kamal-mahal, no pa, doon nag-umpok man ta sang kuano? Doon nag-umpok man ta sa presyo sang kape ba? 80 pesos. Ini mga vegetable salad ning butangan na ng mayonnaise gani, no? Tapos may mga seeds da, may sesame seeds, may kurano da, tapos butangan sang barkilyos nga tinapay. Ang presyo sobra 200 mo.
Lingko, hindi na niya tinuntri na niya. Oh, ngapi na lang ko to kay Michael Mayroon kay 20 pesos lang Ha? Sa may kilid-kilid. Oh, kilid-kilid ka GL bla. No, kay Karen To sa kay Karinderya 20 pesos lang. Kung sa gani pulo lang pesos katimplado na. Tahong basang sabor. Ay kasadyaw Sige, no, kay nagpa-implement ang sila sang no vaccination no entry ini bilang kwan ini discrimination ang baga ni Senator Senate President Tito Soto dito niya kwan isa discrimination kapag lapas sa tawanon nga kinamatarong ay respetuhon ta man isa ka kay may right man na sila to right for locomotion ni bilang maggiho magwa no maglakat no kay nasaton nga Bill of Rights no naton ni blara na ang right to locomotion naton no kati sa aton nga 1987 constitution no ti diri ginasiling na digani nga ti wa hindi mo mapunggan nga magwa ang tawo no kay ti mangita niya sang kalanunon niya. Kag ti paano na sa karon makapanginta sa kalanon niya basi masupay na sa skutom ti problema ta pa. So muna no so hindi ta pwede niya punggan sila. So muna nagaling ti dulaag mo customer no do mo na bla matabo pabuton gina-expectar sa imbis may update kita to sa aksidente sa Pontevedra i-check naton to anong mga kaso ni pasaka sa siring driver nga hubog no nga nagmaniho. Duwagi kabuhi ang nagkalautas. Check naton si Bombo Carla, may defensor sa report sa patrol. Bombo Carla, may gabi please come in. Carl? So, Bombo Pons, ginabot na to, no? Si Sir Frank Carbon, Bombo Pons, regarding niya sa Novax no entry sa mga malls ug establishments diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons, no? Tisuno kay Sir Carbon Bombo dani so wala man niya sang wala ini sa pulisiya sang alert level 3 ang no vax no entry kag wala ini sila kabaton sa order o kung wala pa ini na pa-required Bombo Pons so wala man ini nila gina encourage Bombo Pons ang no vax no entry sa ila sini nga sektor bangod nga madamo na sang restrictions Bombo Pons no example ang mga tigulang ay hindi na pwede kagwa, 65 up, hindi na pwede kagwa, ang mga kabataan, 17 years old pa hindi na pwede kagwa, kaga ginabawalan na ang liquor ban, no? Kung mayara sa liquor ban, Bombo Pons, kaga mayara naman sa curfew hours, no? Ang syudad sang Bacolod, so ini makahamper ini sa negosyo, no? Sa katapos ng mga businessman, Bombo Pons, no? So maka-apekto ini sa ila no kung no vax no entry bangod nga madamo pa diri sa syudad sa Bacolod bisan pa nga nalabot na nato ng herd immunity Bombo Pons madamo sa gihapon ang wala pa nabakunahan diri sa syudad sang Bacolod Bombo Pons kag isa pa mga dine-in daan subong Bombo Pons sa mga restaurant gipanubo no sa una makalabot ini 70% subong 30% na lang ang pwede maka-dine-in Bombo Pons sa mga restaurant so nagnubo ang ila sini nga kumaga Bombo Pons ang mga customers bala nga pwede makakaon dira sa isa ka restaurant Bombo Pons. So amo na ang ginakangawa man sa katapos sa sektor sa business Bombo Pons pangod nga mapatuman ini sila gid ang maapektuhan kag madamo sa madulaan naman sa trabaho Bombo Pons no wala naman ini sila may gabutang nga pagkaon sa ila sini nga lamesa Bombo Pons kag muna madami sa gihapon niya ang wala pa na bakunahan Bombo Pons kag mera ibang di ginarespeto sa bala ang ila sini nga desisyon kung hindi sila ya pabakuna pero dapat sundon gid ang protocol Bombo Pons so naman kay Sir Frank Carbon Bombo Pons hindi minimum health protocol kundi maximum health protocol kung pwede man lang Bombo Pons nga dublihon ng face mask suksok ng face shield, observe gid ang social distancing o kung avoid na lang gid sa mga parties Bombo Pons no kay hiba sunod saya makahulat ini ang mga party mga wedding mga bunyag di Bombo Pons makahulat man sa birthday Bombo Pons no so ini makahulat man ini suno kay Sir Frank Carbon kung pwede i-avoid na lang gid na para at least Bombo Pons no malikawan nato ng pag-spread sa COVID-19 Bombo Pons kaga madamo
naman sa mga vaccination sites ang syudad sa Bacolod, ang mga barangays pagid gani Bombo no. Madamo na ini sila sa mga area kung sa diin pwede ikaw makapabakuna. So damo naman kita may makita nga nagpabakuna pero sa gihapon madamo pagid nga hindi gusto pabakuna. Bombo siya mo na ang iya siningihingyo. Kung gusto magbalik ang trabaho o kung gusto magtinir sa trabaho, Bombo so kung magbugay pagid ang pagserbisyo Bombo sila balang hindi na madula ang trabaho parehas sa edad sa tuig 2020. Ano gito yan, nagsarado gito, Bombo say way labot nga nag-close ang tanan, no, ang mga establishmento, madamo gid sang nadulaan sang ubra. So amo na lang gid na Bombo sang pwede mahimo magpabakuna, magpa-booster Bombo no, sa kontra COVID-19 para at least nga may yara kita pangontra sa COVID-19 na Bombo bisan pa nga miyara di nga nabakunahan na latnan sa COVID-19 pero at least Bombo asymptomatic, hindi ini sila yan nakabatsyag sang severe no na symptoms sang COVID-19 Bombo. So Bombo pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Frank Carbon. Wala na yan sa policy sa alert level 3. Gawin mo na iya. Uning nga kung 65 and kwan ka, you cannot get out of your house. And minor, hindi na discourage nga magwa, mga amo na siya nga. Kung vaccination card, wala pa man niya nga requirements yan. Kami, wala namon na gina-encourage na diri sa businesses sa online. Yes, sir. Kay subong nga daan, may restriction na sa aton nga mga tao nga magwa. No? 65 and above na discourage na ang mga kabataan hindi naman magano. May curfew na nga 11 to 12, no? May liquor ban, etc. May ara pa nga siling 30% ng imo nga dine-in, etc. So, grabe ng restriction. Yes, sir. Sobra. So, ina pa lang ang restriction, it will already hamper sang amon nga negosyo. So, in short, magapanaog ang amon nga binta. Kasi kung panaog sa binta mo, madula trabaho. Pag dula trabaho, dula pagkaon sa lamisa. Tudugangan mo pag isang vaccination, nakabalo kita. Like sa Negros Occidental, ang nabalang ko, daw 50% pa lang vaccinated. Oo. Yes, sir. So, in short, half of that, hindi siya kagwa, hindi siya ka-spend. Dako, pag ang dula sa amon pinta. Yes, sir. So, dako, apekto. Sir, damo pag sa iba ni hindi magpabakuna, sir? Damo pagido. Dili sa Bacolod, nara pagid man. Oo. Amo nang sala, hindi minimum, maximum. Okay, tungod sa Omicron, hindi mo pwede malaglogan. Kung pwede ka mag-double mask, double mask. Kung pwede may face shield. Kung pwede distancing 3 meters. Kung pwede, avoid ang crowded places, enclosed places, avoid. No birthdays, no weddings, no parties, nothing. Tipon-tipon na. The maximum na protocols, no? Yes, sir. Oo. Ang dine-in, ang restaurant, subong, nagdakot na kami 70, subong back to 30% ang sa sulod. Nagdakot na, no? Yes, sir. Oo, so ang magwa sina, damo naman masira. Pag nagsira, kulang, way naman trabaho, gutom naman, no food on the table. So, amo na, hindi na lang no box, but instead, kay subong ng atong syudad, damo-damo man sa kwan, vaccinations, no? Bakuna, damo sila, vaccines. Yes, sir. Kag almost all malls ga vaccine. No, even sa terminals ng series, may ara. Ang aton mga gyms sa mga barangay ta, may ara man. Kada barangay, may ara vaccination. Yes. So, in short, ginamassive man. So, kag slowly ang tao, nagamatamad man pa bakuna, gadinotok na ganing sa malls kag sa mga kanan. Hindi lang kaya ng pabito. Amo ginang kinanglanon ka. Kung gusto ka nga magbalik ang trabaho, mapabakuna gyud kita. Kag kung kinanglan ka na mag-booster, pa-booster ka na. No? Ikaduwa, iskan may booster ka na, may bakuna ka na, ma-practice gapon ang maximum health protocols. Protect yourself.
Ay, tigid perding mo nalawas sa proteksyonan mo, i-reslo mo pa, no? Yes. So, double mask kung kinanglanon, facial distancing, instead of 1-3 meters, no? O ilan na yung parties na, maabot ng parties na. Birthday na, kasal na, bunyag na. That will come later. Yes. Basta buhi ka lang, pro-con patay ka natin. Hindi, ang parties mo. So, kinanglan. Kaya hindi mo na ikapakot ang Omicron mo. Yes. How do you control 20,000 in Manila every day nga positive? Hindi mo ganun, mag-contact trace na. How do you contact trace 20,000 people, man? Yes. Today, tomorrow, another 20,000, another 20,000. No way you can contact trace then. No, and isolate them. No way. The only way na hindi tadi pasudlon anay sa Negros kag sa Panay sa Region 6. Yes, sir. Kada ma-alert level 3 na nga daan, sir, no? Ang Tisubong ang Bacolod, alert level 3. By Sunday, ma-alert level 3 naman ang Negros Occidental. Amo nang purpose siya, gina-preempt nila, gina-prepare tang in advance para nga mag-extra careful kita. Oo. Iway na, subong, hindi ka nakasulod sa Negros kung nalang sa Metro Manila kung may RT-PCR test, bis kan vaccinated ka. You'll be required. You'll be required. Oo. So, itaya mismo diya, while gina-preventa nga magsulod ang alin sa Metro Manila, nga Omicron, nga positive, kita mismo diya, we will already, no? Yes. I-kanta na nga daan, i-practice na nga daan niya ang pag-prevent nga sang lapta kung may aragin man. So, hindi tayo magpareho sa Metro Manila. Yes, sir. Can you imagine every day may 5,000, 10,000 kadi? How do you do? Wow. Hindi mo na contact. Yes, actually. Para hindi madula ang trabaho. Mumukar? Oo. Yes, Bombo Ponso mo to, no, ang pakayag, no, gikan kay Sir Frank Carbon regarding sa no vax, no entry. So, Bombo Ponso, meron kita ganang information, no, nga bagay stricto kung pagid sa mga malls sa buwas nga adlaw, do magkuan ini sila yan, no, sang no vax, no entry, Bombo Ponso, sa ila sini nga mga establishment. So, bantayan ini nato na Bombo Ponso, no, kay tungod nga wala man ini sa polisiya, sa nga alert level 3 Bombo Ponso, kaga hindi pagid klaro gid Bombo Ponso, no, kung ipatuman gid ini o kung hindi Bombo Ponso kay madamo man sa nga maapektuhan kung patuman ini Bombo Ponso. So anong update to sa sa driver to sang truck to nga hubog nga nagmaneho, nakapatay duwa tawo? Yes, Bombo Ponso mo na gani, no. So sa Lunes Bombo Ponso maabot nga Lunes, bali may mayari ini sila patigil nga pag-istoryahan ay Bombo Ponso sa tagiya ng truck kag sa pamilya sa mga biktima Bombo Ponso. So sa Lunes pa ini sila mag-istoryahan ay kung bala mapataka sang kaso o pamilya o kung hindi Bombo Ponso. So ini ang driver sang truck ya Bombo Ponso, ari ini siya subong sa ospital kag ginadapatan man ini siya sang nagkakaigo nga pagbulong bangod nga mayara man ini siya sang internal nga samad Bombo Ponso sa iya sini nga lawas. Pero conscious ini siya, pero ari diri sa subong sa syudad sa Bacolod, isa diri sa ospital sa syudad sa Bacolod. Ari diri siya na admit Bombo Ponso. Imagine, no, kada kugid sang iya sini nga nahalitan Bombo Ponso, duwa diri ang patay si Madam. Tatlo gid kakasong iya sini nga pag-atubangon Bombo Ponso. Reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries kag damage to properties amo ini ang iya sini nga pag-atubangon Bombo Ponso nga kaso if in case, no, na magpasaka sang kaso ang pamilya Bombo Ponso. So Bombo Ponso, pamatian bala nato, no, ang pakayag gikan kay Police Lieutenant Senyero. Balik kag ina ma'am, no, nagkadto dirang tagiya sang truck ma'am, nagtrihanay man sila bali sang traffic investigator ma'am. Bali Monday makita na sila sang ma'am, sang pamilya sang mga biktima. So, bali subong sir ang driver, sir, diin? Ang bali ang driver, subong ma'am, ara dira sa Bacolod sa hospital ma'am, admitted pa siya. May serious injury man siya ma'am. Okay, di nang iya siniya nga injury, sir? Internal, siya ma'am, internal, injury. Something may nag-rupture, ni ko na susulod sang yung, lawas. So, pero conscious ini siya, sir? Conscious siya ma'am. Okay. So, sir, nakainom magidini siya, sir? Amo na ang panaysayon sang yato nga bata ma'am, podyo bala sa truck. Okay, may health siya. Sa insidente. Hindi, iyagi bata mismo ma'am, iyopod. Minor galing ma'am. Okay, so saan natabo, sir? Ano natabo yan, sir, sa minor? Bali, man siya ma'am, gamay nga injury. Minor injury lang man. Away ni siya naglabo? Patient sa wala sa mga hospital.
Gamit siya ng hospital. Bali, halin nila sa, ma'am, sa Lakas Triana, going diri pa, Pontevedra nga direksyon. Central na siguro, ma'am. Okay, kargado yung isang tubo. Sir, ang driver, sa inyo, sining investigation, madugay naman ini siya nga gadala sa truck. Dugay-dugay na sa, ma'am. Bali, may, by Monday pa sila matupangay diri, ma'am. Okay, so sir, if in case, sir, nga mapasakaan sang kaso ang driver, ano na yung pag-aatubangon niya, sir, na kaso? Ang reckless imprudence resulting in double homicide ma'am, physical injury sa mga pilasan to damage to sa party sa balay nga na gubay, ma'am. So, Okay. sa bato, no? Dapat nakasuhan gina sa kay ti bata ini ni magbutig, no? Masaling nakainom mga maya. Amo gigani mapons, no? Tay dako gid nga kahalitan ang iya sininga gina. Kung ano na makita isang bata iya mo nang isugid niya. Amo gigani mapons. So, ining balay nga ni Bomopons, no? Nga natupan isang truck o kung natupan sa truck. Before Bomopons, September 2021, Bomopons, pwede kita magsala, na anhan man ini na natupan man ini isang truck o galing kiti ang ila siniya nga ido amo ang napatay Bomopons. So, Bomopons mo ina, no, ang update. So, sikaron gina nato sa Lunes nga adlaw kung anong ila siniya gindistrihan na Bomopons. Sige. Mababansa mo yung report, nagikan sa patrolya ni si Bombo, karna may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, kung list of overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa patrol. Bombo Carla may defensor. Mapalapya makabanan de sa to sa pagparagad, no? Diri sa aton nga palatuntunan. Kaluan pangumuyo, anta na ng kalagsang duha ni nga man nagkaramatay nga nagtulog lang. Wala na yung kabugtaw. So, tanan kita may ginatagna gid diri sa ibabaw sa kalibutan kung nastadiin kita. May nabilin lang kita nga mapanamdom, no? Himuso-muso na to. Ini mga kabaran, magabalik kita pagkatapos. Kita standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang idea. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na ni sa aton nga pagpalaga. 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 lang alang na tempo naton. Yernes kita subong nga presentasyon, petsa 14 sa bulan sa Enero, tuig 2022. Sanbay na sa Santos nga Rosario, masunod naman dira ang Bombohanay sa gabi. Ayo lagad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naginalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit.
Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato.
Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligay, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus,
ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo.
Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus
Naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy,
kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna 9:00 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 14 sa bulan sang Enero sining nga tuig 2022. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live no, kag live man kita mga kabombo no sa YouTube, saranggid ka mo nga makalantaw kag maka-comment sa YouTube, kag indi gid magkalipat nga mag-subscribe. Sa aton nga mga headlines, nagpagwa sa Executive Order No. 2 Series of 2022 si Mayor Evilio Bing Lunardia sining nga gabi tuhoy sa mga pagsulundan sa idalom sang Alert Level 3. Panugutan no nga maka-access ang mga essential goods and services o kon mga work-related sa mga permitted industries kag offices ang mga individual nga nagaedad 17 anyos panubok.
Ginadumilian naman ang face-to-face classes for basic education, contact sports, mga karaoke bars, clubs, concert halls, theaters, fun fairs, mga casino, horse racing, bulang, loto, kag mga betting shops, kag pagtililipon sa isa ka balay nga may mga individual nga hindi miyembro sang pamilya. Panugutan naman nga maka-operate sa 30% maximum indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated individuals kag 50% outdoor venue capacity basta fully vaccinated ang mga empleyado kag ipatuman ang minimum health protocols. Ang curfew hours ang magapabili sa 11 p.m. tubtob 4 a.m. alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon kag exempted diri ang mga nagatrabaho night shift, media practitioners kag mga naga-require sa medical assistant. So same nang gihapon ang ato curfew hours sa bahin naman sa liquor ban, panugutan lamang ang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon humalin alas 12 sa udto tubtob alas 10 sang gabi. Ang nasambit nga mga pagsulundan ang iga-implementar diri sa syudad sang Bacolod humalin subong adlaw no Enero 14 tubtob sa katapusan sang bulan Enero 31 tuig 2022. Samtang nagpagwa ang Interagency Task Force sa Resolution number 157-A kung sa diin iga paidalom ang kongin paidalom ang probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 3 humalin Enero 16 tubtob sa katapusan sang bulan. Nagpagwa man sa executive order si Governor Bong Lacson may kang tanan diri kaga santo sa EO ang mga persona nga naga-edad 17 anyos panubo, mga senior citizens kag mga nagasuprer sa comorbidities ang mapahanugutan lamang nga magwa kung sila ang magabakal o kung mag-obtain abi sa mga essential goods and services, magpadulong sa mga work permitted industries kag mga opisina kag mga individual outdoor exercises. Ginbuhinan man ang outdoor venue capacity sa 50% regardless sa vaccination status sa mga limited operation establishments, samtang ang vendor o kanang indoor venue capacity ang ginpanubo man sa 30% kag dapat mag-cater lamang sa mga fully vaccinated individuals. Samtang ginpathag sa Department of Education nga magakuha pa sa approval sa barangay kag sa local government unit ang isa ka eskwelahan nga yara sa idalom sa Alert Level 3 antes ini makaresume sa limited in-person classes sa tion nga magnubo naman ang alert level classification. Sa bahay naman sa transportasyon, suno kaya LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña, 70% ang capacity sa mga public utility jeepney. So kung 14 abe ang sarang kanang capacity sang isa ka jeep, napulo tubtob 11 na lamang ang panugutan. Baos ang tinalikdan nga pinagusto lang ang mga jeep puno-puno na mapasaka pasang pasahero, wala man abi may gasaway. So karon yari kita sa alert level 3, 70% lamang ang capacity ang ginapanugutan kagalauman gid nga may mga magabantay na sa dalan. Ang piskan wala siguro sa may gasaway isundo naton kung ano ang ginapatuman nga guidelines. Sa aton nga COVID case bulletin, 74 ka mga kaso ang na-record sa Negros Occidental subong nga adlaw, samtang 57 naman sa Bacolod City. Sa Negros, 64 ang local case, 6 ang locally stranded individual, kaga 4 ang returning overseas Filipino. Samtang sa syudad 56 ang local case, kag 1 ang LSI. Hindi naman magduso ang Committee on Transportation sa sangguniang panglungsod sa Bacolod sa ordinansa nga magadumili sa unvaccinated commuter nga magsakay sa pampubliko nga salakyan. Ininong sa piyak sang mando sa Department of Transportation nga samtang yara sa Alert Level 3 ang National Capital Region, ang fully vaccinated individuals lamang ang makasakay sa public transport. So suno sa chairman sa Committee on Transportation sa SP kaya Councilor Dindo Ramos, unconstitutional ang pagpugong sa isa ka tawo nga magsakay sa public transport bangod kinamatarong niya nga magbiyahe. Bisano may magdion pabe sa layi nga nagadumili sa unvaccinated sa public utilities, suno kaya Councilor Ramos bilang isa ka abogado wala inisang nakita nga legal basis angot diri. Kahapon isa to ka taxi driver ang nagpanugi diri sa Bombo Radyo nga ginbuyayaw ini
sa nga pasahero nga unvaccinated bangod hindi niya ini pagpasakyo. Nagapamilit no ining pasahero nga magsakay bala bangod diretso Manila nga magsakay no sa mga public transportation facility kay na nalakip ina sa Bill of Rights no sa right of locomotion. Apang suno no kaya Councilor Renesito Novero sa tion abi sa nga emergency kung sa diin ang kada isa ang posibleng suspect no kung posibleng carrier sa nga virus kaga kung ang kada isang mag-exercise bisang iyang diretsyo para proteksyonan ang iyang kabuhi kag sa iyang pamilya, mas mabugat ang right to protect o kung right to protect life no and property. So right of locomotion to ang ginapanindugan sining pasahero nga unvaccinated samtang ining sang taxi driver naman niya right to protect life and property. May kinamatarong ining pasahero no nga magsakay sa public transportation apang may deberman ang driver nga magpangindi agod nga proteksyonan ang iya kabuhi no kung sang iya nga pamilya kay kinamatarong niya man na especially nga nagapangatubang kita sa karon sang pandemic. So hindi gid malipod no nga may mga diskriminasyon bala sa mga unvaccinated kay subong amo ini siya may mga pila na ka cases nga may mga vaccinated naman niya nga nagapalayo sa mga sa mga wala pa nabakunahan apang no ang general purpose sang gobyerno is hindi mabutang sa peligro bala ang kaayuhan sang kalabanan para sa jutay lang nga mga tao. Samtang masubo no ang natabo kaina sang kaagahon patay gid ang mag-iloy samtang 3 kaiban pa ang pilason matapos nga natumba ang truck nga may karga nga tubo sa isa ka balay didto sa may barangay Antipolo, Banwa, sang Pontevedra. Nagikan ining truck no sa east direction kaga padulong sa west direction sa mabungguan sini ang railings sa dalan kaina mga 1:30 no sang kaagahon. Nagadiretso ining truck sa balay sa mga kordero, family kordero sa piyak nga bahin sang dalan kag dire na ini natumba. Bangod sa kabugaton sang truck kaga sang tubo nga naula naghaplak ang semi-concrete nga balay kung sa diin nagakatulog ang mag-iloy kag sila ang natabunan. Sumasubo no kaya bangod nga sa ila gid nagtupa ining truck ginbawian gid sa kabuhi ining mag-iloy nga ginkilala kandaya Ermi Cordero kaga JR Cordero. Gindala man sa ospital ang driver sang truck no nga si Henry Salgado bangod nakaagom ini sa internal injury. So sa initial information nga to nakuha suno mismo sa bata ni Salgado nga upod niya man dito sa may truck nakainom sa alcohol ining driver. Sumasubo kaya dako gid nga halit ang natugas sa aksidente. Syempre sa pamilya gid no nadulaan gid sa duha ka mga family member kag sa driver man mismo kaya sa information nga nakuha naton kaina internal man ang iyang naagom nga pilas. Nagpasalig man ang alkalde no sa Pontevedra si Mayor Jose Maria Alonso nga hatagan sa municipal government sang bulig ang pamilya sang mga biktima. 48 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol subong man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Kaya Bombo Rain Pama. Bombo Rain, please come in. Mayong gabi no. Live kita diri karon sa Pitulagon, Bombo Jireh. Kadtuan naton ang balita, una nga balita Bombo Jireh sa ugot nga pagpatuman sang aton nga presidente Rodrigo Roa Duterte sa tuhoy ni sa droga no Bombo Jireh. Sa syudad sang San Carlos City, mayara ini sila sang 18 ka mga barangay Bombo Jireh kag mayara dito sa mga barangay nila ang 5 ka drug cleared na nga mga barangay. Nahon nato ini ang 5 ka mga drug cleared barangay Bombo Jireh. Una ang barangay Quezon, barangay Kudkod, barangay San Juan, barangay Nataban kag Ermita no Bombo Jireh. Ini ang 5 ka mga barangay ang drug cleared na Bombo Jireh. Kag may isa pa di sila nga gina-assess sa karon no Bombo Jireh kung ini makapasar bala sa drug cleared na no Bombo Jireh. Amo ini ang barangay Prosperidad no Bombo Jireh. Ining drug cleared no nga pagpatuman no Bombo Jireh sa mga barangay ginpatuman ini o kung gingamit ini no ang PDEA agud nga maghimo sang tikang kag igatest ang mga barangay nga
drug cleared, no, Bombo Jireh. Sa 5 ka barangay no Bombo Jireh, hambal ni Mayor Renato Gustel gani, gabulig ini sila kung anong ginamando sang PDEA, kag wala ini sila nagapasilabot kung ano magid ang mangin resulta no sang mga barangay nga nag-apply para sa barangay drug cleared no sa droga Bombo Jireh. So no pagani sa mayor no, si Mayor Renato Gustilo Bombo Jireh, nalipay ini sa resulta ng drug cleared ang 5 dere sa mga barangay dito sa syudad sang Silay City. Apang no Bombo Jireh hindi magpakampante no, hambal ni Mayor Gustilo Bombo Jireh bangod sa pagluwag sini no, bangod sa ang mga drug pusher no, kag ang mga nagabaligyan ni bala no Bombo Jireh, kag ang mga user nagahulat lang hini no sang matawhay no, kag dito naman na sila magakadto sunod na ya kay Mayor Renato Gustilo Bombo Jireh. Sa San Carlos na Bombo Rinsel no? Yes, Bombo Jireh, syudad ini sang San Carlos. Nagpanugyan man ni gani no si Mayor no Bombo Jireh nga basta siyang nagapungko no Bombo Jireh as mayor dito sa syudad sang San Carlos no Bombo Jireh, pagatutukan niya ini ang natuhoy sa droga kag ang sa mga krimen no Bombo Jireh, bangod sa ang naga-engage ni bala sa droga no, wala ini sang kamayuhan nga mahatag sa ila bangod suno mani sa mayor sang San Carlos City. Apisar nga mabudlay no ang bali mayor no, tinguan niya na Bombo Jireh nga mangin cleared ang mga barangay dito sa syudad sang San Carlos Bombo Jireh. Dugang pa sini no, may ara sila sang 4 ka mga ido no nga ginatawag ni nila nga sniper dog no Bombo Jireh, agod nga magbulig no sa drug by bus operation no. Ining mga ido Bombo Jireh buyanin nila no sa pag secure sang area, kag ining mga ido gin-train nila Bombo Jireh agod nga makabalo ini bala sila no, nga mahibalan nila nga sa inang area may ara pa sang droga Bombo Jireh, kag gina-train ini nila ngano nga mangin kabulig sang mga kapulisan kag sang PDEA sa syudad sang San Carlos Bombo Jireh. Pamatian bala naton Bombo Jireh ang pahayag ni Mayor Renato Gustilo sang syudad sang San Carlos. Yes, may dagdag kita nga barangay from last year, previous years, dason may isa naman nga gina-assess for drug clearing. Yes, Mayor. Pinag ni Mayor ang barangay sa San Carlos City, Mayor? San Carlos City composes of 18 barangays. Okay. Ang drug clear barangay sa Quezon, Kudkud, San Juan, Ermita, I think Nataban. Pinakabilog, Mayor, ang drug cleared sa karon? Sa karon na drug cleared na 5. 5 ka mga barangay, Mayor? Yes. Yes. Mayor, ano ang qualification no sa pag-test ni sang mga barangay nga drug cleared, Mayor? Damo na sila criteria sa PDEA. Yan sa PDEA eh. Okay. Damo sila criteria para ma-consider drug cleared. So, wala na ko gapanghilabot except kung ano lang ang requirements nila, buligan lang namon sila para ma-drug cleared. Yes, Mayor. Bali PDEA ni Mayor ang na-conduct sang yes, PDEA na. Okay. Yes. So Mayor, anong mahambal mo sa nanging resulta ni nga may mga drug cleared kita nga mga barangay, especially sa imo syudad sa San Carlos City? Mayong resulta kinano na may barangay kita nga drug cleared, but however, it doesn't mean kung drug cleared ka na pa luwag-luwagan ta na. Hindi agad pwede makumpiyansa kita. Kaya kabalaan mo ang mga drug pusher, mga drug distributor dire, ginalantaw mo lang na nila kung diin ang tauhay, masahilo sila to.
Tanaw nila mainit, dito naman sila nga, kung diin mainit, kapangita na sila lugar, kung diin sila masailuan, nga medyo taway. Lumpat-lumpat lang ni sila. Pero Mayor pa dayon sa Quiapo, no, ang pagpatuman sang ining anti-drug 165 dira sa siyudad sang San Carlos, Mayor. Yes, sugod nga nagmayor ko, ang instruction ko sa kapulisan is priority gina sa ako. Priority ang drug resolve the drug problem sa San Carlos City. Yes, Mayor. Lastly, Mayor, ano ang imo pahanugyan, no, sa aton yung mga pumuluyo, no, dira sa San Carlos City? Sa akon nga stasyon subong, ang akon nga number nga priority ko is to clear San Carlos City of drugs. I know it's a very difficult task on our part and to the law enforcement, but we will try our best. Sa mga gagamit sang illegal na drugs such as Cebu, marijuana, makuha nila nga aga balik-balik sila paggamit. For me, ang ining Cebu, marijuana, commodity lang ni. For as long as may magamit, may market. So, pangitaon tagit ang root cause nga nung gasigi gapon pangita ng mga tao kat magamit sang ining mga illegal drugs. I hope during my terms, may incumbency, ma-minimize na ang problema sa drugs sa San Carlos. Kami naman sa government, no, we try to, in fact, we are allocating funds nga matrain na kami drug sniffing dog. 4 kabilog ginapatrain, bakal kami kag ipatrain namon para kung pipila ka bulan from now may sniffing dog na kita. Nga sila na mag-secure, no, ng mayor sa mag-check, no, o kung mag-secure man sang kung may drugs na, Mayor. Sila na ang sniffing dog na makakuan. Every time may raid, that untang sniffing dog para malukit yun kung di nila ginapanago ang mga Cebu. Bombo Jireh, no, amo to ng pahayag ni Mayor Renato Gustilo Bombo Jireh. Kag inipabala ang ginambal ni Mayor, no, kung wala ko no sang may nagagamit, wala man sang may aray gini sang nagabaligya sang illegal nga droga, Bombo Jireh. Hambalya kay no, Bombo Rinsel, no, kung wala may mabakal, wala man kuno market, so amo ginang ilang nga gina sa karon, no, amo ginang ilang nga ginatutukan gid ginapangita gid ang root cause gid kun nga nagapadayon sa pag gamit ang mga pumuluyo. So sa karon, Bombo Rinsel, 5, no, out of 18 ka mga barangay ang drug cleared na dito sa may syudad sang San Carlos. Yes, Bombo Jireh, 5, pero may isa pa sila karon nga check, no, lantaw sang PDEA kung makapasar ini sa drug cleared, no, kay kamandamo man sang ginalantaw, no, ang PDEA agud nga matumod nga inabala nga barangay, no, Bombo Jireh, isa na ka drug cleared, no, amo ina ang barangay Prosperidad, Bombo Jireh. So lauman tapagid, Bombo rin nga madugang-dugangan pagid bala sini nga tuig ang mga drug cleared barangays, hindi lamang sa San Carlos, no, kundi diri sa bilog nga Negros Occidental. Yes, Bombo Jireh, no, lauman na naton, no, nga hugot pagyapon nga pagpatuman sa nasambit man gani no ni Mayor, no, Bombo Jireh, inihugot yang nga pagpatuman basta siya ang gapungko pa sa syudad sang San Carlos, Bombo Jireh. Ano to, Bombo rin ang update sa buy-bust operation sa nasambit man nga syudad? Yes, Bombo Jireh, no, ginkuha na ton update, no, ini si Mayor, no, gamay man lang ang iya nahatag, no, Bombo Jireh, base sa iyang nahibaluan ining suspitsado, no, si Emil Mariano, nga nakuhaan ini siya sang 3.4 million, no, madako-dako ini kag siya ginatumod, no, high value individual, Bombo Jireh, no, nadakpan ini siya sa San Carlos City kag ginpasalamat mo, no, ni Mayor Renato Gustilo nga ini nadakpan, no, Bombo Jireh, pero ambal ni Mayor wala na ni siya nakaibalo, no, kung ano nang status ining suspetsado. Apang ginmandoan niya ini ang mga kapulisan kung ini ang madakpan, no, isa man sa pamuluyo dito sa
San Carlos City nga nagbayular sa droga no Bombo Jireh kag pagasiguraduhon gid nga pagapasakaan sang kaso ang mga suspetsado kag ang managa-engage no Bombo Jireh sang illegal nga droga. Pamatian bala naton Bombo Jireh ang malipot nga pahayag ni Mayor Renato Gusilo Bombo Jireh. Ngayon lang kami update regarding ko bala sa nadakpan gali nga si Emil Mariano no sang nagbayula sa sang RA 9165. Kamusta na sa subong mayor ang suspetsado nga nakuhaan siya sang balor nga shabu 3.4 million. Kamusta na subong mayor ang suspect? Sa totoo lang, basta mo na wala ko ka panghinabot, no? Anakon lang, basta may madakpan, pa kaso diretso. Okay. No political intervention. Pero why ka kabalo mayor kung din ni subong suspetsado? Usually kung ang suspect, kung diri man lang na siya, diri lang gina siyang kuan, pailan kaso hasta nga mapriso siya. Kaya amo wala nang instruction ko permi sa kapulisan ta, fire kaso diretso. Yes, Bombo Jireh no, amutong malipot nga pahayag ni Mayor no nga wala na siya kahilabtanan pero nagmando gid siya sa aton mga kapulisan dito sa siyudad sang San Carlos City nga pagasiguraduhon gid nga mapasakan sang kaso ang mga suspetsado ining si Emil Mariano Bombo Jireh nga nag-engage kag nakakuhaan gid sa sang 3.4 million nga shabu Bombo Jireh. So kamusta dira sa karon Bombo Rain ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod din ka sa karon live? Yes, live kita dire karon no sa Capitol sa Lagunta Bombo Jireh. Ang likod naton isa ka BPO company no madamo sang mga katawhan dire nga yara sagwa Bombo Jireh nagapamahaw sila kag nagapabulubugnaw bangod sa ang hangin dire sagwa Bombo Jireh mabulubugnaw gid ang hangin nga nagadapya pang makita naton sa kalangitan Bombo Jireh yara man sang mga bituo no kag mabugnaw lang ang huyop sang hangin Bombo Jireh. So wala man signs Bombo Rain no nga magaulan sini nga gabi? Wala man siguro kay nakita man naton mayara sang bituon no Bombo Jireh apisar lang mabulubugnaw lang ang huyop sang hangin Bombo Jireh. Sige Bombo Rain, madamo gid nga salamat. Ini si Bombo Rain Selpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Rain Selpama sa mga balita nga natipon sang patrol. So limano karon ka mga barangay dito sa may syudad sang San Carlos ang drug cleared kaga isa pa ang padayon nila nga gina-assess no. So aton man check karon ang mga balita nga natipon ni Bombo Carla May Defensor tuhoy sa isa ka lalaki didto sa may Banwa sang La Castellana nga natiruhan matapos nagmaoy. Amo gini ginasiling tanong nga wala gid sang may maayo nga matuga ang makahulubog nga ilimnon mga kabombo no. So aton karon na checkeron ang dugang nga impormasyon tuhoy diri kaya Bombo Carla May Defensor kung anong natabo kung nagluntad sa pagtinirohay ining pagmaoy sang isa ka lalaki didto sa may Banwa sang La Castellana. Samtang isama no ka senior citizen ang pilason matapos man nga matapos nga naluthangan man sa nga wala makilalaan nga mga suspetsado didto naman niya sa may syudad sang La Carlota. Yara na sa piyakalinya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? So, isa ka shooting incident ang nagluntad sa Purok Santol, Barangay Kamandag, La Castellana, Negros Occidental, Bombo Jai. Kagang biktima diriging kilala kay Ronald Obrique. Ronald Obrique, 32 anyos, residente ini siya sa nasambit nga lugar. Kagang suspetsado diriging kilala kay Petronilo Obrique. Balitiyo, ini siya sa biktima, Bombo Jai. So, taga Hacienda Hamandre ig Panulong, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, Bombo Jai. Susuno kay Police Captain Ron Daral Nigos, ini samtang nagapauli ining suspetsado, kaupo na iya sining bata, Bombo Jai. Sang nalabyan ni ini ang balay sinisang suspetsado nga maoy Bombo Jai. So ini mayara sa nga komisyon nga natabo kag nagpauli ini ang suspetsado kag nagkuha sa iya sini nga armas luthang Bombo Jai kag balikan yang iya sini nga hinablos
kagintiro, pero mas mayo na lang Bombo Jay kay wala gid ini natamaan ang ang biktima Bombo Jay kag naigo ini siya sa right side lower sang iya sini nga abaga Bombo Jay o kun ang iya sini nga clavic Bombo Jay no. So dira ini na igo ang biktima Bombo Jay. So ang biktima gindala ini sa ospital hindapatan sa nagkakaigo nga pagbulong kag ang ining suspetsado Bombo Jay gindala man ini sa police station pero ini siya kagaina ginpagwa na ini siya bangod nga hindi naman magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima Bombo Jay kay bangod man nga ano man no kumbaga Bombo Jay mabala man may rason no kung amo to ang ginhimo sang tiyo bangod nga nagamaoy ang iya siniya nga hinablos Bombo Jay. So Bombo Jay pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Ron Darrell Ligos. Bali 11 o'clock in the evening, nakabaton kami sang tawag na may natabo na shooting incident sa Barangay Santol, Sitio Santol, Barangay Kamandag na Municipality of La Castellana, ma'am. Yes, sir. Na ang suspect ay kapapuli sa Ilabalay po ng iya bata. Then ang biktima ay nakita nila nga nakainom naman kag gamaoy kag gilali sa dito sa compound nila, ma'am. Okay. Bale, it so happen, ma'am, na after ng legal argumentation, ginpahog sa biktima ang suspect. Ang suspect immediately nagkadto sa Ilabalay, nabili ng iya bata dito sa alagyan kag ginkuha ang iya armas. Then, pagkuha sang armas niya, ginkatuan niya itong biktima kag gintiro. Okay, sir. Di ini ang igo sa biktima, sir? Sa upper right salvek, ma'am. Okay. So, Lower salvek. And ma'am, hindi man critical ang kondisyon sang biktima sa pagresponde, ma'am. Dapat man ito, ma'am. sir, per me ini siya, sir, nagamaoy dira sa ila sini nga lugar? Yes, ma'am. According sa mga pumulo na istorya naman. Kaakili. Ano yan ni sir ang suspect, sir? Hinablo ang suspect tiyo niya naman. So, amo man ni ang kaakik man sa iya sini nga tiyo, sir? Opo. So, wala na ni sila yung previous grudge, sir? Why naman sila previous na mga record na nag-con, ma'am? Amo lang gina, basta kung makainom ay ng biktima, pero may siya gamaoy, kag kay lapitan nilang sila balay, ang una-una niya ginanalis, ang balay sang niya tiyo. Bale, ang pamilya sang biktima, nagkatuloy subong gina sang hapon sa stasyon, kag naghambal sila nga hindi man nila patayon ng kaso. Okay, pero naintindihan naman nila ang natabo. Prefer ko po ng biktima para maagapan po at malunasan po ang pero ini sir, so ining suspect, sir, gidala pa niya sa police station? Yes, ma'am. Ginobserve po na mo ng reglementary period para sa iya. Hindi siya nakagawa na, sir? Opo, ma'am. So, Bombo Jay, amo to, no, ang pahayagikan kay Police Captain Ron Darrell Ligos regarding sa pilason, no, nga hinablos man sa suspetsado. So, mayo man, Bombo Jay, no, kay luwas ini siya, kag ang iya sini nga tiyo, wala naman gimpasakaan sa kaso, Bombo Jay. Samtang mayroon man sa nagluntad nga shooting incident sa may Bangga Hacienda, Araneta, Barangay Hagimet, La Carlota City, Negros Occidental, Bombo Jay, kag ang biktima diri ginkilala kay Michael Sepe, 61 years old, initial residente sa nasambit nga lugar, Bombo Jay. So, sunod kay Police Lieutenant Colonel Garinganaw, Bombo Jay, ini nabatian na lang ini sang duwa ka hinablos sang biktima nga may naglilupok. So, nagwa ini sila kag nakita sa isa, may kapyot ini siya nga flashlight, kag na-flashlightan niya isa ka lalaki nga nagsakay sa motorsiklo kag naglakat, Bombo Jay. So, after nga nakasakay na sa motorsiklo, nakabati sila liwat sang paglupok, Bombo Jay. So, ari ini sagwa ining biktima, Bombo Jay. So, ini sa pag-imbestigar sang kapulisan, Bombo Jay, sang La Carlota City Police Station, na salabat lang ining biktima, kag ginahibalo pa sa subong sang mga kapulisan kung kanday sino ini ang nagbalusay lupok sang armas luthang, Bombo Jay. Kag nakitaan sa area, 3 ka fired cartridges sang .45 caliber firearm, 2 ka
pieces no ka unfired cartridges ang caliber .45 kag isa ka kitchen knife nga ginapatihan man nga iya ini sang mga suspetsado Bombajay. So Bombajay, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao. Tuloy kagabi no mga pasado alas 11:45 sang sang kagabihon dito sa may Bangga Arena Barangay Hagimit dito sa Lacarlota. More or less ang distansya ini sa atong precision mga 18 kilometers. So nakabatong kami actually ma'am sang isa ka tawag halin ini siya sa isa ka katapos ang Bureau of Fire nga nasa man diri sa Lacarlota Police Station. Yes, sir. Informing sa aton police station nga may natawag may shooting incident nga natabo dito sa lugar. So immediately nag-proceed na aton dito ng alert o atong investigador para mag-conduct sa investigation. So dito nato nabala ma'am nga ining aton nga biktima amo ini si Michael C.P. E. Salvador, no? 61 years old ini siya, may asawa kag pumuliw dito sa inang barangay. Yes. Then sa pag-conduct ng investigation sa atong investigador dito nato nabalaan ining biktima naton kag ining iyang pakaisa ara ini sulod sang ilabalay no. So nakabati na sang lupok sang isa ka pusil. So nagwa ini ang duwa. So may kumbaga ma-first lap kung anong mga linupok ang ilalabat yan. So pagwa sila balay, nag-proceed sila sa highway. Dito na nakita may isa ka tao nga nag-sakay sa motor, no? Ito madulong ining area, di lagi paslightan. Then may nabatay lang isa pagig kalupok. Yes, sir. Then after that, nang ining ato nga biktima, nagsinggit ini siya sa iyang pakaisa na singgit nga naigo siya. So gindala ini siya actually sa balay sa atong barangay kapitan dito. Yung gindala diri sa hospital sa Lacarlota, no? Yes, sir. Then aton to na na balaan nga maigo ni siya sa likod pero wala kalapos pero subong ang atong nga biktima sa rama sa stable nga sitwasyon subong. Actually ma'am wala man sing sang sunod sa aton nga mga mga pumuluan nga interview sa atong investigador. May nilupok lang siya nabatian, no? Okay. Nagwa lang ng duwa, nakibot lang ang iya upod na igo na sa likod. So, wala gid wala siya may nakakilala actually kung sino to mga mga tao ang nagtiruhay. Pero ang atong assumption diri is may siguro may nagsinuyay lang o may inaway lang na transfer sila ng lugar nag-lokpanay. Okay, kung natin ma-identify ang suspect kasi dali nga dati malayo pag wala sing madukong area. Yes, sir. Ato pagyapon sa mga natin nga ma-identify ng suspect kagay na sa nga na pala sa investigation area wala pag sing palagin sa amon kung sino ini mga susisado na nakapero. Wala ma'am kay ang duwa nila nagwasla balay man Islamo nga wala yung nasing kontra sa palibot actually, no? Yes. Dali kay nangasita sila kami naglupok. Dito na tarimod na ang dali kay suwapin lang pagwa nila, manulupok liwat. Naigo siya. Ang saan mo na pagtanaw, siguro may duwa ka grupong nagasinuyay kay nagintuyo nga truhon. Yes, sir. Mga pagtanaw, ining tao nga nakita nila, masakay sa motor, awat o gintiro sa suspect natin. Dahil kay siguro tungod malayo, may ining atong biktima sa likod. Nasa labad sa kumbaga, sir? Oo, nasa labad siya kumbaga. Amo pa na ang among ginatutukan subong kung sino ini mga sutisado natin o mga tao nga nag-inaway sila nga tsimpo may lupok pag may naigo nga isa ka tao. Wala ini sa trabaho actually sa ilang barangay nakabalo kung anong klase pang sa pag sa punto nga may trabaho siya pero wala sa trabaho. Okay. So sir, ano to ang fired cartridges ang nakita dito sa area, sir?
na dito pag-aga, nag-conduct ka sa follow-up investigation, dito natin nakita kitang nga tatlo ka basiyo sa 45. Then, duwa ka balas ang 45 nga way kalupok, kag isa ka kutsilyo. Ini kutsilyo, posible ini, is either iya sang suspect or either isa sang kontra nila. Iya sang kontra nila nga bintiro nila. Kay considering nga gabi na, alas 11 mo, alas 12 na itong tinion. So, madulom ka wala sing tao nga At anyway, ang aton nga biktima nga nakakita sa tao at mga nasakay sa motor, atong pa subongin na tinguan nung ma-identify ini kay nag-interview sa ating investigador, ito hindi kilala ini yung mga yung mga persona natabuan sa pagka-pero dito sa lugar. So, Bombohanay mo to ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Karinginaw regarding sa shooting incident. So, nagwa ini siya, Bombohanay, kaupod sa iya, sindi nga brother-in-law, kag dito na ini siya na iguan niya, Bombohanay, isang nakitaan sa iya, sindi nga brother-in-law, nga mayara sa nga motorsiklo, o kung isa ka lalaki nga nagsakay sa motorsiklo, mo to din after, mayara sa nga nagpalupok, kag nagsinggit na ini nga dayo ng biktima, nga naiguan ini siya sa likod, Bombohanay. So, nasa labat na siya gali Bombo Carla, maayo lang gid, kaya stable na iya kondisyon sa karon. Yes, Bombohanay, stable naman ang iya sini nga sitwasyon sa Bombohanay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombohanay mo inang report, gikan sa patrol, ini si Bombo Carla may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga YouTube, kaya Sir Roland Canson kag kaya Sir Elmer Garde. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here
for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.